guilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sa tong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Martes, Marso 19, tuig 2024. Inyo makaupos mga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang presyo sang diesel mayara sang pagnubo. Presyo sang gasolina mayara sang pagsaka, ang presyo sang kerosene wala sang adjustment. Subo nga Martes siga implementar ang 10 centavos nga pagnubo sa kada litro sang diesel, 10 centavos naman nga pagsaka no sa kada litro sang gasolina kag wala sang changes o kon adjustment sa kerosene. 10 centimos man lang gihapon. Samtang sa dugang panaton nga balita lokal, gilunsyar na kahapon ang 28 panaad sa Negros Festival. Di kahapon ginpresentar man didto ang 29 tanan ka mga kandidata sang Linay sang Negros. Tatlo lamang ng mga kabombo ka mga LGUs ang wala sang kandidata sa Linay sang Negros, which is ang Manapla, Valladolid, kag Pulo Panda. Di madamo gid natambong kahapon no, dito sa Maya Capital Laguna. Sa April 12 ang press presentation kag talent competition sang Linay sang Negros dito sa Maya Alamos, Capital Central. April 14 ang ila festival costume competition. April 16 ang corporate day and preliminary Q&A dito man gyapon no, sa Maya nasambit nga mall. Kag ang coronation night will be on April 19, 2024 sa Panaad Park and Stadium. Samtang, checkeron man naton karon ang natuhoy sa shooting incident nga nagluntad sa May Crossing Carmen, Barangay Granada, Syudad sang Bacolod, kagabi. Mga pasado alas 6 no natabo ining insidente sang pagpangluthang kung sa diin magtiyo ining imbolbado kag patay no or dead on arrival gid ining tiyo. Ang dugang nga detalye ko naton karon sa report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Sa balita nasyonal ato balang nag-viral nga manunudlo no matapos nga nagapangakig siya sa iya nga mga estudyante kag naka-live siya sa TikTok no nakaangkon siya sang samo abi nga mga reaksyon nagikan sa netizens. May mga nag-criticize sa iya, may mga nagsimpatiya man sa iya. Tinakalabot na ini sa pamunuan sang Department of Education ginadagdagan siya sang show cause order. O silingon ginapa-eksplikar ining nasambit nga maestrano ginatagan siya sang 72 hours agod mag-eksplikar kung ano ang natabo kag kung hindi siya sanksyonan sang kaso administratibo. Istoryahan tani dugay-dugay kag may reaksyon man dire kag panugyan si Sir Richard Hilangre, ang presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation. Sa dugang panaton
naton nga balita national, ang task force ng Department of the Interior and Local Government nga mag-aimbestiga sa Chocolate Hills Resort sa Captain's Peak Resort dito sa May Bohol, ara na sa nasambit nga area. Iti tinutuyo ko hibaloon kung sino ang mayara sang liability, kung sino bala ang manabat sini, no, ilabi na sa bahin sang local government unit kay ti under gin nga daan sa maldato sang DILG nga i-supervise ang LGU. Kung sino kuno ang magwa nga may accountability sa investigasyon sang DILG, no, pagapasakaan sang demanda sa Office of the Ombudsman. Ang malain pa dire kay tinadiskubrihan according kay Senator Raffy Tulfo nga hindi lang gali sa May Bohol, may gimpatindugan nga mga establishmento. Dito sa May Mount Apo, ang protected area to, may mga business establishments man gali nga naga-opera, no, sa may buffer zone bala, no, do kaangay lang sang mga uhong, no, mga mushrooms nga nag-ulhot ining mga establishments nga dapat ginadumilian kay protected area dito sa May Mount Apo sa syudad sang Davao. Ti ginaako man sa Department of Environment and Natural Resources nga ginatagang kuno nila sang duha ka tuig nga allowance o kun palugit bala nga nga maguntas ang operasyon ining mga establishmento galing kay in the first place nga agin pasugtan. No, dapat gani wala na nadagin pa tindog, no, ti hatagan pa sila sa duha ka tuig nga ti dapat gilayon ining closure. Bantayan sa masunod ko nga hearing according kay Senator Raffy Tulfo kung ano ni ang mangintika. Sa balita international, ti may another set na naman sang paginunano natuhoy sa ceasefire, no, sa tunga sang Israel, Hamas kag pila ka mga mediators. Ang Hamas nagapanindugan gyapon sang ilang mga demands nga i-release ang madamo nga mga Palestinian prisoners kag mag-agree sa isa ka permanente nga ceasefire, which is nagapanindugan man ang Israel nga sila, no, ang magapamatok dire unrealistic kuno ang demands, pero nagpadala naman sila, no, mga kabombo sang delegation didto representative agod istoryahan ining ceasefire. Samtang sa dugang pa naton nga balita national o kon international, no, mga kabombo, si President Vladimir Putin sinaybaluan nato nagdaog na naman sa eleksyon sa Russia. Ti hamo man o kung mix man dire ang reaksyon sa mga international leaders. Siyempre nakaangkon siya sa congratulatory message nagikan sa iya mga kaalyado, but yung tawag naman nga illegal, no, kag hindi hilway sa western leaders ang iya nga pagboto. Kung nining iya nga kadalagaan kay si Putin landslide to ang iya nga daog, no, 87.8% sang vote ang nakuha ni Putin. 71 years old na ni siya, ikalimay na ni nga termino bilang presidente, sa tunga-tunga nag-prime minister pa na siya. So kung makaangkon pag siya sa ika-anom nga term, no, siya na ang maging pinakamalawig nga serving leader sang Russia sa masobra 200 katuig. Di ginapatihan dire gani yang ining si Putin do plano ya kuno nga mag-rule na lang sa Russia, no, samtang siya ang nagakabuhi, no, kay ti madumduman naton dapat sang 2008 pa na nag-end ining term ni Putin, no, dito sa may Russia galing kay ti amo na sa mga tikang man nga iya nahimo, no, naka-rule ini siya as prime minister for 4 years, and then nagbalik naman siya as president sang 2012, and then sang 2020 may mga changes man to sa constitution kaga nakapungko ini siya ulit sa masunod pagid or more for more 6-year term. Pati nakaangkon dire sang congratulatory message si Putin nagikan sa pinuno sang China, Iran, Venezuela, Bosnia kag Herzegovina. Samtang tigintawag naman sang mga leaders sang Amerika, Ukraine, Germany, United Kingdom, Italy, Czech Republic kag European Union nga ti indi kuno free kag hindi patas ang natabo nga eleksyon kay ti nakabase ini sa repression kag intimidation. Kumbaga do hindi na ni surprise or ginlauman naman ni nga siya gihapon ang madaog ti ang ginakahangawaan dire kay base kuno kon mapierde ni Putin ang Ukraine kay ti nagapadayon to sa karon ang gyera, no, maiban pagid siya nga pungsod nga base bala i-invade. Ay ti nagambal to siya nga daan nga siyang presidential speech nga kung mayara sang konflikto pagid nga matabo
sa tunga sang Russia kag NATO, no one step away na lang kuno ang kalibutan nagikan sa World War III. Di balantayan ni mga kabombo ang palaabuton nga eleksyon ho dito sa may Amerika this coming November. Kaya kinalantaw nga si Donald Trump kag si Joe Biden gihapon ang makontrahan na hindi if ever nga makabalik ni sa pwesto si Trump. Dako gid nga tsansa nga maglain ni ang stand sang Amerika no sa nagakatabo sa karon nga gyera sa Ukraine. Kay si Trump nga daan niya support niya siya kay Putin no magkaalyado ni sila ya no sila sang North Korea. And ang presidente sang China gani si Xi Jinping gusto yaman nga si Trump ang madaog di according sa aton nga mga bombo correspondents sa Amerika damo sa karon sa negatibo nga feedback to kay Biden no dako kuno ang posibilidad nga makabalik si Trump sa pwesto. Di pantayan ta maning nagakalatabo sa Estados Unidos especially sa ila palabuton nga eleksyon. Philippine Standard Time 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Ang Department of Education no nag-release na sang Lunes kahapon sang isa ka show cause order batok sining teacher bala no nga naga-viral sa social media. Iban guro nakitaan nyo naman ning amo nga video ano nga nagapangakig siya bala, nagasaway siya sa iya nga mga estudyante, naka-live siya sa TikTok. Di ining teacher for some reason wala kita nakahibalo kun nga naga-live ni siya sa TikTok sa iya nga TikTok account, samtang nagapangakig sa iya nga mga estudyante. Naka-front cam to ang iya nga cellphone and then siya lang to ang kitaon. No nagasinggit to siya. Balanon to sa iya nga tsura, mga kabombo sa mga nakalantaw nga ti akigid siya. Yung ginambala niya to mga estudyante nga doon naglapaw sila bla sa boundary. No wala siya kuno nagkuha sa board exam para bastuson. No, balya wala pa kamo gani may nalabot sa kabuhi. Hindi kamo mga alam, mas hindi kamo kapasar board exam, no? Gitawag ya pa to ingrato kag walang mararating sa buhay. So nag-viral ni siya, nakaangkon niya sang lain-lain nga komento nagikan sa mga netizens. May pila nga nagasimpatiya sining teacher, may pila man nga naga-criticize. So lang tawon balanin nato no mga kabombo ining kabahin sang video clip sining teacher nga nag-viral sa karon. Nakakalimutan nyo yung boundaries nyo Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo. Wala pa namang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Hindi nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo? Hindi kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa sa ugali nyong ganyan. Di na nga kayo matalino Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo. Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa? Ingrato. Galing squatter. Nang sa buhay. So amo na siya mga kabombo ang kabahin sining clip nga ti ginkuha man mismo sang teacher sa Facebook Live samtang siya ang sa Facebook Live sa TikTok gali rather no samtang siya ang naga-live. So sa mga nagalantaw dira sa aton nga Facebook makita naton nga ti dumagwa gidto ang ugat man ni ma'am. Kay ti akigid saya no kun ano to ang nahimo sang mga estudyante no nga nag-trigger sa iya nga mag-react kag magambal sang amo tong mga tinaga amo pa na ang wala ta mahibaluan.
Iti according dire sa Department of Education, ginatagan pa siya no sang 72 hours nga mag-eksplikar kung ano ang natabo kag kung nga hindi siya masanksyon sang kaso administratibo. Amoy ni pagabasihan sang committee kung magapatigayon bala sang preliminary investigation or if ever nga satisfactory man abi ang explanation ihatag sang teacher, magahimo sang tikang ang regional director na tuhoy sining issue. Kay tiining teacher, although wala ni siya ginigadlan sang ahensya, pero dito na siya nagatrabaho sa National Capital Region kag high school students ni ang iya nga ginatudloan. At yung kabahin sa mga sanksyon sining nasambit nga manunudlo, reprimand, suspension, o kon dismissal from service. Di ko lang tawon naton, mayara gid man sang accountability si ma'am, no? Hindi gid man insakto nga hambalan mo da nga ingrato, wala ka sang malabot sa kabuhi, no? Mango ang estudyante. Dayon gin-live mo pa sa TikTok, no? For what purpose? Nga gina-live mo nga nagapangakig ka. Galing kay there are two sides of the story. No, there are two sides of the coin. Ang pamangkot dire, ano ning nagduso sa teacher, no, nga mag-react gid. Sa nga mo to? No, ano ang nahimo sining mga estudyante nga do na feel gid sining maestra nga nabastos siya. No, nalapas gani ang iyang boundary according sa iya. Kaya kung lang tawon naton mga kabombo, no, mild pa ni siya, no, kinikumparar sa mga teachers sang una. No, naabdan ta to sang una, ining nagapangaboy sang chok, kaga eraser, kung sa lawayon, ining estudyante, no, hindi ko gito malipatan, gimpagwa ko sa classroom sa accounting, at nagakaon ko sa klase. Dayon, ang classmate ko, ginpa face the wall, no, ginpatubang na bala, sa wall, samtang nagaklase, mga amuna, no? But if we would look at sa situation sa karon, no, very mild ang pag-impose sang disiplina sa mga teachers. Kaya lain na mo ang henerasyon subong, no, mas sensitive kung ikumparar sang una. Dayon may mga layi kita nga daan, no, sang tuig 2012, no, gipagwa sang DepEd ining child protection policy, no, kung sa diin makabig nga child abuse, no, ang any act, any word nga naga-debase, naga-degrade, naga-demean o kung nagapakanubo bala, no, sa intrinsic worth or dignity sang bata. So makabig na siya nga child abuse subong. Amo na ang iban nga teachers maskin do mangutos na kay tituman kasalawayon ang estudyante, no, hindi na bala masaway, hindi madala sa hambal, hindi madala sa kalmado nga pamaagi, no, hindi abi madala sa santong dasalan Tigi na pabayaan na lang, no, gaugtom na lang ang maestra. Kay kung mga kigda sila, no, makambal sang tinaga nga maka-hurt abi sa balatyagon sining bata, manugid abi sa ginikanan, no, ang maestra ang ik-akusar. Di imbes nga matudloan kung tani abi nga magrespeto o kung madisiplina bala sa eskwelahan, wala na lang. No, kay basi maka-offend kada, ang lisensya mo pa ang at stake. No, pero magambal kita disiplina in the first place mga kabombo, iyan ang responsibilidad sang ginikanan. No, rights and responsibility na sang parents ang pagdisiplina sa ila nga bata. No, dapat sa balay na nagasugod ang good manners and right conduct. Kaya kung ginikanan kaya, no, dayon sawayon mo dira abi, o akigan, or ginabakol, or kung ano man dira nga ways ang pag-impose mo sa nga disiplina sa imo nga bata, no, wala na yan sang may masaway sa imo kay ginikanan ka. No, deber mo na nga magdisiplina sa bata mo. Kag responsibilidad mo na. No, kay kung hindi mo na pagdisiplinahon sa malain nga gawi, sino ang mahimo? Sina? Kay ang mga teacher subong iakusar man sang child abuse, no, kung mahambalan da sang tinaga, nga makasakit sang balatyagon sang bata. No, itugyan nyo na sa mga ginikanan. No, teachers, itugyan sa mga ginikanan ang pagdisiplina sa mga kabataan kay ila na responsibilidad. No, kung ano ang mangindangatan sang pamatasan
sang henerasyon sa mga kabataan sa karon, no, hindi na inyo sa labton. Iya na kaginikanan. No, kay ti limitado kamo, no, ginadumilian. Itudloin nyo lang sang nasanto sa layi, no, kay kung hindi madala, ti pabay no, hindi nyo da pag-isugal ang inyong lisensya. No, baga na isang iban, no, kita ay lang ta sa punta sang ballpen, amo ginangambal sang linyada, bala, no, sa mga teachers halin sang una. No, sa liwat, wala tani ginatolerate or gina-justify ining ginimo sang teacher nga naga-live. No, of course, hindi ganyan sakto nga ambalan mo da ingrato, wala ka may maangkon bala nga maayo sa kabuhi or kung ano pa manda, no, ang estudyante kag hindi ganyan sakto nga mag-live ka sa klase, especially nga amo ng imo nga content. No, pero tulukon ta ang duha ka bahin. No, let's say abi masangsyunan gid man ining teacher bangod sa iya violation. But kung mapatud-an man nga nang bastos ining grupo sa mga estudyante below the belt abi ang ilaman nga gipanghimo nga nag-trigger man sa teacher nga magamuto, dapat may muan man siya sang tikang, no, ining mga estudyante. Ay kung hindi nyo ni pagtapnaon, sino ni ang masaway sa ila? No, let's say abi gin bastos gin Manila ining maestra, no, below the belt abi, no, na feel abi disrespected bala. No, dayon ang teacher lang ang ginsanksyonan, ti ano ni dayon ang matabo de. No, ma'am, bali mga estudyante, pwede na lang kami kabinastos pwede na namon masulod sa bulsa si ma'am. Kaya kung manginit siya, maglupok siya mangyapon ang perde. So dapat tulokon ning duha ka bahin. No, yes, may sala ang maestra, pero dapat marealisar man sa mga estudyante ang ilang mga kapaltahan kung may ara ginman. No, ipakita bala nga wala ginatolerate abi ining insultuhon mo dang estudyante, tapos naka-live ka pa, teacher ka, dapat may tolerance ka. No, kay wala ni ginatolerate sa teachers. But ipakita man nga wala man ginatolerar ang mga estudyante nga nagapang bastos sa maestra. Kay ambal man sa Department of Education ang ilang mandato, ang ilang prioridad, no, rights, kinamatarong, kag welfare, lunsay sa mga estudyante kag mga manunudlo. Dito rin sa syudad sa Bacolod, may reaksyon dire kag panugyan man ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation sa mga manunudlo, no, at the same time sa mga estudyante na tuhoy sining insidente. Atong pamatian mga kabombo ang kabahin sa payag ni Sir Richard Hilangre. Sa mga teachers nato, we should be careful no sa aton nga ginahambal kay yung ang pag-analyze ko sa iyang paghambal medyo na irritar siguro na akig sa iyang klase kay ginahambalan niya itong wala pa gani kamo sa naabot sa buhay. So kung teacher ka kung kisa may mga situation wherein nga makita mo daw ang imo klase daw nagtingob sila nga daw budlay kontrolon. Kung gisati do medyo may arada makita mo daw kung mga tikalon sinisila o something like that. So kung teacher ka in the first place medyo you should control yourselves kay mga kabataan subong gabi naging kung nagalayo plus sila sa imo age gap, may mga generation ginahambal at generation gap na ang inyong kultura do medyo lain na. So, puro careful ka na kay right now ang aton ng mga millennials na medyo sensitive ni sila sa mga ginahambal. Pero sa atin if you will base that sa mga perennials siya time, sa mga may mga oridad-edad natin, medyo hindi na kami madutlan kay sa una naanad kami ginamura-mura lakag may mga pakulay pakag singgitanay. So automaticos sa ako niya experience so hindi kita to siling tama ka pamuyayaw pangsuya lang todo. Pero kami susubong naman aglain ng panahon, sensitive ang aton ng mga sa social media. So ma-careful kita, especially kung ang teacher mo to yan nag-TikTok, hoping for the viral reactions from the viewers. So hindi naman na siya maayo. Either she acted truthfully or she just acted nga daw naga-stage na siya.
So careful kita kay kadali sa aton mapakalain dira or mamalain lang aton nga reputasyon. So careful kita dira. Pero sa ato naman yung mga kabataan, kung isa mga teachers yung hangpon yung man kay naka-teacher kita, may ara ginaka time nga limbawa in my own personality doon, hindi ko dali making. But later, I found out nga bisan daw hindi ka kapamuyayaw, may mga instances nga daw makapamuyayaw ka because yung mga kabataan daw naghalin na sila sa pamilya lang daw ka kulang guro sa disiplina or naglain lang kultura yung teacher ya. Pag-abot na sa eskwelahan daw hawon-hawon pa siya daw maton-maton brati. Kung ikaw nga teacher, magpadao ka na siya, ito medyo you could not have control over your students pero sa classroom. So, ang aton nga department na nagatudlo sa aton sa positive discipline siya, daw medyo i-training pag ini naton continuously sa aton teacher kay ni positive discipline. Daw dialogue ini siya nga istoryahon mo yung estudyante tapos pumangkuton mo siya na ang imo action nag-ano to, anong resulta sina, nag-ayoy na siya, nakawakwan. Daw medyo yung estudyante mismo bala makahatag self-realization nga opposed na saya sa ato na mataan nga pagdisiplina nga ihambak niya sa imong mukha nga katunto sa imo mo ni. So ang mura kadaan daw parte sa ato yung culture nga tingin pa kuan pagit sa aton past president nga daw nag-uusog ang pamura-mura. Nang kita yung teacher medyo nakita ko nga bisan ang society, iba nga sectors nagahimo so daw hindi amo sa atong pananaw daw matolerate na nila po na teacher nga daw naghimo sang daw violation sa ila pananaw sa mga moral or panghambal dira hindi na matolerate sa society. Okay, ginabutang nilang ang teacher nga daw model daw medyo mo na siyang i-careful naton sa aton ng mga teachers nga kung ara na sa social media hindi na makontrol dali mga bad reactions na siya careful kita especially kung daw medyo maglapaw na sa boundaries ang decency kag what is right and what is expected from us. So muna nga ako na palira. Kamo na gani subong tigin nating waana sa aton act teachers party list nga mabalance ang teachers students panda ng discipline. Eh tungod sa kadamo sa mga rights nga gina enjoy sa atong nakabataan nga ti bandera daw imbes nga disiplinahon mo tiba si mamisinterpret nga ginaharas mo sila or what. Ibang nga teachers nato nagakuan na lang iba yung hadlok iakusar adlok social media niya bayin lang na bayin ang ilabatasan on the other hand kung nagalain doon kay way na mabalance ang bata nga salain siya tapos isa aton mga parents without offense to no one na we will not tolerate our children kung medyo kita nyo lang man nga wala man na siya ginsakit tapos ang iyang psyche kung wala man siya naging buyayaw tudo yung disiplina man lang siya, hindi tapag i-pag-liog, i-tolerar, kaya mag-grow na sa sauli, nga abi niyang kalibutan, okay lang tanan. Ang kalibutan nga daan, different people na iya ma-encounter, iba na yan, di na magpati siya. Sabi niya, ang kalibutan, okay sa iya, sauli, makakita na siya sang trouble. Kaya abi niya, ka-privilege siya, ang iba na yan, di magpati nga privilege siya, inaway na sila. So, mo na nga, ginadihon nila sa sampuan sa aton nga active teachers nga tagaan man sang ang dagway gisan tunay nga disiplina kag ang mga rights man sa teachers nga hindi man mabayolate sa mga estudyante kay kadamo sa Manila sa mga instances wherein nga ang teacher for example si man yabana o mayo pangabuhi may nagaprovoke siya nga maaking siya tapos parang magwag siya panit and then after that iakusar siya tinadlok ang teacher no bayad na natag 50,000. So panugin sinang aton nga mga leader man sang ACT sa Manila kaya mo na nga may ara ginidea kay halin sa community man lang ibang kabataan. Di daw kalakaranan nila yang ipagyon sa muna ang mga teacher nagahalong ginahaton mga teacher nga hindi sila matrap sa muna ang situation. I'm not saying ang nahimo to sa teacher
base man to ya kagustuhan or kay gin video man to. Maya man na makita nato na kamatukuran. And then, daw eye-opener man siya nga amo na ng kabudlay sa ating teacher kadamo sa iya nga ginakarga. Kung economically, pag apektado siya kung isa, kundi yan na makontrol siya, medyo jutay singki, lala na siya. Tapos ang ato ni estudyante, tungod man sa kapigaduhon kag problema sa panimalay, kag wala sila blasang lab nga makita sa ila panimalay kung isa, na-attract na sila sa atensyon. Kaya ato ng mga teacher, kung hindi siya kapugong siya kawalingon, abi niya pag-attract sa attention, ginasuyaan siya o kung ginamalayan siya, tiyan mo na nga instead nga positive discipline nga apply niya, mura man ang i-apply, worse kung mapatupayan siya, why naging siya sa rason, kag makusar siya, kag mamalayran siya, or worse, mapahalin na siya obra. So we hope nga lesson man na siya, kabay pa nga makita nga sa department kung anong mga measures na mahimo ay para nga makorek natin ang dapat i-correct kag natin ma-adjust natin ang situation, Bombo Jerry. Oo. Sir, initially, wala sir how, ang teacher, tugali sir ang nag-live ko na sir sa TikTok, sir. Pwede lang na siya sir sa inyo, sir, nga mag-live ka mo sa TikTok during classes. Daw gray area man na siya, daw ay man na kuan naton, daw ay man sa gabawal, pero ang gabawal sila dayating kuan ng dablang privacy sa kabataan. Kaya amo na sa subong mo, with the hope nga makagather kaya sa mga followers, kaya na teacher nga daw pertiman mag-akabi kung sa story pag away nila pula-po kung majilan, ito ga drama-drama sa ito ay man to sa nag-react dyan todo. Subong ya, amo na gani gusto ko may balaan kung real situation to, nga naakig siya tungod sa mga rude nga mga estudyante, or stage siya lang, para lang makagather man sa followers. Kung makagather sa followers, it means economics ang tuyo yan. Most probably sa kanubo sang kuha niya na ng take-home pay, napinsara niya kung mag-viral siya dahil, most probably ang iyang page siya makagather sa advertisers or stars. Nga hindi naman na siya amo kay karon nag-viral ka lang na para lang mahuyan ka man sa ulit, hindi na siya amo bumujay rin. Pagtapos may kuha na siya, may privacy act kita nga ang kabataan, hindi mo na especially minor nga pakita dira. Hindi daw ay mato kabataan nga kitaon, daw ay kuwabi kakita isang holo nga kuan. Wala to sir bata, pero doon naka front cam lang to sa iya lang to sir. Most likely in stage siya to. O ti pa matian tang teacher kung totoo to kay kung in stage siya lang iway isang nahalitan nga bata, pero daw medyo ang message di naka-open sa iban. Ang iban daw naka-intindi man kay ang panghambal daw medyo daw nag-outburst lang siya nga halin sa situation nga daw ginsuyaan siya. No? Kay may subong kabataan, may amugin man na, but not all. So we should also understand the background of our students nga bisan ambalo tabi nga they are not so lovable. Kaya pinangalin sila sa mga struggling background. We will try our best nga mag-guide pa sila nga maging maayo man sila nga citizen kaya mo nang aton nga role bilang teacher. Initial to sir nga ambal sir ng DepEd nga tutuod gid man to kuno sir dason do may factor to kuno sir kay do ginsuyaan gid man to siya kuno tuod sir sang group of students ako pa lang na siya. Ano sir ang imo ma-advise sa mga teachers sir if ever be sir nga may naka-provoke gid man bala sir sa ila nga mga estudyante sir paano ni nila sir i-deal? So kuha ka mo sa aton mga teachers ti halungan tagit subong kay may social media no. Bisan wala ka social media, ang aton emotion, na mo nang aton, pwede kita pangakig. Pangakig kita, wala lang sang name calling, pag wala lang niya sang medyo lang gamalay sa, actually nga pangakig, ka general man lang siya, pero careful lang kay siya man abi nag-live, no? Muna nga, siya man guro nag-upload. Why naman na sang pasulon nila kung favorable o hindi favorable ang reaction siya kasi siya man nag-upload mo gusto mo kung makagather sa real situation kag
kag mga followers dira kag mga likes kag dislike basta mag-viral sa video likawan ta na guro hindi na siya makapayo sa aton hindi na ya guro makakuha ang kalandan mga daw medyo general audience na lang ang dating hindi yang na medyo damo maka-react negatively sa profession amo na guro ako malaygay sa atong teacher mo Jairi. Sa mga students naman niya, sir. Sa atong students, di kawan taman magpo-provoke todo sa atong mga teacher kay ta atong teacher, economic beings, family being na siya. Idamo na sa problema. Kaganumduman ta to be honest ka as a confession, nakaagi makitaya pahurabog mga pulungkuan sa una mo. sa kainit-init mo na ginbrati, kapang lampos na pulungkuan, kay tingin mo mga estudyante, halin sa depressed area, daw medyo kung isa, daw isulot man nila sila mulusa, kanagko pa sila, kinala kabalo ka man mga shocking, kuti aragin aware ka gidya, kung mapatupan mo sila, way ka gida. Right now, jutay na ko, i-video ka, medyo at you're losing in kasi na. So, amo na nagurong paan nga careful ka gid nga teacher ka kay may rason ka man sa wala kag nagrapaw ka sa dapat nga expect sa imo ti madulaan ka nagyapon sa rason mo Jair. Nabatian ang kabahin sang pahayag ni Sir Richard Langre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. So amo na naman kabombo sa nasiling tanalain ang inerasyon subong, especially nga mayara sang social media, so maghalong gid kita, no, tolerance gid sa mga manunudlo, no, kun hindi da masaway, hindi madala sa mahinahon nga istorya sa nasanto sa layi. Hindi pagugtasi no, itugyanda sa ginikanan. At limitado ka mo. Limited ang mahimo nyo. No, kung ano daw mangindangatan sang pamatasan sang bata in the future, tiya mo na ang mga resulta o kung produkto sang way sang pagdisiplina nga gina-impose sa karon nga henerasyon. Ati hambal diri sang aton mga kabombo ni Sir Felix. So grabe nga maestra, ging estimate yung mga student, you cannot teach anything but you can give how to think and be a good citizen. Hambal ni Sir Eric, sang una, ang teacher may right nga magdisiplina sa ilang estudyante, no? Subong hindi na pwede, may rule na makasuhan ang maestra Bombojay. Ni Mama Rowena, morning Ms. Jairi kabudlay magdisiplina sa mga kabataan sang iban, no, struggle gid ni halin sang una, no, dapat partners gid ang school kag parents para magbuligay sa pagdisiplina sa mga kabataan lalo na subong nga generation. Namalin ni Sir Tide, the discipline that my teachers did to me made me what I am today. And I'm thankful for our second parents in school. Katik although balay stricto ang aton nga way of discipline bala sang una, pero nakabulig man siya, no? Sa aton man gani nga pag tumod man sang insakto kag hindi galing sa siling nila lain na gid man kuno ang henerasyon sa karon. Tiyan si Sir Felix mera man sa mga nagapamatok. Lain ang ano sang aton nga mga ang pulso sang aton mga kabombo diri ni Ma'am Marilyn Despabiladero, no, naurot na gid guro ang pasensya sang sininga maestra, no? Amo na gani hulton ta ng mga kabombo kung ano ning sabata sang teacher, kung ano tong rason nga naglupok sa, no, nakambal kasi sa amo tong mga tinaga, and mantayan taman kung ano ang mangintikang dire sang Department of Education. Philippine Standard Time, 14 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Kato nato mga kabombong report ni Bombo Gracelyn Lubato na tuhoy sa nagluntad nga shooting incident kahapon didto sa may barangay Granada, no, patay gid ining isa ka persona is ining tiyo, no, kay ti ang imbolbado dire magtiyo ag maghimata man lang sila. So check naton kung ano dire ang natabo sa report ni Bombo Gracelyn Lubatona. Bombo Grace, please come in. Bombo, Jairi, kag mga kabombo, patay ang isa ka tiyo na senior citizen matapos inlukhang sang iya sini kaugalingon nga hinablos dira sa may barangay Granada sa Bacolod sa crossing Carmen. Sa gabi na tabo kag ginrush pa ni sa hospital ining biktima nga isa ka tiyo ngingalanan kay Rafael Kahina kag may isa pa gid ka naulamit sining pag no si Noel
Kahina. Noel Kahina ang pakaisa sang suspect kag bata sang biktima nga napatay nga senior citizen nga tiyo sang suspect sa do. Usabong nakahunong sa Bacolod City Police Station 5 dira sa may Barangay Granada ining suspect nga ginilala naman kay Hano Kahina or Hano Kahina. So, Bombo Zaire, puno sa investigation sa atong sini nga mga kapulisan ni ara naman sang prior hindi may ara sang away no or higit anon kadaan. May old grudge na sila gali Bombo Grace? Yes, may ara. So dito lang kagabi nag-trigger no sang ininaluntan na nga shooting incident kag prior sang nagabi nga natabo si according kay Police Captain Portia Dilusag nga ining biktima ang may ara sang trabaho nga ginlawig no sa airsoft range sa Palangayon no nga panagyahan or I mean in nakaaking man sa ining suspect nga dara naglawig isang trabaho ining iya nga tiyo kay si ang bagay hindi kada maglawig sa inyong mga karabaw kay gisawaya ha gisawaya ang iya nga tiyo sabi no ang tapos sa nasaway sa tiyo so ini kada maglawig kay maguba ang airsoft range tiro-tiro yan nga do ka gamay lang pala yung field pala for shooting range o magare ha ali ang pagsaway nagluntad sa isa ka krimen muna nga siguro ang tiyo pala ani man pala gusto nga muna sa yon kasi gani tungod sa ila sini nga anon man ano man nagtupong man sa kaakig para so and then amo ni ang suspect nagkuha siya sang sulpak or meron siya sa sulpak saging pero ya ang sini nga tiyo kaga ngayon lang kay ang isa ni nga si Noel Kahina nga iya man pa ka isa tricycle driver sa labat hindi mangid patal ang iya sini nga na agom sa sini nga pagkang man sang suspect so ining si victim nga isa ka senior citizen Bombo Zaire ibalo naman ini kag dinalagid sa hospital para nga masalbar pa bago nakasubo gid no naton nga wala siya maka-survive kasi paglithang sa iya nga subdose so ang iya nga ego ara man lang sa torso niya pamagari sa kilid ang iya nga alawas kag siguro sa Atigulangon no dugangan paged amo na nga nabawian siya sang kabuhi kag ining si Hano Kahina ang matigayon man nga madakpan pagabi sang aton sini nga mga kapulisan so ini nga kaso bantayan sa kung ining pamilya ang mapasaka man pala karon nga adlaw sang kaso batok sa ila siniyan nga inablos o kon pa kaisa Bombo Zaire kay ti man pamilya man lang ini amo na pala Bombo Grace ang mabudlay no kay ti may old grudge na sila no ara balang dugay na nga ginaugtong-ugtong galing nga kainit bala sa nga nasupot amo gid ni ang do turning point gid ining Carbaw nga naglabay sa iya dira nga range Bombo Grace nagluntad gid sa Patsanay no sila man lang kun tani nga magimata no what if bikong confront na lang to nilang ilang daan na balang istoryahan na or ila to nga daan na balang problema Bombo Grace no agud nga hindi na magsupot kag magluntad pa sa amo sining insidente. Yes, amo gid na ang worst gid nga si pamilya kamo dira dapat malang kamo balay kamo lang kamo ga barangay ang inyong pamilya ti sinalayo man dira hasta nga galing si kumera sang ligatanon kung di maistoryahan sang maayo madumot kag niya hasta sa uli si pakabagay nga makapatiger pa keda kag makakometer ka sang hindi amo sa imo siniya nga iyo o sa imo dira nga
hinablos mo dire amo na ang kuan hina kag isa pa ining si suspect nga si Hano Kahina may ara sila isang kaso to nga frustrated homicide hindi mo sila bakit saya so may tendency din na kung mainit na siya kasi pangaman niya na yung feedback siya mambo dire ang lain na sa isa mga pangamanan niya ang iya kakagalingon na tiyo mambo dire Amo so, gani? are, kamatiin na doon ang pahayag sa station commander sa Bacolod City Station 5 no, sa sining insidente si Police Captain Orsani Lucas. Mayong gabi sa liwat. And ma'am, paano to natabo ang shooting incident? Pilagi kabilog ang naging involvado, ma'am? May duha kita ka biktima sa atong natabo nga shooting incident no. So bali magtiyo man lang ni sila. May bali may mga dati na mga grudges balahaw. So pag ginagit mo siguro na sa punto nga daw naglabutanay na sila. Paano ka naglabutanay sila, ma'am? So bali ang aton nga biktima ginsaway sa aton nga suspect na naglawig sa iyang karabaw sa natrabahoan niyang airsoft range. So ginsaway siya nga dito pag sinabi kay base pagkuha ang ina so kung nagsinabtanay sila sa nagkainitay sila sila altercation no nag-heated argument. So amo to nang tiro sa sang aton na suspect. May dala na ninda ng suspect, mama, sang armas lokal? May dala sa iyang sulpak niya. Sulpak? Improvise din sa ma'am, no? Nga pa na. Ano ang yaning ma'am, ang bala sini? Ang ibayte na nga bala, ma'am. Sino ni pangalan, ma'am, sang suspect? Ang mga pangalan sang biktima, ma'am? So ang aton nga mga biktima is mag-amay ni sila. Si Rafael Kahina y Salcedo. Kag si Noel Kahina. Ano nila mga trabaho, ma'am, sa duwa? Ang laborer ni sila. Laborer. Taga din na sila ilalugan. Sa Crossing Carmen. Crossing Carmen. Dahil taga-dream lang yun si Maria ngayon, ma'am. Ang suspect, ma'am, may asawa ni? Ang suspect single na siya. Single? Kagpila na ni edad yun, ma'am? 35. Ano niya pangalan, ma'am? Si Jano Kahina. Jano Kahina. So, ma'am, base sa background checking, may mga kaso na ningadaan. Ini ang suspect na to, ma'am? May ara siya frustrated homicide. May kaso. Survey naman niya. Pila ni ka tuig sa nag-survey ni ma'am? Ginaano pa naman. So, kamusta subong ang mga biktima, ma'am? So atong biktima, ang duwa ta ka biktima ito subong sa Corazon Locsin yung dala no. Ang atong mag-amay ni dala sa dito para madapatan sa kung natataigo nga. Sa din na ilaigo nga duwa mo? So wala nga bahin sa iya ang amay sa wala nga bahin sa iya nga lawas. So ang isa daw na sa labat lang sa iya nga wala may nakamot. So may tendency nga upod yung mag-amay sa paglawig? Oo, upod sila. Sa pag-heated argument ni ma'am, upod man ang bata sini? Oo, ara siya. Kaya nag-ano siya sa ang hambal. So bali nga pulihan isang suspect, ma'am? Wala man? Wala man, pero nag-sinabtanay lang sila, mga ano lang, kuro mga dugba, kalagay. Mga alas ano gininatabo ka ni ma'am? Mga alas 20. Alas 6, sinilanggit nga adlaw, no? So, siyempre, magpakaisanay, ma'am, blood related, mapasaka ni kaso? Mapasaka pa na sila kaso. Ano ni nga makaso siya sa subong, ma'am? Sa subong, posible is serious physical injuries. Serious physical injuries. And then, ang sa kaso man sang suspect sa nagligad, pamilya yaman ni ma'am? Ginapadayon pa naman, gina-check pa naman ang iyang previous na kaso. So, padayon pa naman yung investigaran pa. So, paano ni anong nakita ma'am sa crime scene? Ang nakita na lang sa crime scene is ang bala, isa ka bala, sang atong sa suspektang sa isulpa. Sa subong din ang suspect, ma'am? Ara, subong sa aton, na-detain, subong sa aton. Paano ni siya nadakpan? Nadakpan siya kay ang una, nagkato di ang iya bata sang biktima na nag-report diri sa aton nga may na injured nga tao dito sa
Tapos ang pag sa nagwa na nga to nga kapulisan, nakita naton ang arang suspect nasakay sa tricycle. Kaya mo to nagpanaog man siya, kag amo to gin-arrest dayon sa aton nga mga kapulisan. Amo gid. Gi ako man gid sang suspect ma'am. Ay gemo. Ano man ang iyang masaysay sa naman? Masaysayan lang nga amo na yan, dula siya kuno sa iya nga kaugalingon sa nakabati siya sa mga sugilan. So na ano gid siya sa kuno sa iya na igo gid kuno ang iya nga ano sa as inaw na impito siya. Na iya nga suno sa iya. Lastly ma'am, mo dugang mahambal sa atong tagpalamati. So ang madugang ko lang gid siguro nga hindi kita magpadala-dala sa aton nga latsago no, hindi ta gid ibutang sa aton mga kamot. Ang ginatawag nga justice no. Kulang nan ara kita, ari kami mga magabulig sa inyo sa kung sino man ang gusto matagaan sa justisya kung ano man. Ari kami para maghatag sa inyo sa justisya. Thank you gid ma'am. Sakto gitong ambal ni Ma'am Gracelyn no nga ang kainit bala ang emosyon dapat hindi gid pag pairalon no kay di makaubra ka sa mga utang nga inusulan mo gid ari inusulan niya gid ni kiti tiyo yan napatay dason ti himas reha sa subong Yes, Bombo Chaire. So may ara na kung tsansa nga pasakay kaso ang mga pamilya sa ining ilaman nga pamilya. Isa lang sila ka pegito no. Ilang tawon sa isang report para nga ang suspect at ang victim or victims isa lang gid ka apelyedo. Si ang iya sa nga mas ilang sultak although nga hindi ka nga ang mas nga maibo ka mapatay ka gidayon ang basay so makapatay man sa sultak no kung imo man nga gamit sa pagpang zero. So, amo to siguro ang naiya sa nga igo sang biktima sa kilid sang niya. So, posible nga nag-struggle kid or kitang tuman na napatay kid. At magaling sang isa pamilya, ang Bozaire, suspect, posible patakaan siya sa kaso nga homicide or natawag tani karon no kasi magkapamilya sila po. Bombo Grace, kamusta sa karon so far ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod, Martes ang kaagahon? Subong kay Arikit diri sa BS Aquino Drive, siyudad sa Bacolod, nagapasanag na sa Bukid nga area ang paypay sa pakat paypay medyo madulom-dulom pa Bombo Jare. Pag makita natin wala man galom ang aton nga tempo or klima naton medyo matugnaw sini nga kagahon medyo magahos na sa pila ka mga balaton especially ang dalan lakson sa BS of Human Drive at nagalabay diri ang madamo kaya nga mga dagko at sadangyan at sa sa bahin man sa sur kay diri gid sila ginapaagi mga dagko mga kalaksan nga traffic ko sir. Bombo Grace, thank you again. Yes, amo nang mga report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace in Labaton, post number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madaming salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton sa mga balita na tipon sa patrol. Philippine Standard Time 31 minutos ang nakaligat sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sa atong palatuntunan, magapag-angot kita sa aton nga mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas. Standby! Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats.
Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang Philippine Standard Time, 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sa aga. Balik kita diri sa atong platuntunan, Bombo Reports, First Edition. Ngayong aga dira no sa aton mga kabombo nga naga-monitor sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo, kasubong man no sa mga nagalantaw sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube. Dugay-dugay mga kabombo, magasulod naman ang aton nga mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas no para sa aton nga regional tie-up. Magakuha makita sa mga reports nagikan ara na to mga sister station. Bacolod. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, panginbulahan diri sa Department of the Interior and Local Government ang punong barangay sang Barangay Takuling, syudad sa Bacolod, matapos nga gindeklarar nga presidente sang Liga ng mga Barangay Regional Chapter para diri sa Western Visayas. Wala sang kontra o kon post si punong barangay Lady Gles Gonzales Palen sang Barangay Takuling, syudad sa Bacolod bilang presidente sang Liga ng mga Barangay Regional Chapter Kuha ang diri sa mga Region baboy. 6. Ang Liga President sang Iloilo Province, ang napilian naman nga Regional Vice President, samtang ang Liga President sang Capiz ang napilian nga auditor. Ang eleksyon sang Liga ng mga Barangay National Chapter, ang Regional Chapter no ang gipatigayon kahapon Marso 18 didto sa may Manila Hotel. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita, ginalunsyar naman kahapon diri sa amon Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang 28th panaad sa Negros Festival paagi sa isa ka programa ginpatigayon didto sa may Provincial Capital Park and Lagoon diri sa syudad sang Bacolod. Ang 28th panaad sa Negros o kon ang Mother of All Festival sa probinsya sang Negros Occidental ang patigayunon sa Abril 15 tubtob Abril 21. Kadungan sang launching sang Panad Festival kahapon, ginpresentar man ang 29 ka mga kandidata sang linay sang Negros sa 32 ka may LGU diri sa amon, 3 lamang ka mga local government units ang wala sang kandidata sa linay nga gihalakipan sang Manapla, Valladolid, kag Pulupandan. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita, nakapagwa na sang memorandum ang Department of Education Division of Bacolod City nga nagahatag sang otoridad sa mga school heads o kon mga principal sa pag-suspend sang face-to-face classes sa tion nga 33 degrees Celsius ang heat index. Sunod diri kay Laila Flor Aro ang tagpamaba sang DepEd Division of Bacolod City sang tinalikdan nga Marso 1 ginpagwa sang division ang memorandum para sa localized suspension sang face-to-face classes. According diri sa iya, ang ginsuspend amo ang modality lamang sang pagtudlo kag hindi gid ang klase, kaangay lamang abi sa tion nga mag-suspend sang face-to-face classes, mahimo nga makapatuman no ang eskwelahan sang online class, modular instruction o kon kombinasyon sang duha. May na-record naman ang Division of Bacolod City nga isa ka kaso sang estudyante diri sa amon nga nasunggo dito sa Maybata Elementary School apang antes pa man inino nagpatuman sang class suspension ang alkalde. Tisubong isa lang ang na-record sang DepEd Division of Bacolod City nga nagsuprer sang pagkasunggo kag wala naman sang iban pagid nga cases o kon incidents nga na-record.
Samtang liwat naman nga napuog sang aso ang downtown area sa siyudad sa Bacolod bangod sa nagluntad nga grass fire malapit sa may Bredco Port sa nasakupan sang Barangay 2 kahapon Bombolinsi, Bomboradio, Western Visayas. Sunod rin kay Fire Officer Turolen Paulan ang Acting Chief Fire Investigator sa Bacolod Fire Station nagadangat sa 3 ka hektarya o kon 3,000 square meters ang kalaparon sang grass fire nga nagluntad sa bahin sang Bredco Port. Ang lugar kung sa diin nagluntad ining malapad nga grass fire kahapon amo man ang kaangay nga lugar Bombolinsi, Bomboradio, Western Visayas kung sa diin giluntaran man sang grass fire sang tinalikdan nga simana. Sa inisyal nila nga investigasyon mayara sang human intervention o kon mayara sang nagpanutod o kon naghaboy sang upos sang sigarilyo nga gintunaan sang nagluntad nga grass fire. Nagapanugyan ini sa mga pumuluyo nga likawan ang pagpanutod o kon paghaboy sang upos sang sigarilyo no agod nga malikawan man ini nga sunog. Sa data dire sa Bacolod Fire Station, umalin sang Marso 1 tubtob Marso 18, mayayara na sila sa record nga 89 ka mga fire calls kung sa diin gilalakipan ini sang grass fire, rubbish fire kag katubuhan. Amoy na so far Bombolinsi, Bomboradio, Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamong gid nga salamat, Bombo Chairi, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Alkaman kung may aga Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa mga dalakuan manamon nga balita diri sa palibot sa ngamon sining probinsya. Isa man karon ang kritikal kag duha ang pilason matapos sa nagluntad nga aksidente sa bahin man niya sang sitio Nipa, Barangay Kulasik kahapon nga adlaw. Ang mga biktima diri ang gingkilala nga Sandaya alias Juan, alias Brian kag alias Joy. Ining si alias Juan amo ni siya driver sang tricycle samtang ining si alias Brian kag si Joy amo ni sila ang mga sakay naman sang Mio nga motorsiklo. Sa impormasyon namo nakuha sa lugar, nagapaliko na kun tani pawala ni ang driver sang motorsiklo nga Mio sang madasig man ni nga nagadalagan ang tricycle nga ginasakyan or ginamaneho ni alias Juan ni gani abutanay gini sila sa tunga sang karsada kag didto natabo ni ang aksidente man. So nagbaliskad gini ang tricycle kag nakangkon gini sa pila sa ulo man ining si alias Juan nga madasig naman nga ginrespondihan no sang pila to ka mga pumuluyo sa lugar kag pagabot man sang ambulansya ging karga man ni dayon ang mga nagkalapilasan. So ining tatlo karon ang naka-admit sa ospital kag padayon nga ginabulong samtang padayon man diri karon ang investigation sa makatapo sang Ross Component City Police Station may kang tanan sa sining aksidente. Sa tugang paginamon nga balita diri man samon sining probinsya, totally burned man yun. 3 ka mga panimalay sa magulutod ng mga Villanueva sa nagluntad nga sunog kagabi sa barangay Salocon. Banwa man niya sang panitan. Ginapayag nga nagsugod ining sunog takna alas 9 sang gabi kung sa din madasig man nga nakaresponde ang bombero sang nasambit nga banwa kag bululigan man to sa mga pumuluyo nga mapalong ining kalayo man. Right now, ongoing pag-investigation sa amon sining Bureau of Fire Protection sa banwa sang paritan kung ano gid balang gintunaan sang kalayo kag kung pila ayhan ang nangin kahalitan man sang nagluntad nga sunog. Ang maayo lang kay apisar nga ang iban tani sa sining panimalay man nagapalahuway na ay nakabugtawan man kag nakagwa man gilayon sa ila sining mga puloy-ana. Sa dugang paginamon nga balita diri man samon sining probinsya matapos gani makalabot sa atensyon man sa amon sining nga Public Employment Service Office o kon PESO kapis. Ining information nga may 30 ka mga kapisenyo nga nabiktima sining isa ka illegal recruiter nga nagpasalig sa ila nga mapadala sila didto sa bahin sang Dubai agud magtrabaho as housekeeping ay nagpahayag ni karon ang amon sining gobernador nga buligan ni ang pila pa to ka mga mga kapisenyo nga right now ato sa Manila agud nga makakita man sa trabaho kag mabuligan man
no sang gobyerno nga at least may lugastuon sila didto kay man may sa 30 ni ginalantaw nga or ginabulubanta anom pa lang nakapauli diri sa probinsya man. Kag bumulin si Bombo Radio Western Visayas ang kada isa sini sa ila suno kay peso manager diyan Leo Beldia nga nahuthutan gid sining illegal recruiter nga nagpakilala nga amo si Shakira Ramirez sang tiga 30,000 pesos or masobra pa, no? Kag syempre ini man niya suno kay Sir Beldia nakilala sining mga biktima through online, no? Online nila nakilala ining illegal recruiter kag in fact ang kumpanya ning ginapayag diri siya nagatrabaho ining manpower agency man niya ay ginpanginwala man niya nga empleyado nila ining nasambit nga scammer. So right now ging dangop na ni sa NBI man ining natabo sa mga biktima kag nagpadala man to sunod diri sa sulat si Governor Ferdinand Castro kay Secretary Gatchalian sang DSWD agod mahatagan isang bulig ang pila pa to ka mga kapisenyo nga yara karon sa Manila nagakuha sang or nagapangita sang trabaho kag ang iban to karon nagatineranay sila mga himata matapos nga naubos man ning ila sining kwarta bangod sa sining natabo nga pagpangbiktima man sining illegal recruiter. Kag padayon pa din namon karon ginakuha man Bombolin si Bombo Radio Western Visayas ang data sa sining nagluntad man nga encounter sa tunga naman sang ginapayag New People's Army kag mga katapos sang militar kapon adlaw sa bahin sang Barangay Cristina sa Banwa naman niya sang Tapas sa nakaligad nga semana matandaan sa bahin sang San Antonio Tapas natabo man tong encounter sa tunga sang 12 IB kag sang ginapayag more or less na pulo ka mga katapos sang New People's Army sa nasambit tong barangay. Now may baluan ta nga sige-sige gini ang ginakandak man nga mga foot patrol kag mga operation sang Philippine Army sa Banwa Santa Paz kani kapon tong adlaw posible nga nagsugataay naman to ilabanas to sa bahin sang Barangay Cristina kag natabo naman ni ang masobra 5 minutos naman nga pagbinaylohan ay sang lupok. Tao ginapayag naman diri suno samon mga kapulisan sa Banwa Santa Paz sa initial nga information nga gipalabot sila sa Philippine Army more or less 15 man makatapo sang rebelde nga grupo ang nakasugata sining tropa man sang militar that is why natabo ining baylohanay naman sang lupok. So sa karon ginahulat pa diri kon bala may mga recoveries to sa area or hindi gani may mga probably or if ever possible casualties sa sining natabo man nga encounter. Amo ni so far mga balita namon diri man sa palibot sa amon sining probinsya. Balik sa imo Bombolinse. Madamo kay salamat Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon yung mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo. Kag bugos man nga probinsya sang Aklan, arestadong isa ka lalaki matapos nga maadakpan nga nagaduso sang illegal nga droga sa ginpatigay nga drug buy bust operation sa amon nga Provincial Drug Enforcement Unit kag Altabas Municipal Police Station sa may bahin sang Barangay Kabangila, Altabas, Aklan. Ang ini nga subject person o kun suspect din kilala kay Japet Tornalejo 27 anyos kag tumandok sang Haro, Iloilo. Sunod kay Police Lieutenant Ryan Batadlan ti ginakabig nga malagko nga achievement sa amon nga Aklan Police Provincial Office kag Altabas Municipal Police Station ang ining pagkaresto sa nasambitan nga persona kay ti may ara sang kabugusan nga 800,000 pesos nga suspected shabu ang kabugusan nga nakuha sa ini nga nasambitan nga persona. Samtang dugang man nga balita diri sa amon may nagluntad nga grass fire sa may bahin sang Barangay Hanlod sa Banwa sang Libakaw kung sa diin ti ginapabutyag nga may ara abi sang isa ka persona nga nagpilak sang iyang upos sang sigarilyo sa nasambitan nga area
particular sa mabukid nga area sa ini nga lugar kag ti nag-ano ini no nahulog o konti ginitsa niya to ginpilak niya to sa mga dahon sang kahoy kag amo ang laging rason sa ini nga nagluntad nga grass fire. Samtang dugang man nga balita diri sa amon isa ka grade 9 students ang nagbigti patay sa may bahin sang barangay Kalimbahan sa Banwasang Makato ti kagapon sa amon nga pakikipag-istorya sa pamilya sang ini nga menor de edad problema sa paghigugma ang nagtulod sa ini nga nasambitan nga biktima agud nga magbigti patay. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri balik sa imo Bombo Lenzi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti kahapon ginkuha na manamon diri sa nga panaysayon kag ti reaksyon si Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon kag ti nagpasalig diri nga suportado niya sa gyapon si Iloilo City Mayor Jerry Tranya sa palaabuton nga 2025 elections kag dugang pa niya nga ginakibot niya ining nangin desisyon sa nga alkalde apang tiara sa gyapon ang iyang suporta sa kun anuman yang tuyo sa alkalde sa palaabuton nga eleksyon. Ang ginalauman lang diri kun tani ni Vice Mayor Ganzon nga masettle ang ining hindi paghampanay sa tunga sang alkalde kag ni Iloilo City Lone District Representative Julien Jamjam Baronda. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas nagapaandam daring acting regional director sa Police Regional Office 6 si Police Brigadier General Jack Limpayos Wangki nga i-relieve niya sa pwesto si Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Ronaldo Palomo kung hindi sa limatap na ang illegal gambling sa probinsya sa Iloilo. Isunod diri kay General Wangki nga isa ini kapag panghangkat sa bahin sa IPPO agod nga ti ahugton ang ilang pagbantay sa mga nagapatigayon sa illegal nga buluhaton. Ti isa sa mga ginabasehan kag ginalantaw diri sa ahensya amo ang accomplishment sa tagsa katalatapan sa kapulisan. Kag nagpaandaman ring ahensya sa mga direktor nga kun hindi na masarangan ang ining direktiba nga ila ginahingyo wala na sila sa mahimo kundi nga ipa-relieve ini sa puwesto kay ti matandaan diri sa amon isa ang illegal gambling sa mga agenda nga ginatutukan dari ni General Wangki sa aton man sa Western Visayas umpisa sang siya di ang nagpungko bilang Regional Director sa Police Regional Office 6. Samtang kung may ara sa mga grass farman sa inyo sa Bacolod sa Kalibo diri sa amon residential fire ang natabo diri kahapon nga naglabot sa 17 ka mga panimalay ang ginlamon sang kalayo diri sa may Sitio Tondo, Barangay Poblasyon Ilaya sa Banwa sang Zaraga. Ati ang iban diri nagapatulog patutani isang ilang mga kabataan gulpilan ilang nga batian nga may nagasinggitan nga may ara sang sunog. Kaki tuman diri kada sige naglapta ang ining kalayo kag ti may ara pang iban diri may mga nakahalay pa lang nga mga panapton sa gwasig ilang puluyan kag amo na lang kung iban to amo na lang gitong ilang nga naluwas nga nakuha abino kag ang mga diri gani mga pumuluyo nagahingyo gid sa bulig sa mga may ara sang Bulawanon nga tagsuon or may sulusobra nga ti makahatag baladuga nga sang ila abi nga mga panapton man dito sa may Banwa sa Zaraga. Istoryahan tani wala ang ining nangin pahayag sa Department of Education Bombo Jairi kay ato lang nag-live video nag-live sa iya nga sa isa ka social media platform nga nagapangakig sa mga estudyante ti karon ginapangayuan ini siya sa pagpahag nga ang ini gin-identify nga ti isa ka manunudlo sa National Capital Region pero why naging bumuwaragwag pang iyang identity sa saning teacher kagati madamo man kita sa mga pagpakamalao to nga nabato na abi sa sining mga mga pahayag sa pipila ka mga netizens bangod sa sining aktwasyon sa sining nangin binuyan nga mga tinaga sa sining manunudlo abi Bombo Jairi pero ti ang barko gani diri hindi man kita yung sigida maka-judge kila yon sa amo ni nga video kay kung kaysa may mga tion bala nga ti ang video nga ini way man naga-reflect bala sa
kamatuoran. Ang hulaton ta na lang gid diri siguro ang explanation isang sining teacher Bombo Diary. Amugid Bombolinsi no although kung pamatian ta abi at sa una gib lang best sa lang tawon ta ining video Bombolinsi mambaltang ati may accountability gid man ining maestra kay mabugat daan kag masakit man bala hindi maayo nga mga words man ang iyagin pang buyan no didto sa mga sa atubang sa mga teachers tapos sa mga estudyante rather dayon naka-live pa siya nga daan Bombolinsi sa TikTok ni Miara nga daan sa karon sa Child Protection Act na bala no nga makabi nga verbal abuse pero kung lang tawon naton sa piyak man bala nga bahin Bombolinsi nga nagluntad gito ayhan sa amo na bala kaakig ining teacher nga lang tawon ta grabe gitong iyang kaakig mo nga do na lose control gid siya bala posible man Bombolinsi nga tinakaubraman sang malain o ko na below the belt bala o ko na nagbinastos man ining mga estudyante agod nga mag-react ining teacher sang amo to Bombolinsi. Amo gani di ang saling diri sa iba ti Miara na may mga nakita nga mga komento, may mga nabatian nakita nga mga statement nga gina-compare bala mga sadtuanay nga naging man eksperyensya sa mga kabataan sa nagligad yang mga henerasyon kag gina-compare man ang sa subong pero ti why lang kita na isang comparison nga ginatawag bala Bombozalde ang aton lang dariya ti mabatian kamani ang side man sang maestra ang kung ano man ang iyang explanation kung nga tinakalabuot nga amo ni mga tinaga ang pambuyan niya at nakalabuot kung nga ang atigin live niya sa isa ka social media platform sa TikTok kaya ang ibang dali ganaga sa nga kung wala lang tuntani sa nga alive tido okay pa galing kay tigin live pa kuno abi Bombozalde mo. Amo gid Bombolinsi, mao gani ang sala gito ni ma'am, nag-live sa mo. Oo. Pwede man to yang ging yan to, kumbaga ging pangaralan bla or ging sermonan mga estudyante Hindi na kinanglan mag-live balantang advent karon sa social media once nga may ma-post ka lang dira kag makita nga daw hindi amo malaptag na kag may mga negatibo na dayon nga komento. Muna yan, Bombolinsi, matuod mo yung ginambal, no? Hindi kinanglan, ang comparison karon pero hindi nabi naton malikawan no? Doon natabo, abi subong, grabe nga pabor ang ginahatag niya sa mga kabataan sa sinimagin pang balay nga layi, no? Grabe ang paghatag sila sa importansya, nga doon nakita naton manggani karon yang ang mga manunudlo naton sinidyado na makon mo, bisan hindi karon kabalo magbasa, papasaron lang ang papasaron, hasta makagraduate, di ba? Kung nataon ta ang amo ning resulta ini sa ginapagwa nga mga data sa international or sang iban nga mga nga mga pungsod nga pag-abot sa literacy mahina kita nga mga Pilipino kay bangod sa sini nga sistema naton papasar lang adjust para sa mga kabataan. Tani amo ni gani nga dapat pungkuan gini sa mayo sa Department of Education nga hindi man bala maglabot nga ang man kinamatarong sa mga manunudlo naton malapas lang sa sining sobra nga pabor nga paghatag karon sa mga kabataan man, no? Kaga nagapati ko there are always two sides of the story, no? Nga kinanglan anay naton to kibunantes kita mag komento man pero tapat way nagito nag-live si mamo kay para way nasasang problema Bombolinsi kay gulaton ta na lang man ang iya sining incident report nga ginapasubmit man sa iya sang DepEd Bombolinsi. Amo gid insakto gid natin makon mo sa mga public schools nga daan Bombo April. Kung kaisa ti syempre sa kadamuon bala sa mga estudyante Bombo April sa isa ka classroom ara sila sa 40 students sa 50 students kung kaisa kung dako gid ang eskwelahan ti anhon na sa nga isa abi ka maestra kun kalabanan sa mga estudyante niya sa lawayon gid ang ambat ko ni diri ka ina ang tawo nga may ara sa pinakamalabang nga pasensya ga kaubos man Bombo April. Insakto gid Bombolinsi pero ti gapati kita nga kung ikaw professional kag teacher dapat balan mo gid na nga ang imo nga ginsupaan nga profesyon may kakibat nga responsibilidad kag may encounter mo gid amo na pero dapat hindi ka gid magpadala sa imo nga kaugot kag syempre siguro lesson diri Bombolinsi kung naka-uniform ka kag professional ka hindi rason ang social media kung may kaakig ka may insakto gid bala nga lugar para sa aton nga kaugot or para sa pagpabutsag naton sa aton nga balatsagon hindi lang ini sa mga teachers para man sa aton tanan nga
kung may aton nga gusto ipaabot, hindi gid dapat through social media, personal na lang, Bombolense? Insakto, gid. Kahit hindi man tanan nga ulag, dapat ipakita mo sa social media mo. Sige lang, alang na ako next point, hindi ko na pabalik sa inyo, madamo. Madamo nga salamat sa atong mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional type. Kahalalit, hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa aga. Mayong aga makabombo ragaplag ng Bombo News and Views sa morning edition. Karon nga daw sang Martes, Marso 19, 2024. Kakaroon dito na kita sabay sa ato sa niya nga ma-headlines launching sang 28 Parada sa Negros Festival na pataga na kahapon. Punong barangay Lady Gles Gonzales Palen sa barangay Takuling gindeklarar nga presidente sang Liga ng mga Barangay Regional Chapter sa Western Visayas. Presyo sang kuryente may pagdubo sa masobra piso subong nga Marso. 72 anyos nga lalaki patay matapos ginluthang sang iya hinablo sa barangay Granada, Bacolod City kagabi. Grass fire nga nagluntad malapit sa Bredco Port kapon nagdagat sa 3 ka hektarya downtown area na puog naman sang aso sa mga balita national. Senator Risa Ontiveros liwat nga nag-request sa kay Senate President Subiri sa pag-issue sa arrest order bato kay Pastor Apulo Kibuloy. Task force nga maga-investigar sa resort nga gintukod sa Chocolate Hills yara na sa Bohol. Manunodlo nga naka-live sa TikTok samtang nagapangakig sa iya estudyante ginagdagan sa Shukos order sa DepEd Regional Office. Sa Balita International, Russian President Vladimir Putin gin-congratulate ang pila ka mga world leaders sa pagdaog sa ikalimang termino bilang presidente. Sa balita sa negosyo, presyo sa kada litro sang gasolina nagsaka sang 10 centimos, diesel may pagnubo nga 10 centimos. Sa balita sa nampang samang weightlifting ng Pilipinas nagapati nga makasulod sa 2024 Paris Olympics si Heidelin Diaz. Sa balita sa entertainment, multi-million-dollar house ni American actress Cara Delevingne sa Los Angeles, California, gintupok sang kalayo. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa takna, alas 6 haga kakaroon makabombo dito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Mia May Francisco. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino, ginlunsar na kahapon, Marso 18, ay ka-28, nga paraan sa Negros Festival pagi sa isa ka programa, gagin pergayon sa Provincial Capital Park and Lagoon sa siyudad sa Bacolod. Ang 28 paraan sa Negros o kung ang The Mother of All Festivals sa probinsya sa Negros Occidental ang panigunon sa Abril 15 tubtob sa 21. Samtang kadungan sa launching sa Parada Festival, gipresentar man ang 29 ka mga kandidata sa Linay sa Negros. Nabalaan nga may 3 ka mga LGUs nga wala sang kandidata sa Linay nga ginakipan sang Manapla, Valladolid kag Purupandan. Napuno naman ang Capitol Lagoon sa mga tawo kagabi nga nagsaksi sa paglunsar sang nasambit nga festival kag sashing sa mga kandidata.
Ginpanginbulahan sang Department of the Interior and Local Government ang punong barangay sang Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod matapos gindeklarar nga presidente sang Liga ng mga Barangay Regional Chapter para sa Western Visayas. Wala sang kontra kon unopposed si punong barangay Lady Gles Gonzales Palen sang Barangay Takuling, Bacolod City bilang presidente sang Liga ng mga Barangay Regional Chapter Region 6. Ang Liga President sang Iloilo Province ang napilian naman nga Regional Vice President Samtang. Ang Liga President sang Capiz ang napilian nga auditor. Ang election sang Liga ng mga Barangay National Chapter ang ginpatigayon kahapon Marso 18 sa Manila Hotel. Gin-anonsyar sang General Manager sa Center Negros Electric Cooperative nga mera sa basobra piso per kilowatt hour ang pagnubo sa presyo sa kuryente sa subong nga bulan sang Marso halin sa 11 pesos 78 56 per kilowatt sang tinigdan nga Pebrero sa karon yara ni sa 10 pesos 0.22 79 kilowatt per hour upisa sa reading period sa nga Marso 16 tubtob sa 29. Sa tabi sa Bombo Radio Bacolod kay si Record General Manager Attorney Arnel Lapore ang pagnubo sa rate sa kuryente ang tugaman sa mayo ka presyo sa merkado. Suno kay Lapore ang pagnubo sa presyo sa kuryente ang behavior lamang sa merkado kung sang wisam kung sa diin ang Senecong isa sa mga nakabenepisyo. Sunod din ang iban nga kooperatiba sa probinsya o kung sa rehiyon ang nagdubo man nga rate sang kuryente. Apang sa piyak sini nagpanugyan si Lapore nga magkinot sa kuryente bagod hindi man mabatsagan ang pagdubo sa rates kung mataas sa gyapon ang ginakonsumo nga kuryente. Well, I just want to share good news but really something ginatanaw natin nga ma-replica ini sa next month. But we have a reduced rate by 1 peso and 55 centavos per mark. So nagdubong aton nga presyo sa kuryente, naman tuga man sang presyo sang mayo nga presyo sa merkado, no, sa wisem. But caution ko lang kay base kung maglain ang presyo next month, no, kag malipat kita magdayaw. This is just the behavior sa aton nga merkado which ang kamay sa pahag ni Atty. Arnel Lapore, ang manager sa Center Negros Electric Cooperative. Gindeklarar nga dead on arrival ang tiyo matapos nga ginluthang sa hinablo sa Crossing Carmen, Barangay Granada, Syudad sang Bacolod alas 6:20 ang takna kagabi Marso 18. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Portia Niliosa ng Station Commander sang Police Station 5, ang nagtaliwan ang ginkilala kay Rafael Kahina, 72 anyos balo, kag residente sang nasambit nga lugar samtang pilaso naman ang anak sini nga si Noel Kahina, 45 anyos, isa ka tricycle driver matapos nga siya ang nasalabat. Ginkilala naman ang suspect nga si Jano Kahina, 35 anyos, hinablos ni Rafael kag residente man sa nasambit nga lugar. Suno kay Niliosan, si Jano ang may kaso sadto nga frustrated homicide. Suno sa station commander, antes pa man ang insidente, ginsaway sang suspect ang biktima nga hindi pag-ilawig ang Carabao sini sa ginatrabahuan nga airsoft range. Suno diri bangod sa may daan na nga hiligot anon, nagbaisayang magtiyo kag ilayo nagkuha sang sulpak si Jano kag gintiro ang yatiyo kag didto naigo ini saya na wala nga bahin sang tiyan samtang nasalabat ang bata sini kag nakaagom sang pilas sa iya nga kamot. Gilayon nga gindala sa ospital ang mag-amay, apang ang amay ang gindeklarar nga dead on arrival sa Corazon Locsin, Montelibano. Nadakpan man gilayon ang sang mga kapulisan ang suspect kag nakahunong na sa Bacolod Police Station 5. So bali ang biktima ginsaway sang aton nga suspect, no, nga naglawig sang iyang Carabao sa ginatrabahuan niya nga airsoft range. So ginsaway siya nga hindi didto pag ilawig kay basi maguba kuno ang ina nga range. So mo to nagsinabtanay sila sa lang nagkainitay sila altercation, no, nag-heated argument. So amo to nang gintiro siya sang aton nga suspect. Oo, may dala na siya sang iyang sulpak. Si Police Captain Portia Niliosa ng Station Commander sa Bacolod Police Station 5. Sa iban pa naton sa ring mga balita na tala na nga pasakan sa kaso ang anom ka suspect sa pagpang-hold up sa Barangay Sumuag, Syudad sa Bacolod. Sa Television Bombo Radio Bacolod ka Police Captain Michael Tuburan, ang Station Commander sa Bacolod City Police Station number 9, kaso nga robbery ang natala na ipasaka batok sa apat ka mga suspetsado nga involvado sa pagpang-hold up. Suno kay Tuburan nga nalakip nga pagpasakan sa kaso ang nagrenta sa sasakyan nga Toyota Innova nga ginhimo nga gateway vehicle kag ang tag-iya sang rent-a-car. Sunod diri ang apat ang ginakabig nga
principal suspect nagluntad nga hold up kag ang nagaparenta sa salakyan kag ang renter ang nalakip man bagod kun hindi tungod sa ila wala matigayon na ang krimen. Madumduman nga kagahon sa Marso 14 sang nali nila nga ginsulod o kung nagsulod ang Toyota Innova nga itom sa ginakonstruct nga gasoline station kag dito ra gintayaan sa karbasutang ang mabiktima kag nataban do ka cellphone kag isa ka wallet. Ginpalukpan pa sang maini ang isa sa mga construction workers ang ginhaboy sini isang martilyo ang salakyan nga mapalaron nga wala na iguan matapos na patinaan ang plate number o kung makita ang plate number sang salakyan ini ang na-trace naman sa barangay Bata samtang natumod naman ang identity sang apat. Ini bago nagsugod ang tagya sa salakyan nga may rent a car service nga ginarkilahan ang salakyan sa iya mga suki samtang ang manghud naman sini ang nagagamit sa salakyan upod sa tatlo kaiban pa. Nagsanto man ang timeline sa insidente sang mga pagpang-hold up sa pag-arkila sa salakyan samtang pagatumuron pa sa prosecutor kung ano nga kaso ang pagatubangon sa tag-iya sa salakyan kag sang nagrenta sini agud gamiton sang suspect sa paghimo sang krimen. Yes, ma'am, anong kita ka ma'am nga mga tao nga involved, ma'am. Ibalain man ang nag-pangid ang iba mang consider natin complice. Kung sabihin kung wala sila, wala natigayon ng krimen. Yes, ma'am, kita ka principal. Oo, ang duhaya. Complice. Oo. Dito mo sila, wala natigayon ng krimen. Ang kabayan sa pahayag na Police Captain Michael Tuburan, ang Station Commander sa Bacolod City Police Station No. 9. Sa katapusan nga balita lokal, liwat naman nga napuog sang aso ang downtown area sa syudad sang Bacolod bangod sa nagluntad nga grass fire malapit sa Bredco Port sa nasakupan sang Barangay 2, Bacolod City kahapon, Marso 18. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Fire Officer Rolin Paulan, ang acting Chief Fire Investigator sa Bacolod Fire Station, nagdangat sa 3 ka hektarya so kung 3,000 square meters ang kalaparon sang grass fire nga nagluntad sa bahin sang Bredco Port. Suno kay Paulan ang lugar kung sa diin nagluntad ang malapad nga grass fire kahapon sang hapon ang parehuman nga lugar kung sa diin nagluntad ang grass fire sa tinalagdan nga semana. Suno diri santo sa ilay inisyal nga investigasyon mayara sa human intervention o kung may nagpanutod o kung naghaboy sang upos ng sigarilyo nga gintunaan sang nagluntad nga grass fire. Nagpanugyan si Paulan sa mga pumuluyo nga likawan ang pagpanutod o kung paghaboy sang upos sang sigarilyo bisan diin agod malikawan ang sunog. Suno diri ang madakpan kag mapamatud-an nga nagapatigayon sang illegal nga pagpangdabok sa mga basura ang mahimo pasakaan sang kaso sa Bureau of Fire Protection kag Department of Environment and Natural Resources sang paglapas sa RA 8749 Clean Air Act kag mahimo mapriso. Sa data sang Bacolod Fire Station humalin sang Marso 1, kun tubtob Marso 18, mayara na sila sang na-record nga 89 fire calls kun sa diin ginalakipan sang grass fire, rubbish fire, kag katubuhan. Meron kita gina-reported nga grass fire dito sa Bredco, mo sa diin sa Grade 3 mismo sa Bredco. Kag hindi report alas 4:50 sang hapon, kag hindi respondihan sa aton nga part. Kag hindi deklarar ni sa under control 18:34 alas 6:34 sang hapon. So ang hindi nga sunog nagluntad na naman isa sa nga kahapon, actually nasunog man isa sang bigan nga Biyernes. Kag meron kita gina-estimate nga 3 hectares or 3,000 square meters in that area. Si Fire Officer Rolin Paulan, ang acting Chief Fire Investigator sa Bacolod Fire Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos sa kaligan sa takna nga sa isa aga makabombo sa amon sa riga pagbalik ka baronta pinakuling rakat sang panahon na nagikan sa aton sa riga Bombo Weather Center. Mga detalye sa mabalita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sini. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga
Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman compound ginaga Ato sa ring pagparagad 20 minutos sa kaligas sa takna nga sa isaga makabombo sa Sarimatinang balota pinakuling rakat sa panahon. Gikan sa aton sa ring Bombo Weather Center, kapos si Bombo Zalde Foro II. Yes, Bombo Fons mga kabombo sa aton nga weather update subong nga Martes. Ang easterly sa mga apekto sa pungsod, samtang maeksperiensyan sa nabilin nga bahin sa pungsod kalakip na sa Metro Manila. Ang magulugalumon tubtub sa magalumon nga kanlitan nga may panalagsa nga mga pagpanaliti tubtub sa madamon nga mga pag-ulan dala sang easterlies kag localized thunderstorms. Mabatsagan sa Northern Luzon ang mahina itubtub sa kasarangan nga hayop sang hangin. Padulong sa nasidlangan tubtub namin nasidlangan, ang baybayan namin makana itubtub sa kasarangan ng pagbalod. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsag sang mahina itubtub sa kasarangan nga hayop sang hangin. Sa padulong sa namin nasidlangan tubtub naminhan, ang baybayan namin makana itubtub sa kasarangan ng pagbalod. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa syudad sang Bacolod. 25 to 33 degrees Celsius, 0% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 11 km per hour, cloudy, Metro Manila. 24 to 31 degrees Celsius, 0% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 km per hour, partly cloudy, La Union. 23 to 27 degrees Celsius, 0% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 10 km per hour, clear skies, Rojas. 26 to 31 degrees Celsius, 15% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 16 km per hour, cloudy, Cagayan de Oro. 23 to 29 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 6 km per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:53 subong aga kang magatunod. Alas 5:59 karon sa hapon gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldi for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos sa kaligat sa takna alas 6 aga makabombo kagaron dito rin kita sa mga detalye sa mga balita national. Ginpahayag ni Senator Rizon Tuberos request ini kay Senate President Juan Miguel Zubiri kabag issue sang arrest order para kay Pastor Apollo Quimloy bago sa pagtambong sa isa ka legislative nga investigation ato sa ginalgar sexual abuse batok sa apisar nga makapila ka beses na nga pagpatawag. Senator Tuberos nga amo ang chairman sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Dapat nga magpakita si Kibuloy kag dapat respetuhon sini ang institusyon sang Senado. Nagpanawagan man sini sa iya nga makopdanan nga masador nga hindi pagpanugutan nga ipakanubo ang ilang ginahalungan nga institusyon bagod kun hindi sila manindugan wala na ini makabalo kun diin sila pagpuluton. Sang talikdan nga semana nagresponde ang kampo ni Kibuloy sa isa ka showcause order kung sa diin o kun nga hindi ini dapat pag-detain ang former sang o kun ang founder sa religious group nga Kingdom of Jesus Christ sa Senado bagod sang hindi pagtambong sa mahiring. Sunod naman kay Zubiri pagatunan sining request ni Ontiveros kag paghimuan sang tikang.
Yara na sa Bohol ang task force nga gintukod sa Department of the Interior and Local Government agud maimbestigahan ang resort nga gintukod sa Chocolate Hills. Nalakip sa task force ang mga personnel sa DILG Legal and Legislative Affairs kag Trial Investigation Division suno kay Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. Suno sa iya pagasuguran ang investigasyon sa Captain's Peak Resort sa lokal nga gobyerno. Suno kay Abalos tinutuyo sini amo ang matumod kung may liability kung sino man nga persona ilabi na ang local government unit bangod sa isa sa mandato sang DILG amo ang pag-supervise sang LGU. Kung wala sang kasalanan suno diri wala man sang problema. Apang nakit-an nila nga ang swimming pool ang nagsugata sa ila gani ang pamangkot suno diri kung paano ini natabo kag kung sino ang naghimo sini bangod ini ang dapat nga manabat. Wala naman sang particular nga deadline nga ginhatag si Abalos sa task force apang suno sa iya pagapasakaan sang demanda sa Office of the Ombudsman ang matumod nga responsable diri. Nagpanawagan man ini sa publiko nga kun may nahibaluan nga nagakatabo nga pagpangbaboy sa isa ka lugar, gilayon ini nga ipahibalo sa otoridad agud mahimuan sang tikang. Ginpakigbahin ni Senator Raffy Tulfo nga may gintukod man nga business establishment sa protected area sa Mount Apu sa Davao City. Suno kay Tulfo nakiginon-anon ini sa Department of Environment and Natural Resources o DNR kagin konfirmar sa ahensya nga ginatagan sa ni ang establishmento sang duha ka tuig agud mag-operate. Suno kay Tulfo hindi lamang sa Bohol kundi sa Mount Apu sa Davao man may natabo man nga paglapas sa protected area. Suno diri sa tunga sang buffer zone daw kaangay nga mga uhong ang nagkalanain nga maestruktura sang mga negosyo nga dapat ginadumilian bagod isa ini ka protected area. Sunod diri ginako ini sa DNR kag ginatagan nila sa duha ka tuig nga ang mga ini agud hukson ang mga infrastructures. Sunod sa senador dapat sa una pa lamang wala ini gipasugtan nga magpatukod. Sunod kay Tulfo dapat galayon nga pasira ini kag ini ang maghulat pa sang duha ka tuig. Sa katapusan nga balita national, gindagdagan sang regional office ang Department of Education sang isa ka show cause order ang isa ka manunudlo ang nag-viral sa social media samtang nagapangakig sa iya mga estudyante sa isa ka live video streaming. Suno kay DepEd spokesperson ASEC Francis Bringas ginhatagan sang ang nasambit nga manunudlo sang 72 oras nga mag-eksplikar kung anong natabo kag kun nga hindi ini dapat paghatagan sang sanksyon nga kaso administratibo. Ini ang manginbasihan sang isa ka komitiba kung makaangkon sang isa ka fact finding o kung preliminary investigation o kung satisfactory ang eksplanasyon magahimo sang tikang ang regional teacher na tuhoy sa issue. Nalakip sa sahi sa mga sanctions amo ang reprimand, suspension o dismissal nagikan sa serbisyo. Suno kay Bringas, nakaistorya naman ang manunudlo sa school head kag schools division superintendent. Wala sinigin hingadla ng maestra apang ginkumpirmar nga ini ang nagatrabaho sa National Capital Region kag nagatudlo sa mga high school students. Suno diri prioridad sang DepEd ang kinamatarong kag ikaayo sa mga estudyante kag mga manunudlo. Suno diri sa inisyal nga impormasyon nga ila nakuha, na-provoke ang manunudlo nga maghambal sa mga tinaga nga iya ginbuy-an bangod may grupo sa mga estudyante sa klase nga nakahambal sa mga tinaga nga nakasakit sa iya. Dugang man sini nga dapat mangin responsable ang mga public school teachers kag mga empleyado nga sa paggamit sang ilang mga social media accounts kag wala dapat ginagamit ang kaugalingon nga account agud i-publish ang maskin anuman nga nagakatabo sa klase ilabi na kung may mga kabataan sa video. Samtang nagpanugya naman ang presidente sang Bacolod City Public School Teachers of Federation sa mga manunudlo nga maghalong sa ilang mga ginahambal bangod lain na ang henerasyon sa mga estudyante sa karon. Suno kay Richard Hilangre nga amo man ang principal sa Bacolod City National High School, dapat kontrolon sa mga manunudlong ila emosyon bangod may generation gap kag mas sensitibo ang henerasyon sa karon kung ikumparar sa una. Suno kay Hilangre pwede makapangaki ang isa ka manunudlo agud makapatuman sang disiplina apang dapat maghalong sa mga ginahambal kasubong man sa mga ginapost sa social media bangod istrikto ang standards nga gina-impose sa mga manunudlo ilabi na nga sila ang ginakabig nga ehemplo. Nagpahanumduman ini sa mga kabataan nga likawan man ang pag-provoke sa mga manunudlo bangod madamo man ang mainis ang problema nga ginadala. So kung teacher ka,
in the first place, medyo you should control yourselves kay yung mga kabataan subong labi na kung nagalayo plus sila sa imo age gap, may mga generation ginahambal na generation gap na ang inyong kultura da medyo lain na. So puro careful ka na da kay right now ang aton ng mga millennials da medyo sensitive ni sila. Si Richard Hilangre, presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation. 27 minutos sa kaligad sa taknang alas 6 aga, makabombo ka karon dito nagda sa Baritalya sa Babarita International. Gin-congratulate sa mga kalyado sa Russia ang kadalagaan ni President Vladimir Putin sa eleksyon apang gitawag naman ini nga illegal vote sang Western leaders. Sa Domingo nakangkon sang landslide win si Putin sa presidential election matapos nakuha ang 87.8% nga boto. Ini ang nagapatingmaan nga ang 71 anyos nga pinuno ang magasugod sang iya ikalima nga termino bilang presidente ko sa din naging prime minister man ini kon matapos ini ang iya anom katuig nga termino iya nga malapuasan si Joseph Stalin ang pinakamalawig nga leader nga nakaserbe sa Russia sa sulod sang 200 na katuig. Nakaangkon sang congratulatory message si Putin nagikan sa bahin sang pinuno sang China, Iran, Venezuela, Bosnia kag Herzegovina. Samtang gitawag naman sa mga pinuno sa Estados Unidos, Ukraine, Germany, United Kingdom, Italy, Czech Republic kag European Union nga hindi hinwaya kay ni patas ang natabo nga eleksyon bangod nakabase ini sa repression kag intimidation. Sunod naman kay Indian Prime Minister Narendra Modi nga naglaom ini nga mas mapasanyog pang relasyon sa Moscow kag makadevelop sang special nga relasyon. Sa katapusan nga balita international, ginalauman nga matigayon ang paghinunanon sa tunga ng Qatar Prime Minister Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani, Israel Mossad Chief David Barnea kag Egyptian officials na tuhoy sa isa ka ceasefire sa Gaza sa baylos ang pagkahilway sa mga hostages nga yara sa luyos ang Hamas. Sang Webes, nagpasa ang Hamas ang bag-o nga set sang demands, lakip na ang mga panawagan para sa kahilwayan sa madamo nga Palestinian prisoners kag eventual agreement sa isa ka permanente nga ceasefire. Sang Webes, ginpahayag naman sang opisina ni Prime Minister Benjamin Netanyahu nga nagapadayon ang Hamas sa paghimo sa unrealistic demands apang ginanunsyar nga magapadulong sa Doha ang isa ka Israeli team para sa dugang nga paghinunanon. Ang Israeli delegation ang ginhatagan sang otoridad nga magbiyahe padulong sa Doha matapos ginaprubahan sang War kag Security Cabinet sang Israel ang mandato sang delegasyon para sa negosasyon. Ang mandato nga ginlaragway sang source bilang red lines ang nagaset sang boundaries kag scope para sa negosasyon nga may tinutuyo nga mahilway ang mga Israeli hostages sa Gaza. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligad sa taknang alas 6 aga sa aton sa balitang espesyal. Sa subong nga panahon, ginaparugyan gid nga mag-inom sa maramo nga tubig bangod sa mainit nga temperatura. Pasamtang sa Brazil, o kung apang sa Brazil, may isa ka 70 anyos nga nagpahayag nga wala gid ini nakainom sa bisan isa ka tulo sang tubig sa nakaligad nga 50 ka tuig. Ginkilala ini kay Roberto Pediera, kag residente sang Bahia, Brazil. Sunod saya hindi ini makasaho mag-inom sang tubig apang ginaserbice nga tubig amo ang soda kag soft drinks. Sa pihak nga wala ginapatihan sang kadamaan ang iya apo nga 27 anyos nagkumpirmar nga malinsang natabuan siya sa o kung natubuan sa buot. Wala gid nakita ang lolo sini nga nag-inom sang tubig kag sa kasami soft drink lang ang ginainom kag bisan na magtumar sang bulong soda ang ginapadalundon. Aminado man ini nga nabatsagan niya ang hindi maayong epekto sa pag-inom sa soft drinks sa ikaayong lawas ni kag wala ini sang plano nga mag-untat. Ginahingyo man ini o kon ginahingyo man ini sang mga doktor nga mag-inom sang tubig apang daw kaangay lamang ini sang bungol. Na-diagnose na ini nga nagsuprer sa diabetes, heart problems, heart attack apang wala sa bokabularyo sini nga mag-inom sang tubig. Manay siling naton nga temprano ka pa, masay-bye-bye ka na sa kalibutan. Sa balita sa negosyo, nagpatuman subong nga adlaw ang mga oil firms sang makatuhay nga pagbag-o sa presyo sang produkto
petrolyo subong nga adlaw. Liwat naman nga nagnubo ang presyo sang diesel apang nagsaka naman ang presyo sang gasolina samtang wala naman sang pagbag-o sa presyo sang kerosene. Sa separado nga mga advisories ang Sea Oil Philippines Corp kag Pilipinas Shell Petroleum Corp nagpatuman sang pagnubo nga 10 sentimo sa kada litro sang diesel kag pagsaka naman nga 10 sentimo sa kada litro sang gasolina samtang wala naman sang pagbag-o sa presyo sang kerosene subong nga semana. Nagpatuman man sang pareho nga pagbag-o sa presyo ang Petrogas kag clean fuel sang pareho nga pagbag-o sa produktong petrolyo magluwas na lang sa kerosene nga wala sa ilang nga produkto. Sang tinalikdan nga semana nagpatuman sang pagdubo sa kada litro sang gasolina nga 50 sentimos, 25 sentimos, kag 30 sentimos. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 55 pesos and 58 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 53 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 10 centavos. Ang euro ang may baylo nga 60 pesos and 49 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ang may baylo nga 14 pesos and 81 centavos. Ang average nga presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded ang may balor nga 64 pesos and 15 centavos tubtob 66 pesos and 65 centavos. Ang premium ang may balor nga 65 pesos and 5 centavos tubtob 74 pesos. Ang diesel ang may balor nga 59 pesos and 10 centavos tubtob 61 pesos and 60 centavos. Sa balita sa hinampang, nagapati ang samang weightlifting ng Pilipinas nga makasulod sa Paris Olympics ang pabato sa pungsod nga si Heidelin Diaz kag tatlo kay banpa nga mga weightlifters. Suno kay samang weightlifting ng Pilipinas Secretary General Patrick Lee nga magluwas kay Diaz Naranjo dako naman ang potential nga makasulod sa Paris Olympics sa Vanessa Sarno, Rosie G. Ramos kag John Favour Senesa. Sa pihak sang pagpati sa maini sarang nga makasulod sa Paris Olympics ang atleta hindi sa gyapon masiguro bangod madamo pa nga maposible matabo sa Olympic qualifiers. Gintala na ang sang International Weightlifting Federation ang World Cup sa Phuket, Thailand o sa Marso 31 tubtob Abril 11 nga amo ang kanog kagatapusan nga Olympic qualifiers. Ginpa siguro naman sang 56 kilogramos sa Tokyo Olympics gold medalist nga si Heidelin Diaz nga ini ang magapakibahin sa Phuket matapos nga mag-atras o kung nag-atras sa Asian Championships sa bansang Taskin sa nakaligad nga bulan. Para sa balita sa entertainment, nasunog ang balay sang American actress nga si Cara Delevingne sa Los Angeles, California. Suno sa pahayag sang aktres na subuan nini matapos gintupok sang kalayo ang iya nga multi-million-dollar house sa Los Angeles. Suno sa spokesperson sang Los Angeles Fire Department, kapin isa kagatos ka mga bombero ang gilayon nga nagresponde sa nasambit nga sunog nga nagdangat sa duha ka oras kag 16 minutes antes na deklara nga fire out. Wala naman sang may napilasan sa amo nga insidente. Madumduman nga sa year 2019 nabakal ni Cara ang 8,000 square foot o kon 750 square meters nga may 4 ka bedroom nga nagabalor sang $7 million. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 35 minutos sa kaligad sa takna ang alas 6 aga makabombo inyo batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa morning edition. Karon nga daw sang Martes, Marso 19, 2024. Kag kami ang inyo mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa papo na pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country of Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kag karon sabay sa ato sa ring Bombo News analysis sa ginbasa ni Bombo Denver Cajano may Tigro Negros Island Region. Negros Island Region nga ginabantayan. Permas ang presidente na lang ang kulang. Negros Island gasadto ginsipak sa duha ka rehiyon. Mahimo nga liwat na nga maghugpong. Pagpadulong sa mga ahensya sang gobyerno hindi na magkakinahanglan. Nga magsakay sa barko agud makaproseso sang kinahanglan. Diri na lamang sa isla sang Negros makitaan, mapadulungan pinaagi lamang sa salakyan. Interprovincial road sa kabukiran mangin palaagyan. Agod pa nga buhi sa ibabaw, mangin mamagan. Mga produkto mahapos mapapanaog. Wala na sang rason nga magrebelte kag magpamahog.
Ang ini nga pangununa kag pananawan gipadala ni Rodelio Quezon sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang ka bombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Martes, Marso 19, tuig 2024. Inyo makaupo sa buong aga, si Bombo Jaire de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, Vice Squad Leader o kon Intel sang Northern Negros Front nag-surrender sa 79th Infantry Battalion sang Philippine Army. Aton pagkakuhaon ang dugang nga detalye na tuhoy dire sa
report ni Bombo Gracelyn Lubatona. Sa balita national, ang Department of Education gipahayag nga may arasang safeguards ining layi bala nga nagaban nagadumili sa no permit no exam. Kay di nagapahayag dire no ang isa ka mamalidha si Kabataan Party List Representative Raul Manuel nga isaman kuno sa nagahatag bala sa huol no nami na kun tani ining layi galing kay isa sa huol bala no nagapugong bala to fully enjoy this law no sa mga estudyante ining requirement no sang certificate nagikan sa Department of Social Welfare and Development nga nagapamatuod nga dapat diluted ka o or dapat disadvantaged students ka no mga kabombo no dapat makuha pagida sang certificate nagikan sa DSWD. Ati sa karon nga daan na malawig pa no ang proseso sa mga mga papel or mga papeles dira sang gobyerno. So amo ini ang ginalantaw ti ginaulat pa man sa karon ining implementing rules and regulations bala kay ti ginapanawagan man diri gani sa National Parent Teacher Association nga dapat mangin maathag man ining implementing rules and regulations especially sa mga estudyante kag sa mga kag sa mga ginikanan no agod nga ti ma-fully implement or ma-fully enjoy man ining layi bala nga nagadumili na sa pag-require sining permit no antes magkuha sang exam. Hindi magyapon ma-release ang mga documents dira sa isang estudyante no by the end of the year kung hindi sila maka-fully paid man sang ilang mga balayran. Samtang sa balita international, ang bata diriho ni North Korean President Kim Jong-un ginaabi-abi na, ginalantaw na nga mo ang mangin masunod nga tagpamuno sang North Korea. Bata pa ni ang bata nga babayi no ni Kim Jong-un kaysa alang ni actually gina-expose man kanilang taon ta ang North Korea ka very man sila mo nang limitado man balang ginapagawa nila gani sa publiko kaysa nagaupod ning bata ni Kim Jong-un sa iya no babayi ganito hindi naman kita makibot no sa way man sa pagpamuno ni Kim Jong-un nga most probably sa bata yagid man niguro niya ipasa no ining iya nga throne or hindi magani trono no ang iya nga pulungkuan ang iya nga lugar no bilang pinuno sang nasambit nga pungsod. Philippine Standard Time 42 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 ang aga. Pagbalik sa atong palatuntunan aton pagkakuhaon ang mga report ni Bombo Gracelyn Lubatona. Standby. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Mamang
super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini. Philippine Standard Time, 46 minutos sa nakaligal sa takna alas 6 ang aga. Balik na dari sa atong latutunan Bombo Report, 2nd edition. Katuan nato ng detalye sa mga report ni Bombo Gracelyn Lobaton na tuhoy sining pagsungka, pagsurrender sang Vice Squad Leader o konsang Intel no sang Northern Negros Front sa 79th Infantry Battalion sang Philippine Army. Yara sa piyakalinya si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Mamo Jaire kag mga kabombo nasubong yara pa sa custody sang 79th Infantry Battalion ang nag-surrender nga CTG o Communist Terrorist Group Leader sa may batalyon gate mismo no, sa headquarters sang 79th Infantry Battalion sa may syudad sang Sagay. So ang ining nag-surrender ang wala pa ginpangalanan or ginhatag ang totoo diya nga pangalan but isa na siya ka Vice Squad Leader sa Northern Negros Front. Same time, isa ka Intel man no, sa grupo kag cohort no ni Arnel Tapang. So according kay Tanan Colonel Arnel Kalawagan ang 79th Infantry Battalion Commander nga nag-surrender siya tungod kadamo na sa mga series of encounters na naglantad sa may bahin sa norte, especially sa Escalante nga ini siya taga Escalante mo siya rin balik na hibalo pa subong kung nakaupod siya sa ining natabo nga enkwentro sa amo nga syudad kag inag-surrender siya tungod nga siguro sa hadlok pala nga mapatay no sa enkwentro kung mag-engkwentrohan na man sila sa mga kasunaluhan nila sa area kag English siya ang ginkilala sa aliases lang. So si alias or si AKA Sasa ang iya sa nga pangalan sa Bombo Grace, babae ni sa lalaki. Lalaki na siya sa makawalang grupo kag do wala sa 40 plus ang iya sa nga edad and lawig naman siya sa pag-upod sa makawalang nga grupo nga nakabig man the NPA member kag ang iya pag-ibang na pangalan si alias 12, si alias Yoyo. No, kadamo si alias Ses. Kag ang ini nga pag-surrender ya ang dako gid nga lagapakman sa grupo kay ti kadako sa iya role sini. Sa ila sini nga grupo gid nga na updan niya man malin pa sang una. Kag namitani kung makahatag pa gid siya sang mga information mara kay subong mag-dinirect sa mga idea, sige-sige na proseso bala para manakpan man ang dako gid siya nga ginapangita sa ato sining nga mga kasudaluhan ang most wanted kumaga
si Arnel Tapang. Nung naman mo ito mo Jairi, ang natabo nga pag-ambush o encounter man ang mas mga kapulisan naton sa may pagmuwas ng Calatrava sa barangay minapasok si Choy Kugan, may duwa ka mga persona na patay nga ginrespondihan sa mga kapulisan naton una, and respondihan nila tani kaso Atong nasapuan respondigin nga bangkay Bombo Grace. Yes. Atong nasapuan nga bangkay kung tani nga respondihan sila yung mga kapulisan galing ginambush man sila. Oo, ang duwa ka mga bangkay to. Parespondihan lang tani kaso ginharangan sila, no? Kag di pinapatay nga pulis eventually nga muna natabo kag isa diri sa mga nagharang o kun ang ara dito mga NPA isa ni si Vice Squad Leader alias Sasa Bongo Jaire. So ibalon pa naton kung ano mga kaso niya nga pagatubangon na nag-surrender siya ti base makaapil man siya sa amnesty na offer sa government. So ano matian naton ang pahayag ni ni Lieutenant Colonel Arnel Lawagan ng Philippine Army, ang commander sa 79 Infantry Battalion. Yung nag-surrender ho kagabi is si AD Sasa, M. Sasa. Kilala sa koda niya bilang si 12, si Yoyo, si Ukaw. So yun yung nag-surrender na NPA kagabi. Oh, babae po o lalaki? Lalaki po siya, 41 years old, may asawa, may anak. Ano po yung rason niya? Bakit po siya nag-surrender, sir? Yun po, dahil po sa sunod-sunod na mga, kumbaga yung walang humpay na focus military operation ng 79, and they are always on the run, nangamba siya sa kaligtasan niya at yun nga rin yung pagod, gutom, at gusto na rin niya talaga magbago. Gusto na rin niya makasama yung kanyang pamilya. Okay. How many years po siya na sumasama sa grupo, sir? Nagtagal po itong nasa loob, Miss Grace. Mahigit 10 taon po ito sa Kilusan. Okay. Ano pong posisyon niya, sir? Kasi po, CDG leader, sabi niyo eh. Opo. Siya po actually ay Vice Squad Leader ng NNF. And siya rin ang intelligence officer ng SDG Platoon ng NNF. Mataas po. Bali, oo. Meron po siya, sir, yung mga kaso nakakaharapin? Sa kasalukuyan, Ms. Grace, nakikipag-ugnayan na tayo sa kapulisan since last night para nang sa ganon ay ma-check natin talaga, ma-double check natin kung talaga bang may mga kaso itong si K12. Sir, bali po, saan po siya na last na locate, sir? Or naka-enkwentro niyo po ba siya? Ang huling sinamahan po nito na tactical offensive nila is yung, kung maalala po ninyo, last year August na nagkaroon po ng clash between the PNP Calatrava and the CPP NPA NDF na nandito po sa area natin. Isa po siya doon sa naka-enkwentro ng PNP Calatrava kung saan may namatay po na pulis at may mga nasugatan ding mga pulis ng Calatrava. Pero wala po siya sa Escalante na may series of encounter tayo dyan. Yun po yung inaalam po namin ngayon, Miss Grace, kung nasa loob po ba siya ng panahong yon or talagang naandito lang siya sa outskirt ng area dahil gaya nga po ng nasabi ko, siya po yung intelligence officer ng NNF. So kung magkakakilala po sila, sir, ni Arnel Tapang? Opo, actually, Miss Grace, ito ang isa sa pinaka-close kay Arnel Tapang. No, siya yung isa sa pinaka-kasanggang dikit ni Arnel Tapang. Oo. So ano po yung magiging epekto nito sa grupong iniwan niya, sir? Kasi nag-surrender na siya. Of course, malaki po yung magiging epekto nito sa grupo dahil titingnan po natin yung mga magiging pahayag niya, statement niya. And from there, tingnan po natin kung ano po yung mga hakbang na
na pwede nating isagawa sa mga susunod na araw. Nasaan po yung sa ngayon yung nag-surrender, sir? Sa kasalukuyan po, naandito po siya sa headquarters ng 79 IB at papunta na rin po yung ating mga kapulisan po dito sa 79 para maituloy po namin yung pagproseso po sa kanyang disposition. Oo, paano po siya, sir? May kwento mo lang, no, madaling mga pangyayari, sir. Paano po siya nag-surrender sa inyo? Hindi po ba siya natakot? Paano po? Actually natakot po ito siya and actually nakakuha ko siya ito ng contact sa amin sa pamamagitan ng FB page ng 79 IB. Okay. And sa pakikipag-ugnayan din po nila sa City Local Task Force LCAT ng Escalante sa pamumuno po ng ating City Mayor Honorable Vivo Yap. Ito po ay natuloy po yung kanyang pagsuko at kagabi nga po ito po ay kinuha namin siya sa isang undisclosed area dito po sa siyudad ng Escalante. Ay, okay po. So taga saan po talaga siya, sir? Taga rito po siya sa Escalante. Okay. Ti dako ni Bambo Grace man nga development, no, kay ti mataas nga daan ang ranggo bala niya, ti ang pag-surrender niya base makainganyo man sa iban man nga mga nga mga katapo man sa New People's Army nga magbalik naman Bambo Grace sa sabak sang gobyerno. Pagayre. Sa ang ginalantaw taman nga mga mangin resulta no sa iya nga pag-surrender. Kag wala siya sang armas nga dala pag-surrender ya Bombo Chaire. So congratulations man sa iya sini kag sa aton man sini nga kasundaluhan puli magasunod siyang iban. Bombo Grace. Yes. Bombo Grace, kamusta ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod antes kita magtakop? Yes, Bombo Chaire, so pong mayo-mayo kitang tiyempo sa aton niri nga syudad sa Bacolod. Ang mga salakyan nalabay lang din sa akong kilid sa Lacson nga pakadto sa proper Bacolod. At the same time may araman nga tamo ka salakyan nga pakadto sa norte nga bahin sang syudad or sang probinsya. Bombo Chaire. Bombo Grace, thank you, Ged. Yes, so unang balitaan nagikan sa patrol ni si Bombo Grace in Labaton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton sa mga balita na tipon sang patrol. Philippine Standard Time 58 minutos na nakaligad sa tak na alas 6 aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayara sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Human super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Gani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady Elections kapag nakuha na ang 3/4 votes ayon kay Majority Leader Dalipe. Samantala, heat index sa Catanduanes posible para umabot ng 50 degrees Celsius. Mga magsasaka at residente, maaray na sa matinding epekto ng El Niño phenomenon. Si Senator Risa Ontiveros naman ay siniwalat umano na galing sa bibig ni Pastor Kibuloy ang 17 kondisyon bago dumalo sa investigasyon ng Senado. Batas na nagbabawal dun sa no permit, no exam policy ay mayroon daw mga sapat na safeguards ayon yan sa Department of Education. Sa international news naman, si US President Joe Biden at Prime Minister Netanyahu nagkausap na sa telepono. Patuloy pa rin ang pagsulong ng ceasefire. At abangan mamaya sa ating balitang palakasan, Olympic organizer na mahagi na ng mahigit 300,000 na mga condoms. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Magkakasabay na nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng dagdag bawas sa presyo ng kanilang mga produktong petrolyo nitong umaga lamang. Kaninang alas 6 nga mga kabombo ay nagpairal ng 10 sentimos na bawas sa kada litro ng diesel, habang mayroon namang 10 sentimos sa kada litro ng gasolina. Wala namang naging paggalaw ngayong linggo para sa kerosene. At ayon nga sa Department of Energy, ang sanhi ng dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo ay dahil sa pagtaas ng supply ng langis mula sa Estados Unidos. Posible bukas naman araw ng Miyerkules maipasa na ng Kamara sa ikatlo at pinal na pagbasa ang resolution ng both houses number 7 na amyenda sa ilang economic provisions sa ilalim ng 1987 Constitution. Ayon kay House Majority Leader Manuel Dalipe, kapag naisumiti na ng mababang kapulungan ng Kongreso ang resolution ng both houses number 7 sa Commission on Elections, mapagpapasyahan na ang pagdaraos ng plebisito. Batay nga sa pagtaya, nasa 280 na mga kongresista ang co-authors ng resolution ng both houses number 7 para maisulong ang amyenda sa economic charter change. Sinabi din ni Dalipe na kailangan anya na makakuha ito ng 3/4 vote ng lahat ng miyembro o katumbas yan ng 232 na pabor na boto para maipasa. Paliwanag ng House Majority Leader sa Commission on Election naman, anya ay talaga ang punta ng panukalang economic charter change dahil ito ang magdedesisyon kung angkop o sapat na ito para magkasa ng plebisito. Una nga rito, sinabi ni House Deputy Speaker David Suarez na nominal ang gagawing botohan sa araw ng Miyerkules sa ikatlo at huling pagbasa para yan sa resolution both houses number 7. Sabi pa ng mambabatas, kung pagbabasehan ang numero ay approve in principle na ang economic charter change sa Kamara. Paliwanag pa ng mambabatas na patunay ito ng pagkakaisa at suporta ng mga kongresista sa pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez para amyendahan ang economic provisions ng ating saligang batas.
Handa naman ang Commission on Elections na magsagawa ng plebisito sa panukalang mag-aamyenda sa 1987 Constitution. Ito ay sakaling aprubahan nga ng House of Representatives ang economic charter change at partikular yung resolution of both houses. At ayon nga kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, may mga ikinukonsidera sila at ito ay ang resolution of both houses number 7 na naglalayong maamyendahan ang 1987 Constitution sa pamamagitan ng pag-alis ng 40% na limitasyon sa mga dayuhang magmay-ari ng mga public utilities. Gayon din sa sektor ng edukasyon at advertising nang hindi na kinakailangan pa na maghintay ng katulad ng pag-aproba mula sa Senado. Inamin naman ng Commission on Elections Chairman na mahirap lutasin ang kalabuan sa saligang batas kung paano boboto ang Kongreso sa panukalang charter amendments sa pamamagitan ng Constitutional Assembly habang nakabinbin pa ang desisyon ng Korte Suprema sa naturang usapin. Inaasahan nga mga kabombo na aaprubahan ng Kamara na mayroong 350 members ang resolution both houses number 7 sa ikatlo at huling pagbasa ngayong linggo po yan dahil inaprubahan na rin ang naturang panukala sa ikalawang pagbasa noong nakaraang linggo. Ang counterpart bill naman doon sa panig ng Senado na resolution of both houses number 6 ay hindi pa naaprubahan kahit doon man lamang sa committee level ng Senado. Samantala sa mga karagdagan pang balita mula dyan sa Senado, si Senator Risa Ontiveros isiniwalat umano na galing sa bibig mismo ni Pastor Kibuloy ang 17 kondisyon bago dumalo ito sa investigasyon ng Senado. Kaugnay niya na namin pa natin ang kabuang detalye mula kay Bombo JC Galvez. Nanggaling na raw mismo sa bibig ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy ang 17 kondisyon nito bago dumalo sa ikinakasang pagdinig ng Senado hinggil sa mga aligasyong ibinabato laban sa kanya. Itong isiniwalat ni Senadora Risa Ontiveros sa pulong balitaan kung saan sinubukan pa niyang linlangin ni Attorney Ferdinand Topacio, legal counsel ni Kibuloy ang publiko hinggil sa mga kailingan ng religious leader. Tinawag pa niyang fake news si Topacio ang isiniwalat ng senadora, ngunit mismong si Kibuloy na rin anyang umamin hinggil sa 17 kondisyon nito sa gikan sa masa para sa masa event kasama ang mga vloggers. Inamon ko siya, 17 ang hamon ko sa iyo, 17 conditions. Harapin mo yan. Kung di mo maharap yan, magdebate tayong dalawa. Wala dyan sa iyong court. Ang court mo kasi, nakatali ang kamay ng tao dyan eh. Parang boxing, pumunta ka, nakatali ang kamay. Kung basketball naman, kami sumusunod sa rules. Kayo walang rules. Tinatakbo niyo yung bola sa gusto niyo. Sinubukan pa tayong linlangin ng abogado niya na si Attorney Topacio at tinawag pa na fake news. Pero si Kibuloy na din umamin. Kibuloy himself confirmed that he authorized the release of these conditions in a gikan sa masa para sa masa event with vloggers. Una ng pinasinungalingan ni Attorney Topacio ang isiniwalat ni Ontiveros hinggil sa 17 kondisyon ng pastor. Gate ni Topacio na nagsisilbing legal counsel ng pastor, hindi galing sa kanilang kampo ang kumakalat na 17 kondisyon ni Kibuloy. Kabilang sa nakasaad, sa kailingan ni Kibuloy ang pagtanggal ng mga mask at iba pang takip sa muka ng ilang testigo upang makilala ng publiko. Isa rin sa kondisyon ay ang payagan na makross-examine ng kampo ni Kibuloy ang mga testigo at maging si Ontiveros bilang chairperson ng Committee on Women na walang time limit na maring kinontra ng senadora. Ang pinakamabigat niya, ang kailingan na bayaran ng komite ang lahat ng gastusin ni Pastor Kibuloy at mga kasama nito sa pagdalo sa pagdinig tulad ng balikan na biyahe sa private jet flight, parking sa NAIA, pagkain at pagstay sa 5-star hotel. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 8 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Ipinaskil na ng Department of Transportation ang mga listahan ng hotline numbers na maaaring tawagan ng publiko kung sakaling may kailangang tulong habang sila ay pauwi sa mga probinsya sa panahon ng Semana Santa. Ang nasabing nakapaskil na mga hotlines ay bahagi ng Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa 2024. Simula sa Marso 23 hanggang Marso 31 ay nasa heightened alert ang iba't ibang mga ahensya.
Magugunitang inaasahan na ang nasa 2 milyon ng mga pasahero na babiyahe sa iba't ibang pantalan sa ating bansa. Yan ay sa kabuuan ng panahon ng Semana Santa. International News. Nagkausap sa telepono sina US President Joe Biden at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Kasunod dito sa makailang ulit na panawagan ng Estados Unidos at iba pang mga bansa na huwag nang ituloy ng Israel ang paglusob sa may Rafah City. Huling nagkausap ang dalawang opisyal ay noong Pebrero 15 kung saan patuloy ang pagsulong ni Biden ng usaping pangkapayapaan. Sinabi din ni National Security Advisor Jake Sullivan na naging mabunga ang pag-uusap at sinabi din ni Biden na hindi sila titigil na isulong ang tigil putukan sa Israel. Naniniwala naman ang Amerika na mayroong ibang paraan ng Israel para manalo ito sa giyera laban sa Hamas militants. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi pa ng pahayag ng Prime Minister o ni Jake Sullivan ng Estados Unidos. The President and the Prime Minister spoke at length about Rafah today. The President explained why he is so deeply concerned about the prospect of Israel conducting major military operations in Rafah of the kind it conducted in Gaza City and Khan Yunis. First, more than 1 million people have taken refuge in Rafah. They went from Gaza City to Khan Yunis and then to Rafah. And they have nowhere else to go. Gaza's other major cities have largely been destroyed. And Israel has not presented us or the world with a plan for how or where they would safely move those civilians, let alone feed and house them and ensure access to basic things like sanitation. Second, Rafah is a primary entry point for humanitarian assistance into Gaza from Egypt and from Israel. An invasion would shut that down or at least put it at grave risk right at the moment when it is most sorely needed. Bagay yan na naging pahayag ng National Security Advisor ng Amerika na si Jake Sullivan. Kaugnay pa rin yan sa pag-uusap ni US President Joe Biden at Israeli Prime Minister Netanyahu. Samantala sa mga karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, muling humirit naman ng tulong si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Estados Unidos. Sa pagbisita nga sa Ukraine ni US Senator Lindsey Graham na ibinahagi ni Zelensky ang kahalagahan ng nasabing tulong militar ng Amerika. Pinangangambahan nila ang pagpapaigting pa ng Russia ng kanilang atake lalo na at nagwagi sa kanilang ikalimang termino. Si Russian President Vladimir Putin. Sinasabing pagkahalal kay Putin ay maraming bansa ang hindi kumbinsido at sinabing iligal ang ginawang halalan. Subalit nanguna naman ang China, India, North Korea, Syria at Saudi Arabia na bumati kay Putin sa pagkapanalo muli nito sa halalan. Matapos nga ang panalo sa halalan ay dumalo si Putin sa ika-10 anibersaryo ng pagsakop ng Russia sa Crimea. Balik tayo sa mga balita sa Pilipinas. Inirekomenda ng Bureau of Fire Protection o BFP ang pag-overhaul ng electrical system dyan sa Philippine General Hospital at kasunod dito ng naganap na sunog sa nasabing pagamutan noong nakaraan linggo. Balik na sa normal ang operasyon ng emergency room at emergency facilities ng naturang pagamutan matapos na maayos na ang napinsala ng dahil sa sunog. Magugunit ang itina sa ikalawang alarma ang sunog kung saan nasa 180 mga pasyente ang inilikas na mayroong pinsalang aabot sa 1 milyong piso. Sa iba pang balita, lusot na sa ikatlo at huling pagbasa sa House of Representatives ang panukalang CREATE Act na iniakda ni House Ways and Means Chairman at Albay Representative Joey Salceda. Sinabi ng mambabatas na isang ekonomista din, ang CREATE Act ang siyang tugon sa nangyayari ngayong international landscape sa taxation, partikular na sa pagpapatupad ng pandaigdigang minimum tax. Ipinagmalaki naman ni Salceda na ang CREATE Law ay matagumpay na nakapagbuo ng 366,650 na mga karagdagang trabaho sa ekonomiya sa kabuuan at 112,464 na committed jobs mula yan sa 1.1 trillion pesos na approved investment na binuo ng tax incentives regime.
Binigyang diin naman ni Salceda na nasa tamang landas ang CREATE Act para tugunan ang 10 taon na job creation target na nasa 1.4 milyong trabaho. Ang CREATE ay nagresulta din sa mataas na foreign direct investment levels kumpara yan noong pre-pandemic years. Ang income tax holiday naman at ang 5% special corporate income tax ay hindi na rin anya nililinaw ang mga pamantayang itinakda para sa pandaigdigang minimum na buwis. Ibig sabihin, kahit ang mga multinational na kumpanya ay nag-avail na ng ating mga kaakit-akit na insentibo, sila pa rin ang magbabayad ng top-up na buwis at kumpiyansa din sa Salceda na sa paglipas ng panahon, magiging net positive na ang fiscal space ng ating bansa. Inihayag din ni Salceda na malaking banta sa mga industriya sa Pilipinas, lalo na sa manufacturing sector dahil hindi kaya ng gobyerno na isubsidize ang mga gastos sa kuryente. Siniguro naman ng kongresista na patuloy silang makikipag-ugnayan sa mga pamumuhunan at gayon din sa iba pa na mga eksperto sa mundo para makita kung paano magiging mas tumutugon pa sa tax incentive regime sa pagbabago ng pandaigdigang tanawin. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto makalipas ang 7 ng umaga. Siniguro ng Department of Education na mayroong sapat na safeguards ang pagpapatupad ng bagong batas, yung Republic Act 11984 na nagbabawal doon sa mga patakaran at ito yung no permit, no exam policy. Ayon nga kay Education Deputy Spokesperson, Assistant Secretary Francis Cesar Bringas, kanilang titiyakin na may sapat na safeguard para hindi maabuso ang pag-issue ng kinakailangang certificate para naman sa mga estudyanteng nasa disadvantaged status dahil naman sa kalamidad, emergencies at iba pang justifiable reasons, kung saan ang Department of Social Welfare Development ang siyang mangunguna sa pagbalangkas ng implementing rules and regulations para dito. Paliwanag pa ni Assistant Secretary Bringas, mayroong existing Manual of Operations. Ito para sa mga pribadong eskwelahan na ipapairal kagaya na lamang yung suspension o kaya naman ay revocation ng kanilang permit o kaya downgrading ng kanilang recognition to permit para sa mga lalabag sa mga umiiral na patakaran, lalo na yung mga paaralang concern sa naturang implementasyon. Sa iba pang balita, umakyat na sa 97 ang bilang ng mga miyembro ng Lakas Christian Muslim Democrats sa Kamara de Representantes. Ito ay matapos ngang manumpa bilang mga bagong miyembro kay House Speaker at Lakas CMD President Ferdinand Martin Romualdez, sina Leyte 5th District Representative Carl Nicolas, at gayon din sina Samar 2nd District Representative Reynolds Michael Tan at Cebu 1st District Representative Rhea May Gulyas. Sa kanyang mensahe sa simpleng seremonya na ginanap nga sa Social Hall ng Speaker's Office sa Kamara, ipinahayag ni Speaker Romualdez ang mainit na pagtanggap nito sa mga bagong miyembro. Si Carl nga ay ang nanggaling sa Partido Demokratikong Pilipino Lakas ng Bayan. Samantala, sina Tan naman at Gulyas ay mas nagmula sa Nationalista Party. Sinaksihan naman ni na Majority Leader Manuel Jose Manix Dalipe at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo ang oath-taking ceremony. Matatandaan na noong Enero at 30 nga ay nanumpa na rin bilang miyembro ng Lakas CMD sina La Union 2nd District Representative Dante Garcia at Iloilo 1st District Representative Janet Garin. Si Garcia ay dating miyembro naman ng Partido Federal ng Pilipinas, samantalang si Garin ay mula sa National Unity Party. Mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga latest kaugnay sa mga paghahanda ng pambansang pulisya ukol naman sa nalalapit ng mga aktibidad, lalo na itong Semana Santa at yung panahon ng Ramadan, kung paano nila binabalanse ang distribusyon ng mga tauhan ng pambansang pulisya, mamaya sa ating tuloy-tuloy na pagbabalita. Samantala, inanunsyo naman ng European Union at ng Pilipinas ang pagpapatuloy ng mga negosasyon para yan sa Free Trade Agreement, kung saan sinabi ng Brussels na sisimulan na ang unang round ng diskusyon sa mga susunod na buwan.
Ang United Nations ay sinimulan nga ang free trade talks noon pong taong 2015 sa ilalim noon niya ni dating Pangulong Benigno Aquino. Subalit naantala ng 2 taon sa ilalim niya ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kung saan nga nagkaroon kasi ng lamat ang diplomatic relations ng ating bansa sa West at nagmunsod din ito ng international investigation dahil na rin yan sa inulunsad na drug war. Inanunsyo naman ng 2 panig ang muling pagbubukas ng negosasyon sa naging pagbisita noon ni European Union Chief Ursula von der Leyen sa ating bansa noong nakalipas na taon. Sa panig ng Pilipinas na matinding nakadepende sa trade nito sa China, ay nais pa rin naman itong palawigin pa ang economic relations nito sa iba pang mga bansa para makamit ang higit pang katatagan. Ang European Union naman ay ang ika-4 na pinakamalaking trading partner ng Pilipinas at isa ito sa biggest investor sa bansa. Sa karagdagan pa nating balita, ipinasara ng Department of Migrant Workers ang isang travel agency na nakabase sa Quezon City dahil yan sa umano'y illegal na pagre-recruit sa mga manggagawang Pilipino para sa bogus na job o trabaho dun sa Poland. Kaugnay nito ay ikinandado ng Department of Migrant Workers sa pamamagitan ng Migrant Workers Protection Bureau sa koordinasyon na rin sa Quezon City Police District ang naturang tanggapan ng Tranvia Travel Agency. Ito ay matapos na madiskubre ng naturang tanggapan na may jurisdiksyon sa Poland na gumagamit ang naturang agency ng online platform para naman mambiktima ng kanilang mga aplikante. Nag-ooperate umano ang naturang agency ng walang kaukulang lisensya o authority mula sa Department of Migrant Workers. Nangako umano sila ng trabaho doon sa kanilang mga nire-recruit kagaya na lamang yung para sa warehouse men, factory workers at nurse, papunta doon sa Poland na may inaasahang buwanang sweldo mula 80,000 pesos hanggang 100,000 pesos. Naniningil din ang naturang tanggapan ng processing fee mula sa mga prospective na aplikante, 200,000 pesos hanggang 350,000 pesos ang kanilang kinokolekta. Ang mga opisyal at tauhan ng Tranvia Travel Agency ay naharap naman sa mabigat na kaso ng illegal recruitment at isasama sa list of persons and establishments with derogatory record ng Department of Migrant Workers at iba pang mga tanggapan ay iba-blacklist na rin ang naturang opisina para sa kanilang mga transaksyon mula sa paglahok sa programa ng gobyerno sa recruitment sa ibang mga bansa. Ang pagsasara ng travel agency na yan ay pang-4 na closure operation na isinagawa ng Department of Migrant Workers para masugpo ang mga illegal na aktibidad ng illegal recruitment na nambibiktima ng mga overseas Filipino workers at aplikanteng gustong magtrabaho sa ibang bansa. Hinimok naman ng Department of Migrant Workers ang iba pang mga aplikante na naging biktima dati ng illegal na aktibidad na ireklamo ang naturang mga tanggapan at makipag-ugnayan sa kanilang opisina para sa pagsasampa ng kaukulang kaso laban nga sa naturang mga travel agency. Sa karagdagan pang balita, pasado na sa bicameral review ang bersyon ng Senado at Kamara sa panukalang batas na Maritime Zones Bill. Ang panukalang ito ay nagtatakda at nagtatatag ng mga territorial waters at continental shelf ng Pilipinas. Ayon kay Senator Francis Tolentino, ang pangunahing may akda ng panukalang batas na ito. Tinanggap si Kamara ang bersyon ng Senado na may amyenda sa reciprocity doon sa naturang probisyon. Inihayag naman ni Senator Tolentino na ang bersyon ng bicameral ng panukalang batas ay pinapaikot sa mga miyembro ng House of Representatives para sa kanilang lagda, habang ang chairman naman ng House panel ay nakapaglagda na sa bicameral report. Sinabi din ng mambabatas na dapat aprubahan ng parehong kapulungan ng Kongreso ang bicameral report na ito.
Iginit pa ni Tolentino ang Maritime Zones Act ay matagal lang dapat ipinasa, ngunit mas naging kinakailangan ito ngayon, lalo na't patuloy na inaangkin ng China ang halos lahat ng teritoryo, kasama na dyan ang West Philippine Sea, gamit ang kanilang 9-dash line at kamakailan lamang ang kanilang inilabas na 10-dash line na binaliwala naman ng United Nations arbitral ruling. Sinabi naman ng senador na sa pamamagitan daw ng Maritime Zones Act, mapapalakas ang pag-angkin pa ng Pilipinas sa West Philippine Sea dahil ito ay nagtatatag ng saklaw at hangganan ng kanilang territorial waters na isinasaad sa batas. Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Nakatakdang magpulong mamayang hapon sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at United States Secretary of State Antony Blinken. Yan ay magaganap sa Palasyo ng Malacanang. Ang pagbisita sa bansa ni Blinken ay kasunod na rin ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, kaugnay pa rin ng West Philippine Sea. Tatalakayin sa naturang pulong ni Pangulong Marcos at Blinken ang pagpapanatili ng peace and stability sa tinaguriang disputed island at disputed waters dyan sa bahagi ng West Philippine Sea at para matiyak na hindi maapektuhan ang kalakalan sa buong mundo. Una nang inihayag ng Pangulong Marcos na ang focus ng kanilang pag-uusap ni Blinken ay tungkol sa pagpapanatili ng kapayapaan sa pinag-aagawang teritoryo. Ipinunto ng punong ehekutibo na mahalaga ang issue sa West Philippine Sea hindi lamang para sa mga bansa na nakapaligid sa Indo-Pacific region kundi maging sa Association of Southeast Asian Nations at sa international na level ng kalakalan. Sinabi pa ng Pangulo na sa 60% sa mga international trade ang dumadaan sa parte ng West Philippine Sea. Nakatakdang magpulong ang Pilipinas, Estados Unidos at maging ang Japan para naman sa isang trilateral meeting na gaganapin sa Washington DC sa buwan ng Abril. Nais ng Pangulo na magkaroon ng kapayapaan sa West Philippine Sea at hindi gulo ang kanyang hinahangad sa pakikipag-usap na ito. Pinaghihinay-hinay naman ng mga kongresista si Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa mga dinadaluhan nitong rally, lalo na ang mga rally na laban sa Administrasyong Marcos. Ayon kay House Deputy Speaker at Quezon 2nd District Representative David J.J. Suarez, dapat na maging mapili si Duterte sa pagpili ng mga pupuntahan nitong event upang maiwasan ang pagbibigay nito ng nakalilitong senyales. Matatandaan na natulig sa nga ang ikalawang Pangulo matapos itong pumunta sa prayer rally na suporta sa kaibigan nito at self-proclaimed appointed son of God na si Pastor Apollo Kibuloy. Pero ang prayer rally ay naging isang anti-BBM rally. Hindi umano maganda na nakikita si Vice President Sara sa mga anti-BBM rally dahil bahagi ito ng gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Binigyang din ni Suarez ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagsasama-sama ng mga sumusuporta kay Pangulong Marcos at hindi magbigay ng ibang sinyales sa publiko. Ganito rin ang pananaw ni One Rider Party List Representative Rog Gutierrez. Umaasa rin si Gutierrez na ang mga opisyal ng gobyerno ay mag-iingat din sa kanilang pagpunta sa mga rally dahil sa mensaheng maaaring ibigay nito sa publiko. Bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita sa umagang ito, pinarapat nating makausap sa pagkakataong ito mga kabombo ang kinatawan mula sa Kabayan Party List, si Congressman Ron Salo. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis Amito po ito together with me. Si Bombo Everly Rico. Good morning. Naghain po pala kayo ng House Resolution para dito sa panawagan sa mga shipping companies na huwag na dumaan muna doon sa may area ng Gulf of Aden at Red Sea dahil nga delikado yung sitwasyon, lalo na sinapit po ng ating mga kababayan. Ano po ang update dito, Congressman? Final po natin ito. At the same time, sinamahan po tayo ng ibang mga kongresista dito sa final po natin. And pinadala rin po natin yung kopya sa AMUSUP sapagkat pinadala rin po nila ito doon sa kanilang partner na International Transport Workers Federation. So ito po gagamitin para doon sa kanilang pag-apila doon sa mga ship owners
na huwag munang dumaan po dyan sa Red Sea at the same time sa Gulf of Aden habang hindi po nila nasisigurado ang kaligtasan ng mga seafarers po natin. Congressman, medyo matagal-tagal na rin yung mga pagkakataon na ginagawa ito ng mga Houthi rebels dyan sa may area na yan. Pero patuloy pa rin na dumadaan yung mga barko na may karga, iba't ibang kargamento, para sa kabatiran ng marami. Bakit nga ba patuloy na dumadaan doon yung mga barko sa kabila ng banta ng naturang mga rebelde dyan sa area na yan, Congressman? Yes, definitely that's an issue of tinatawag po natin na cost. Sapagkat alam po natin na kapag magda-divert po sila, iikot pa po sila sa Cape of Good Hope. Kapag umikot po yun, mas malayo po yung biyahe po na yon. At kapag mas malayo po yung biyahe, nakaka-apekto po ito dun sa presyo ng logistical cost. Logistics. Number 2, syempre habang lumalayo, mas mahal po yung cost po na yon, and ang magmamahal din po dyan, of course, yung presyo ng mga produkto. At mas mahal din yung babayaran po nila sa mga seafarers dahil mas matagal po sila na nandun po sa loob ng barko. So it's really an issue of cost. Tatandaan po natin, syempre yung mga ship owners po nito, ang consideration po nila ay mas malaki bang gagastusin ko o mas malaki yung kikita pa ba ako rito? But at the same time, ito po yung sinasabi po natin, kung pag-uusapan po yung gastos versus doon sa kaligtasan ng mga tripulante po natin, definitely dapat ang bigyan po ng higit na halaga yung buhay ng mga tripulante sapagkat yung presyo, pwede po nilang bawiin po yon doon sa presyo na ipapasa rin po nila doon sa mga nagpapadala. But yung buhay ng mga tripulante po natin, wala pong kapalit po yon. Hindi mo pwedeng bawiin at sasabihin mo na lang marami naman po dyan na papalit kung sakaling may mangyari. Kasi buhay po yon. Kaya ito po yung panawagan po natin na habang hindi pa po nila nasisigurado ang kaligtasan ng mga tripulante, huwag muna pong duman po dyan. Okay, Congressman, bago yung iba ko pang katanungan, bigyan ko muna ng pagkakataon itong aking katanungan din po dito. Baka may mga katanungan ka rin, Bomboy Aber? Yes. Kung Salo, maliban po ba dito sa mga House Resolution, may iba pa po bang mga ginagawang mga hakbangin ang Kongreso para mas maprotektahan pa po itong kaligtasan po ng ating mga kababayang overseas Filipino workers na nariyan po sa mga magugulo pong lugar ko? Ang isa pong kasalukuyan po na in-explore po ng ating Department of Migrant Workers, yung tinatawag po na right of refusal, na talagang sinususugan din po natin ito. Anong ibig sabihin po nitong right of refusal? Na yung mga malalayag po natin, mga tripulante natin, ay ma-inform bago po umalis po yung barko kung saan po siya dadaan. Halimbawa, papunta po sila from that particular area at magde-deliver po sila. Ang tanong po doon, saan ba ang ruta yan? At kung malaman po nila na dadan po sa mga rutang Red Sea o kaya dyan po sa Gulf of Aden o iba pa po na talagang alam po natin na delikado para sa kanilang kaligtasan, meron po silang karapatan na huwag tumuloy. At the same time ngayon, kung tutuloy naman po sila, dapat may additional po na ibibigay o ibabayad po sa kanila. So, yun po yung sinasabi po ng DFW, talagang sinususugan din po natin itong hakbang po nito. At siguraduhin na talagang ma-implement ng mas maayos. Mahirap naman po yung i-inform ka nga pero nandun ka na sa loob ng barko. Anong gagawin mo? Di po ba? Kailangan namang tumalon ka doon sa barko kapag ayaw mo yung dadaanan po niya. So, yun po yung sinasabi po natin na masigurado rin na kung ma-adapt po ito, ay may sigurado na ma-implement po ng mas maayos. Okay, Kong. Recently din po bumisita si Pangulong Marcos dyan sa may Czech Republic at ilang mga kasunduan po ang nilagdaan, especially patungkol po sa mga overseas Filipino workers at dito nga kabilang yung mahigit 10,000 na kota ng mga overseas Filipino workers na maaring magtrabaho sa bansang ito. Ano po ang komento niyo po dito, Kong? Definitely, natutuwa po tayo dito sa hakbang po nito at sa ginawa po nating Pangulo because it really provides more employment opportunities sa mga kababayan po natin na naghahanap. Although of course, ang talagang
punto natin, yung pangingibang bayan, dapat option lang po talaga ito na mayroon pong available po dito pero mas gusto po nilang pumunta po roon. At natutuwa naman po tayo sapagkat yung klase ng opportunity po nito ay as much as nasa Europa po yan, ang alam naman po natin na mas mataas po yung standards ng labor pagdating po sa mga lugar po na yan. Kaya nakakasigurado rin po tayo na mas mapapangalagaan po yung mga kapakanan po ng mga OFWs po natin. O yun nga lang, based din po sa pakipag-usap ko sa mga service provider, service export providers, kagaya rin po yan. Wala rin pinagkaiba po yan kasi sa Central Eastern area po yan, Central Europe, kagaya po sa Hungary, dito po sa Czech Republic. Mapapansin po natin dyan na yung kadalasan po na naging concern po ng mga kababayan po natin, yung paglipat po nila sa ibang mga bansa na mas mataas po yung sweldo. Dahil of course dyan po sa area po na yan, kung ikukumpara po natin sa ibang mga bansa sa Europa, mas mababa po dyan. Compared po sa pagpunta po sila ng Austria na halos katabi rin po niyan, as well as sa Germany na mas mataas po yung sweldo. Kaya yun po yung isa sa mga concerns sa nais po nating bigyan din po ng pansin dahil definitely kapag nandyan po sila then all of a sudden lilipat po sila sa ibang lugar, may tinatawag po na violation din po yun na pwede po silang damputin at ipauwin sa Pilipinas. Kaya dapat ito rin po yung naintindihan po ng mga kababayan po natin. Magandang opportunity po yan, pero dapat sumunod po sila doon sa mga rules and regulations, doon sa batas po sa mga bansang katulad po niyan. Okay. Balik po sa akin, Congressman, no? Dahil malapit na naman po itong break ng Kamara o ng kabuuan ng Kongreso, ay may mga batas po tayo. Ang mga panukalang batas galing dyan sa Kamara at Senado. Ngayon, ganap na pong batas. No? Reaksyon lamang po ninyo, Congressman, doon sa Salt Industry Act at yung No Permit, No Exam Act na ngayon po ay kabi-kabila. Pinag-uusapan din po ito kaugnay doon sa magiging epekto at yung mabuting idudulot nito. Pero nanggaling po ito sa dyan sa panig ng Kamara at isa po kayo sa mga nagtulak nitong panukala po na ito. Any comment on that matter, Congressman? Yes, Bombo Dennis. Isa po tayo talaga sa natutuwa dyan sa paging batas po niyang Salt Industry Development Act dahil tayo po ang isa talaga sa pangunahin na may akda po niya na nagsulong po dyan sa House of Representatives. Kaya natutuwa po tayo na may batas na po ngayon ng aim po natin ay magkaroon po talaga ng higit na opportunities yung mga kababayan po natin domestically sapagkat sa kasalukuyan ay less than 10% na lang po yung pinuproduce po ng Pilipinas. Pagdating po sa sin and the rest are being imported. So nice po nating i-develop po talaga ito at nagpapasalamat po tayo sa Pangulo at the same time sa Speaker of the House of Representatives dahil kasama po ito doon sa tinuring po na priority legislation ng ating administrasyon. At the same time, ito po yung mag-create po ng tinatawag po na green jobs, more available green jobs sa mga kababayan po natin dahil tatandaan po natin, ang pag-asin po ay labor intensive. So ibig sabihin, kapag nagkakaroon po ng ganitong mga pag-develop ng industriyang ito, mas marami po sa mga nasa baba po, nasa laylayan na magkakaroon po ng oportunidad. And of course, makakabawas po yan sa cost ng dollar na pinangbibili po natin sa imported na sin. At the same time, mas madidevelop pa po yung opportunities para sa kanila. Pagdating naman po doon sa bawal po yung no permit, no exam. No permit. At hindi makapag-exam yung bata. Definitely kasama po tayo dyan sa sumususog din po yan. Membro po tayo ng Committee on Basic Education. Nagpapasalamat po tayo sa chairperson po nito, si Congressman Romulo, na talagang binantayan po yan, sinigurado na maging batas po yan. At sinususugan po natin yan dahil alam naman po natin kung ano po yung challenges na kinaharap po ng marami po sa mga kababayan po natin. Lalo na po kapag dating na po ng exam at nahirapan po sila na magbayad, nagiging concern na hindi sila makapag-exam dahil wala po silang pambayad. But at the same time, kailangan po nating balansehin kasi hindi naman ibig sabihin po libre na po. Porque nakapag-exam bahala na yung eskwelahan. At the end of the day,
kanino naman siya kukuha kung hindi po siya mababayaran. Di magiging concern din po yun na hindi niya maipagpapatuloy yung pagbibigay po ng edukasyon doon sa mga kababayan po natin. Kaya napapasalamat din po tayo na may mekanismo rin na at the end of the day ay mabayaran pa rin po yung eskwelahan. Kung ano man po yung pagkakautang po ng isang estudyante. At the same time, nandiyan din po yung ating ahensya ng pamahalaan kagaya po ng DSWD na pwedeng tumulong po para sa kanila. Okay, with that, maraming salamat po, Kabayan Party List Congressman Ron Salo, dito sa mga update mula dyan sa panig ng Kamara de Representantes. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap natin si Congressman Ron Salo, may kinalaman doon sa issue, doon sa mga kababayan po natin. At yung paano ka lang isinusulong dyan sa Kamara na himukin yung mga may-ari ng mga shipping companies na huwag nang padaanin pa doon sa may Gulf of Aden at Red Sea yung mga barko para hindi naman namimiligro yung buhay ng atin mga kababayan, mga tripulante dyan po sa naturang mga barko. Marami pa tayong mga balita. Susunod na. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Transportation nagbabala sa mga peking online booking ngayong panahon niyan ng bakasyon. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Jovino Galang. Pinalaan ng Department of Transportation ang publiko na dapat sila ay maging mapanuri para hindi mabiktima ng mga peking online vacation booking. Sinabi ni Assistant Secretary Hector Villacorta, ang DOTR Assistant Secretary for Communications and Commuter Affairs, na mula nang nauso ang mga online booking sa pagbabakasyon ay naging talamak na rin ang panloloko ng mga kawatan. Aktibo ang ating mga cyber criminals na nag-aalok ng kung ano-ano mga pribilehyo, pang-akit ba para pumasok ang ating mga netizens sa kanilang mga fake programs. Makuha yung kanilang password, makuha yung kanilang GCash number, makuha yung kanilang mga account. At kunyari ay magbibigay ng mga discounted fares, whether it is airplane, buses, or boat rides. Pag aktibo po ang ating scammers, sabi nga nila, the fight for democracy is eternal vigilance. Kaya kailangan masipag din tayo sa pag-prevent at pagpuksa ng kanilang mga modus. Mag-aalok ng mga fake accommodation sa hotel, mga fake deals, fake travel agencies. Karamihan talaga ay pang-engganyo, alam mo naman ang Pilipino. Hindi kahit nito ang publiko na dapat sila ay maging mapanuri sa mga transaksyon na pinapasok nila, lalong-lalo na kapag sa online at hindi nakikita ang mga katransactions. Haluan nila yung kanilang sigla sa paghahanda ng bakasyon ng konting ingat dahil baka masyadong ma-excited, makalimutan na baka ready rin siya, excited din yung mga scammers na gawin silang biktima. So, maski wala sa ating kultura na ang kakausap sa atin ay manloloko agad, maglagay na tayo ng konting asin ng pagdududa sa lahat ng mga alok na libre, too good to be true, sobrang bait. Lagyan na natin ng 20% na pagdududa muna bago natin paandarin yung Filipino hospitality. 80% na lang, bawasan natin ng sobrang pagtitiwala. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo!
Sinimulan na ng Regional Office ng Department of Education ang administrative investigation doon sa guro na nakumpirmang nagtuturo sa isang pampublikong paaralan sa Metro Manila. At nagtuturo ito para sa high school students na kumalat nga sa internet noong nakalipas na linggo matapos na pagalitan at pagsabihan ng mga hindi magagandang salita ang kanyang mga estudyante habang naka-livestream pa man din sa pamamagitan ng TikTok. Ayon nga kay Department of Education Deputy Spokesperson at Assistant Secretary Francis Cesar Bringas, inisyuhan na ng show cause order ang naturang guro para naman magpaliwanag sa naturang insidente. Kaugnay nito, isang conference ang isinagawa nitong Lunes sa pagitan ng Schools Division Superintendent at Principal ng eskwelahan kung saan ito nagtuturo at ang sangkot na guro upang matukoy kung ano ang nag-udyok sa kanya upang pagsabihan ng maanghang na salita ang kanyang mga estudyante. At batay nga sa inisyal na impormasyon na nakalap ng Department of Education, masasakit na pahayag umano mula sa mga estudyante ang nag-udyok sa guro para naman pagalitan at pagsabihan ng mga ito. Ayon naman kay Assistant Secretary Bringas, pagkatapos ng show cause order ay bubuo naman ng fact-finding committee ang kanilang tanggapan para gawin ang iba pang mga kaukulang pagtugon sa problemang kinakaharap sa ganitong sitwasyon, both side sa panig umano ng mga estudyante, ganun din sa panig ng guro. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha na tayo ng mga update mula sa ating mga himpilan sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Ako tayo dyan sa Bicol Region kung saan naitalang napakainit na temperatura. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, heat index dyan sa Catanduanes, posible pa raw umabot sa 50 degrees Celsius. Alamin natin ang mga update na kalapyan ng Bombo Radio Legazpi. Mahigpit na nag-abiso ang State Weather Bureau sa mga residente ng lalawigan ng Catanduanes na paghandaang mabuti ang mas malalapang epekto ng El Nino sa Island Province. Ito ay matapos na makapagtala ng mataas na heat index ang lugar na umabot ang temperatura sa 47 degrees Celsius. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Catanduanes Weather Specialist Jun Pantino, nakararanas na ngayon ng dry spell ang lalawigan kung saan apektado na ang mga pananim at pinagkukunan ng supply ng tubig. Ayon kay Pantino, na-monitor na ang pagkatuyo partikular na ng mga sakahan at pagbaba ng level ng tubig sa mga irigasyon at pinagkukunan ng maiinom. Ikinaalarma na mas lumala pa ang sitwasyon dahil hindi inaalis ang posibilidad na umabot pa sa 50 degrees Celsius ang heat index na maranasan sa lalawigan. Anya, marami na ang mga apektadong magsasaka na humihingi na ng tulong upang hindi masayang ang mga pananima. Sinabi ni Pantino na gumagawa na rin ng hakbang ang pamahalaang panlalawigan ng Catanduanes upang matulungan ang mga apektadong magsasaka at residente ng epekto ng El Nino. Hindi po inaalis natin ang posibilidad na umabot ng 50 ang heat index dito sa Catanduanes kasi nag-ano pa lang March pa lang tayo. Expected po na March, April, May, naramdaman natin ang pinakamalakas na impact ng El Nino dito sa Catanduanes. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulata para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ang kredibilidad naman ni Senator Cynthia Villar na pamunuan ang investigasyon sa controversial na resort doon sa Bohol, kunestyon yan. Kaugnay niyan, may karagdagan pang detalye ang Bombo Radio Tugigaraw. Kwinestyon ng environmental group ang kredibilidad ni Senator Cynthia Villar na pamunuan ang investigasyon ng Senado sa iligal na konstruksyon at operasyon ng resort sa Chocolate Hills na idineklarang National Geological Monument. Bagamat suportado nila ang naturang hakbang, subalit sinabi ni JB Garganera, environmental advocate, na duda siya kay Villar dahil mismong ang pamilya nito ay sangkot sa mga real estate development. Binigyang diin ni Garganera na kailangang tiyakin ni Villar na may mananagot na mga opisyal mula sa protected area
Area Management Board o PAMBI na binubuo ng DENR, LGU ng Sakbayan at non-government organizations kaugnay sa pagbibigay permiso sa pagtatayo ng mga struktura sa isang protected area ng walang environmental compliance certificate. Bukod pa anya ito sa pangangailangang amyendahan ng Expanded National Integrated Protected Area System o NIPAS Law upang bigyan ng kapangyarihan ng DNR na ipatupad ang batas ng hindi umaasa sa Philippine National Police, National Bureau of Investigation at nasasakupang LGU at ang paglalaan ng pondo para sa monitoring sa mga protected areas sa bansa. Ako naniniwalang magandang hakbang yon. Bagamat hindi ako naniniwala na si Senator Cynthia Villar ang pinaka mahusay na tao na mag-inspect and in the best position to inspect tong issue na ito. So ewan, dapat may masampulan dito. Dapat may kasong mailatag, may masampahan ng kaso, or at the minimum may formal na complaint. Kasi kapag walang nagreklamo at kapag walang naparusahan, hindi matututo ng leksyon yung local government or yung private company or yung DNR. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yung mag-asawang Pilipino nasawi raw matapos na malunod habang nangingisda sa Australia. At may nakalap na impormasyon dyan ang Bombo Radio Kawayan. Nasawi ang mag-asawang Pilipino matapos umanong malunod habang nangingisda sa Perth sa Australia. Inahayagan ni Bombo International News Correspondent Denmark Swede na ang mag-asawang Leslie at June Balyo ay nalunod noong nakaraang linggo habang nasa isang fishing expedition. Sinabi sa ulat ng mga otoridad na naalerto ang mga pulis matapos mabigong bumalik ang mag-asawa mula sa kanilang ekspedisyon dahil ang kotse ng mag-asawa ay natagpuan sa Heron Point Boat Ramp nang wala ang kanilang mga gamit sa pangingisda. Na-recover ang mga bangkay ng mag-asawa 30 kilometro sa timog ng Mandurah sa Perth. Bagamat walang nakikitang foul play ay nagsagawa pa rin ng karagdagang investigasyon ang Western Australia Police. Ang mag-asawa ay kasal sa loob ng 24 na taon at nag-renew pa ng kanilang vow sa 2 linggo lamang bago ang insidente. Ang mag-asawang Pinoy ay tubong Abra at Ilocos at naulilan nila ang kanilang anak na babae na 13 taong gulang na kasalukuyang nasa pangalaga ng kanilang mga kaanak. Wednesday, gawain nila yung mga isda. And then midnight uwi silang kanilang bahay. The following day sa pagpili na sa work sila, which is Thursday 6 a.m., hindi sila nagpakita sa trabaho, doon na na-raise alarm. And around 9 p.m., that same Thursday, natagpuan ang kanilang bahay. Yan ang report mula sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Ezekiel Kilang. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Isang Boholano namang artist ay nakatakdang tatanggap ng Leonardo da Vinci Award at kaugnay niyan may nagkalap pang report ang Bombo Radio Cebu. Nakatagdang parangalan sa 6th Leonardo da Vinci International Prize Award Ceremony ang Boholano visual artist na si Alvin Vitor sa National Museum of Science and Technology sa Milan, Italy ngayong darating na Abril 14. Sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu kay Vitor 29 na taong gulang, sinabi nito na nakatanggap ito ng tawag mula sa curator of the museum, Francisco S. Russo, upang imbitahan ito sa pagsumiti sa kanyang mga gawa upang isa lang sa jury. Kung saan pinili nitong isumiti ang kanyang Bulawanong series, isang collection na nagpapatingkad sa pinakamahalagang kayamanan ng kanyang sariling lalawigan. Ikinuwento rin ito na naging interesado ito sa visual arts mula pa noong kabataan niya at lalo na nang makita nito ang kanyang ama na isang guro na naghahanda ng mga visual aid para sa kanyang mga klase. Nabatid na bago ang awarding sa Abril 14, magsasagawa ng solo exhibition si Vitor sa Abril 12 kung saan 50% ng mga kikitain nito ay nakatakdang ibigay sa mga bingi at bulag na komunidad na nasa
Bohol. It's a Leonardo da Vinci Award po, so it will be awarded the people that are chosen by the board of curators. So I don't know how many artists will be awarded all over the world. It is my privilege as a Boholano, a young artist from Bohol na sino ba naman ako na para ma-awardan. But I believe that the God really give this opportunity, and it is really a great responsibility for me as an artist. Ating napakinggan si Elvin Vitor, ang Boholano visual artist. Mula rito sa lungsod at lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Isang Pinoy reservist naman sa Israel Defense Forces sugatan matapos na iniligtas ang isang babaeng sundalo na inatake ng Hamas militant. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam dyan ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy pa na nagpapagaling ang isang Pinoy na reservist sa Israel Defense Forces matapos itong pinagsasaksak ng isang Hamas militant. Ito ay si Dinos Villaluz na ang ina ay residente ng Barangay Layog, Maasin, Iloilo, habang ang ama naman ay tubong Bicol. Si Villaluz ay nagtatrabaho sa border sa Jerusalem bilang civilian security guard at ipinatawag bilang reservist noong Oktubre 7, 2023, araw na umatake ang militanteng grupo sa southern Israel at petsa rin na nagdeklara ang Israel ng state of war. Sa panayam ng Bombo Radio kay Villaluz, sinabi nitong isang buwan lang sana ang kanilang deployment bilang reservists, ngunit ito ay tumagal ng 5 buwan. Bago pa man ito makabalik bilang civilian security guard, nakasagupan ito ang isang Hamas militant sa border checkpoint. Ayon kay Villaluz, may dalang bisikleta ang naturang terorista at unang inatake ang babaeng sundalo. Agad na tumulong ang Pinoy kung kaya't siya ang pinagsasaksak ng terorista gamit ang kutsilyo. May 4 na sugat sa ulo ang naturang Pinoy, 1 sa likod at 2 sa kamay. Sa huli, tumulong rin ang isa pang kaibigan ni Villaluz dahilan na namatay ang Hamas militant. Ordinary civilian coming with a bike. The girl said, "Can I see your ID, please?" And then the second moment is he took out a knife from the back and started stabbing her. I jumped, I moved the girl, and I started fighting with the terrorist alone. I had a terrorist attacking me with stabbing me with a knife. I have 6 stabs. I have 4 in the head, 1, 2, 3, and then 1 in the back, 1 in the neck, 1 in the arm, 1 in the arm, and 1 here. So altogether 7 stabs. Kahit nasugatan na sa naturang encounter, handa si Villaluz na magpatuloy sa pagtulong sa Israel Defense Forces sa gitna ng nangyayaring Israel-Hamas conflict. At in the end of the day, we are here to guard our country. We are here to serve the flag. When they call us, we come. No matter how's the conflict. If we have conflicts between us, political conflicts, economic conflicts, doesn't matter. When the flag calls us, we all come together as one. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. The Eras Tour fever sa Pilipinas hindi pa rin humuhupa. Mga Pinoy Swifties naman may kanya-kanyang paraan na pagpapakita ng pagmamahal kay Taylor Swift. Kaugnay niya, may showbiz pa ang Star Femanila. Hindi pa rin humuhupa ang The Eras Tour fever sa Pilipinas, lalo na dahil itong weekend lang ay inilabas na sa streaming platform na Disney Plus ang concert film na Taylor Swift The Eras Tour Taylor's version na pwede nang ma-enjoy ng mga fans. Dahil walang Philippine leg ang The Eras Tour, kanya-kanyang gimmick ang mga fans para maipakita ang suporta sa multi-Grammy winning American singer. Nagsagawa nga ng watch party ang mga fans nitong weekend para sa official release ng concert film sa Disney Plus. Samantala, maging sa mga public transportation ay patok ang The Eras Tour. Sa TikTok post ng user na si Rollin Java, ipinakita nito ang tila free showing ni Manong Driver ng concert ni Taylor Swift. Meron din namang jeep na nagbigay pahintulot sa mga pasahero na mag-videoke sa mga kanta ng singer. At dahil walang Philippine leg ang The Eras Tour, ay sa Singapore nakisaya ang napakaraming mga Pinoy para sa 6-day concert ni Taylor na only Southeast Asian stop ng World Tour. Sa report ni Star DJ Chloe na dumalo sa The Eras Tour Singapore ay inalarawan niya ang natatanging pagmamahal ng mga Pilipino kay Taylor. Taylor Swift and pull something like this off tonight.
We can only expect the best and so much more from her because she's so full of surprises. Yan ang bahagi ng report ni Star DJ Kuloy ng Star FM. Sa kabuuan ay umabot na sa $1 billion ang revenue ng The Eras Tour na ngayon ay highest grossing concert tour sa kasaysayan. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para naman sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang palitan katumbas ng isang US dollar ay umaabot sa 55 pesos and 58 centavos. Yung Hong Kong dollar may kapalit naman na 7 pesos 10 centavos. Ang Singaporean dollar ay umaabot ng 41 pesos and 53 centavos. Habang yung Saudi Arabian Rial ay may kapalit mga kabombo na 14 pesos and 81 centavos. Ang euro naman ay nananatili pa rin nasa 60 level, 60 pesos and 49 centavos. Batay po yan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Sa bahagi ng Visayas, mga kabombo, ang inyong dialekto mismo, ang inyong mapapakinggan at mapapanood sa aming mga Facebook Live programs. Sa mga programa ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas sa mga Ilonggo speaking. Habang sa mga Cebuano speaking, nariyan ang Bombo Radio Cebu. At sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At sa mga Waray-Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, sa oras pong ito, samahan nyo kaming manalangin ng Orasya Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa takna ng alas 8 sa aga. Ay kagasunod sa Bacolod Negros sa Occidental, nagapalag ng parituntunan ang Bombo Hanay Big Time. Karga daw sang Martes, petsa 19, sabay sa bulan sa Marso tuig 2024. May kapadiragan Bombo Ponce Espino. Top kita alas 10 ang takla sa ding aga sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod, pila ka madragkuan nga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aubdan man sa bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa nga mga Bombo correspondent sa Bombo Volunteers sa makatagman sa pila ka madragkuan nga mga balita.
4 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa aga ang temperatura sa bahin sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ara sa bahin sa 24 tubtob sa bahin sa 33 degrees Celsius. Medyo mainit-init man sa gihapon no ang aton sa nga panahon so maghalong-halong kita sa aton sa nga mga kauturan. Ano mga labing tanopangton pila ka mga dalagkuanta nga mga balita no diri sa aton sa nga pagpagalagad sa mga balita lokal. Kahapon no ginpatigayon iya makabaran ang ining launching no sa bahin sa palabuton ang Paraad Festival sa Negros. Di amo ning ginabansagan no ang Mother of All Festivals. Ika-28 na katuig no nga pag-celebrar naton sa Paraad Festival ini sa palabuton na no nga Abril 15 tubtob sa 21 ro katemprano pa no. Nasa aton sa nga launching. So halin sa Japan nga official trip sa aton gobernador pagbalik diri launching sa ika-28 nga Paraad sa Negros Festival. So pamatian ta karon ang mensahe ni Governor Eugenio Bong Lacson no sa bahin sa sining nasabit iya nga launching no. So ara man ang aton nga nga Vice Gobernador no si Vice Governor Jeffrey Parar no ara man ang Vice Mayor no sa syudad sa Bacolod si Vice Mayor Elcid Familiaran. Okay, ban pagay mo pasyal sa although ni mga tanan nga mga mayors ang present no sa bahin sa kapon sa Paraad. Kay banti may mga kuan man no, may mga helikopter man kag isa man sa magitutukan ining pagpakilala no sa mga kandidata linay sa Negros. So ti dugang makapainggan nyo makabaran sa bahin sa mga turista. Kaya ang Paraad sa Negros Festival do isa man sa mga dako-dako nga ma-generate sa niya nga pundo no basta magparigayon ko ta kay isa ini ka semana na pagparigayon ta sa Paraad sa Negros. Sige, summer na summer subong no so timing gid ang ining mga produkto nga gina-showcase naton ang tagsa ka makabanwanan kag makasudaran sa probinsya. Ano pa gid mga balita naton diri man sa ato sa pagpalagad no so karon tingwaan ta man na makalabot sa kay Councilor Lidigles Gonzales Palan kay ini siya unopposed no sa sining ginpadayon nga eleksyon sa Liga ng mga Barangay Regional Chapter no meaning to say diri sa bahin sa Region 6 si Palan ang unopposed no so wala sang kontra giprego dito sa bahin sa Manila Hotel. Pero diba kadamo magli sang kwarta sang liga no di pa hotel pa sila sa Manila regional na pwede man ding himuon diri sa aton sa bahin sang syudad sa Bacolod no makaladto di mga kapitan pwede man nga himuon dito sa Iloilo ang mga kapitan sa Negros makadto man tos Panay kag Guimaras tinga nga sa Manila Hotel gito no daw nagapabungga kita nagapakita kita nga daw kadamo gid sang kwarta ta. Di ba? So Manila Hotel kung sa bagay sila Bumbo Pons kuan malang na no talagsa malang na nga ginahimo kay nga no ang mga kapitan nato ti talagsa malang na nga maka palapit sa kuan o kung makakadto dito sa Manila ang iba niya ti okay lang man na nga makakuan no makalagaw-lagaw na dito sa bahin sang kuan sa bahin sang Metro Manila. At sige, basta once in a lifetime lang hindi nga kada convention dito kita sa Manila. Ti pila ka gatos kalibo ka pesos sa gastuhon takon kada amo kada event dito kita. Sige lang kada eleksyon malang ini Ti ang Vice President, sino ang Vice President? No, si Diri Makabaran. So ang Vice President sa liga ng sa Liga President sang Capiz. No, muna siya ang Vice President. Tini pala liga do mo maningin duso to ligad sang alkalde sa syudad sa Victorias. No, nga ang Liga ng Barangay President diri sa bahin sang kuan sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental maging presidente daw ay katigayon nanong natabo kay si kuan si Councilor Lidigles Gonzales Palan ay no nga ti bet ini siya kag manok ini sa ni Mayor Albi Benitez ti pakontran sa bata niya no so ti do ay man kay ti post man no so ti sige ano ang mga benepisyo mo na pamangkot naton no ti councilor na sa diri Liga ng Barangay President sa Bacolod
no? So kagalikan ng barangay president man sa regional, no? Anong benepisyo sa diri sang syudad sa Bacolod sa pagka-presidente sang aton nga ex officio member sa City Council, no? Presidente sang ABC Association o Barangay Captains diri sa syudad sa Bacolod. Sige, no? So ibalaon ta na karon diri sa aton sa nga pagpalagad, no? Diri man sa bahin sa aton sa nga panatuntunan. Samtang ano pagid mga balita naton lokal, may mga establishmento dira sa bahin sa Golden Field Commercial Complex, no? Ang ginlibot sang aton nga City Legal Office, no? Kun ang aton nga CLO diri sa bahin syudad sang Bacolod, no? So na diskubrihan nga may mga establishmento to kag mga may mga elimnan pa na da subong, no? Ang Golden Field daw medyo kuha na gid subong, luya-luya na gid to, no? Daw nagalagaw gid ko abi. Base mo misinterpretar mo sin galuya busan da nga galagaw ka to ha, wala. Ti siling kuno sang iban man. Siling sang iban kuno da naga amat-amat na kuan, amat-amat na ya kuno tawag si gani nang daw luya bla ang night life. No, di ba? So ang bilin na lang da guro to, may mga hotel pamanda, no? May mga inns pamanda. May ara man sang daw florsuhan da, no? May ara da, no? Nang inakantuan mo bla, no? Si Toto Bani bla, di ba kakanto ka to kay Toto Bani? So tigin pag-check in ko sa City Legal Office naton, agod nga sigurohon nga may kaigo nga mga permit. Why niya siling ati nga bot sayo kunano? Kay kung naga-comply man lang kamo sa kaigo nga mga rekisito so kon permit, why man na problema? No, dibla? So why kamo dapat nga kakulbaan? Kulbaan nyo lang kung nangwa nyo na do guerrilla type nga operation sa bahin sa Golden Field Commercial Complex. Sige, no? So ibalaon ta na karon sa report ni Bombo Mia Francisco, no? Nagikan sa Bacolod City Government Center. Samtang dugapay naton iya nga mga balita, no? Sa diri ka mga impormasyon diri man sa aton sa pangalagad sa ibalaon ta man karon ang mga preparasyon dugang, no? Sa aton nga mga katapos sa Philippine Coast Guard. Diri sa bahin sang area, no? Sang syudad isang Bacolod, no? So kung ano ang kwandra, no? Ang mga preparasyon Manila sa sining pagdamo, no? Sa mga pasahero. Sa bahin sang sining nasambit iya nga puerto. Ang mga terminal manaton, so i-check taman ni ang mga preparasyon sa Balcar Transit Incorporated do diri sa aton sining pagpangalaga. Samtang dugapay nga mga balita, no? So ini mga istorya man lang ini, no? Nga may aswang kung ano, no? May aragid man sang may aswang nga nagapamatay sang tawo, nagapamatay sang sapat, no? Pero ako to, no? Mga apat na ko kadekada to di sa kalibutan nga nagakabuhi. Pero daw ay gikubla sa may nakitaan nga personal gid nga aswang. No, wala, no? So ti makaduda man ning mga cockfighting, no? Nga mga manok, no? Dito sa syudad sang Cadiz, no, ang nagkalamatay kag daw may mga kwan sa ulo o kon sa liog, no, may mga pilas. Tamo na kuno mga aswang kuno ginasuyop ang dugo o ko vampira, no, kami unto sila nga may bangkil sila, no. So ti ginapatihan kuno kay moan sang aswang. Aligad to dito sa may Iloilo sa northern part, no, sang Iloilo may ara man to balita nga kuno may aswang to nga nagpakita. Pero way man sang kamaturan. Muna gani siling ko, no? Mga pagpatil and superstitious belief na naton, no? So ti ini posible kay moan abi sang mga sapat dae, no? Ido mga kuring, no? Nagalaswang man ni sila mo. Nali magbuang ido ti naga pangaon man ni sa kasubong niya nga sapat. No? So ti hibaloon nato na, no? Kung bala ano gid, no? Ang natabo ang ot sinidere. Kag of course, no, sa dito makabaran, dumdupan nyo to, si SB member Nat Dumagit, no, ang iningin akusahan to bala, no, sa PNP recruitment sa bahin sang area ay makabaran sang Malacasiliana, recruitment scam to bala sa Philippine National Police o sa PNP, no, kadadalahig man to siya, kay ti siya ang nagapang-inganyo sa iya makonstituents dito, hasta ang gagin filean sa sang kaso, no, nag-awol siya sa bahin sang SB
kag na kuan ano na declared na gid sa to iya pero kay Teves bala no gagin dula na gid sa listahan sang SB member sa Banwa Sarcasiliana no ining kasunod sang pag kuan niya no pagka paslaw na sa pagtambong sang 14 ka beses gid no sa sesyon sang Municipal Council sang Lacasiliana di nag-desisyon dire no ang chairman sang Committee on Good Government no nga si SB member Leonardo Bakiran no nga ti siling niya dire nga konsidente declared as vacant position niya kag nag-appoint no gin kuan na lang sa gin-expelled siya sa bahin sang Municipal Council sa Banwa sa Lacasiliana so may nagsumpa kahapon no nga bag-o nga konsyal sa Lacasiliana sa kay Governor Eugenio Bong Lacson. Tani karon malalabot nato si SB member Leonardo Bakian no sa didri makabanan ka at the same time no ang aton man sining kon alkalde man no sa Banwa sa Lacasiliana Mayor Maymay Nicor Manggilimutan. Sige, no, sa manang pilak mabalita sa mga balita nasyonal nga aton sa ring nga pag-diskusyonan diriman sa bahin sa aton nga pagalagad. So sa mga nagabantay sa pinakulihing presyo sa produktong petrolyo, no? So presyo sa gasolina nagsaka sa 10 sentimos, no? Ang diesel may pagdubo sang 10 sentimos. Mga the first time na tabo ka 10 sentimos ang saka, pag magsaka kay piso, 2 ka pesos, no? Sobra, no? Pag sinaka, pag nubo tag 10 sentimos, tag 5 sentimos. Te makapaumpaw ayhan ina sa bahin sang makapian-pian sa pagdugang sa income, no? Sang aton nga mga kwanda be, no? Nga mga transport groups. Sa amo nga presyo sa gasolina, no? Sa pwersa niya nga sa 65 pesos, sa 64 pesos, no? Sa iban pro ang isa pa gid gasoline station iblang nga do sobra-sobra naman tag 10 man niya. Ano ginakanami ang kuan refinery sang gasolina nya to man? No, nang alokabab lang nga yellow, ano ginakanami kumpara sa iban? Importante kadalagan, no? Ang imong salakyan. So do hindi kini kapian-pian sang kamahal man sang mabalaklon subong ang pag dubo kung kaisa nga tag 10 sentimos saka man tag na pesos ang pagsaka. Sige, balon tani karon sa ato sa nga pagpalagad at the same time tugang nga mga balita national man nga gadaw ka tig-agi ni sa kay sa Pastor Apollo Kibuloy ti din sa subong no sa Senator Rizal Tiveros liwat nga nag-request sa kay Senate President Juan Miguel Zubiri nga mag-issue sa arrest order batok sa kay Pastor Apollo Kibuloy ti ariho no ligad may arrest order na to ti ano pang natabo sa to dakpon tanas Kibuloy muna no kay daw ay ginarespeto ang Senado sang pungsod Pilipinas pero ti kabalo kamo no amo ning mga tabo no dira sa Senado kuanan nyo ng mga tao sa mga senador no sino na dang ara taga Mindanao no nga mga senador kag daw hipos subong una na to yan nagboto sa ni pabor no si Senator Christopher Lawrence Go no sa pag-issue diri sa warrant of arrest sa kay Kibuloy no so pag-issue to sa warrant of arrest itagaan ko rito 8 oras nga makasabat kita tagaan sila to sang 17 ka rason ni Kibuloy kung nga hindi sa kadto sa Senado te mabato ka mo wagi dia sang wagi ka mo abilidad pero kay Pastor Apollo Kibuloy 17 iya ka mga rason yang giplastar ya mo kado siya subong yang hari ti kwani no nang self-proclaimed no nga appointed son of God no sa kingdom of Jesus Christ no so si Kibuloy ay kita subong kagway masabalita kung laari pa sa Pilipinas o kung wala na no kay ti siling sa Rizal Tiveros gapanawagan sa perti gapangayo sa apin subong ho sa makasubong yung mga senador yan di ta magsugot no nga ako ano naton ini nang tami-tami no hindi pagrespetuhon ang institusyon ang Senado sang pungsod Pilipinas ti do sligad yung panawagan niya ni do
Kaya Senate Minority Leader man siya, di ba? O sa bahin sa Senado, pero yawan kay ganit-ganit, gini iban mga senador da. Kay somehow ang iban senador to, abi mo ko nano mga senador, may utang nga kabalasnan kay Kibuloy. Sa 5 milyones ka mga miyembro ni Kibuloy, amo gining nagbuto, no? Nagpadako sang buto sa ila. Tiway pa eleksyon niya, masimba ka lang tuya kay Kibuloy, no? May 5 million ka na to nga buto. Mindanao la na ng area. Di ba? No? So, tiya mo na, that's why nga, tigahunos dili iban subong katras abante, no? Dusok butong ang pila ka masador, kadaw mahuo, kadaw maindi man. Pero ang kaysa to Robin Hood Padilla ginago gito ya. Yan, no? Muna kon daw ginhakwat ka lang blaka gimbutang da sa plangakuan, no? Kadaw ay ka man nala ihibalo da sa mga kuan aton da, no? Sa mga pasikot-sikot daw ko mga legal nga mga issue dra, no, sa bahin legal matter sa Senado or bilang isa ka legislator ti nagatuon man Pero kung ako to papilion ako to kay Senator Padilla kay Senator Pacquiao, kay Pacquiao pa ko to. Kay nga si Pacquiao nagadidikar, no? Inabla siling way ga pa pretend bala, no? Nagatinguha, no, si Senator Manny Pacquiao pinsaron nyo bisa magdebate pa sila na Robin Padilla ni perdihon pa ni Pacquiao mo. Si Pacquiao nag-ALS na lang na gani, no? Accelerate learning na lang na siya, no? So, tiyas nga ka tapos, no? Ka nagatuon, ti mayo mag English mas Pacquiao. O, bisan yung medyo rurat, unang nga kwan, pero makakomunikar sa pinagi sa English. Ang kay Senator Robin Hood yato, daw himuon yung pang matagalog, ang mga tinaga dira, no? Sa aton nga konstitusyon, no? Ang proceedings sa ang internal rules, no? Ay tinguha kita mga Pilipino, hindi man budlay magtuon. No? So, di ba? No? Hindi man budlay magtuon basta nagatutom ka lang. Pero kung nagatuon ka, nga daw, way ka man niya pagtutok, ati, way ka ginasenso. No? Di ba? So, mana. So, iban pa yung senador da. Sanay Tolentino, ti din niya naghalalin ni. Mindanao man nga area ni. Si Bato, De La Rosa, si Bongo, si Robin Hood, nagpa-convert man sa Muslim. May iban pa yun na da. Si Kwan, si Coco Pimentel nito, taga Mindanao man ni. Si Mig Subiri, Senate President, Juan Miguel Subiri, taga Mindanao man ni. So, imo ni, nagapangayo sang tabang subong, no? Si Senator Risa Ontiveros, parang mag-issue liwat sa order, pag-issue to sang una order, no? Ligad ko ito oras sa kasabati, liwan niya, isuhan ta naman wat. Sang arrest order si Pastor Apollo Kibuloy. Sadya na ni subong sa House of Representatives, may kaso pa sa dito nga atubangon. Sige, no? Sa iban pag mabalita national iya makabananda sa aton siring nga pagpalagad. Driman sa aton siring nga para tuntunan pila ka mga environmentalist group, no? Ang nagapamatok sa kay Senator Cynthia Villar nga mangin kabahin, no? Sa investigasyon sa gintukod nga resort sa Chocolate Hills dito sa Banyasang Bohol. Di pabayan talang sa anay, no? Kay di ba daw siya pa ning chairman sa Committee on Agriculture, no? Environment sa bahin sa Senado. Sang pungsod Pilipinas, ang bata ina gani nga si Mark Villar do. Ambot nagaano na sa to nagdaog lang sila yung pagka-senador pero ay man niya kita si Mark Villar daw na suya man tabla nga daw wala man niya blasang inubrahan da sa Senado ho. Ay nagainano ini sila da. Ay nako, no? So muni mga tawo tani mga senador, ini dapat pagbutuhon kay way man nagatrabaho da. Wala man mga kasuguan nga ginapapasar sa investigasyon, wala man da. Investigasyon sa bahin sa PCSO nga to nga may isa to ka winner to nga kapila to sa magdaog ka 20. Magdaog mag-claim ang winner to sa kwanto PCSO way man ginapakita itsura ti way man kita kakita sang mga participation ni Senator Mark Villar, no? Ay kanami sa mga nagdalaog tang mga senador. Di anong pa sa tuig mga sa pwesto kay bago ulit nagdalaog. Siyempre, no? Kaiban pa karon natutukan nato ni mga investigasyon, ano? Sa sining guba sang kwan, ano? Sa mga kwan siguro, no?
sa mga National Historical Institute giniguro, no? Hindi man kay those structures man ni nabilong ang ining na National Historical, no, naton, pero sige lang. Ang importante nga si Department of Interlocal Government Secretary Benhar Abalos, no, nagpatigayo naman, no, sa sing pag-send sang team dito sa Bohol. Oy, may kuan man, may mensionar madiri si Senator Rafi Tulfo nga ang Mount Apo gali kuno damo man to mga uhong man to kuno nga nagatilinubo ang mga structures to, o hindi lang sa Bohol ti ang Mount Apo ni ambal sang DNR siya tiging tagaan sila 2 ka tuig para nga panggubo ng structures sila tiging katingala man to ni Tulfo niya tingal palabuton pa 2 tuig o way na lang pangguba na subong. Oh, no, kaya illegal man ang pagtindog nila daw na no nagapaligis pang DNR. Kaya para mabawi-bawi pang gasto. O kun ako ni isyuhan ko ni dayong closure order ni kag pangbakbakon padar ito padala ito bulldozer para magkalapapas na ng mga nagatulubo structure sa gini pwede nga ara da. 25 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa aga. At naman sa ato sila nga pagpalagad sa ato sila nga palatuntunan. No, sa mga kabombo naton, no, ang mga kauturan naton nga padigayon sang siling lantaw sang siling nasambit yang nga mga kalanabo di sa aton. Oy, sa mga partisipante naton. O sa ato sila nga promo sa Buhay na Manasalbo Year 18 promo, no, sa Star FM kag Bombo Radio, pinakahulog na kamuda. O sa inyo nga ma-entries, so ano pang inahulat sinin ninyo kay nagahulat ang dalagko nga mapapremyo para sa aton sila maswerte nga mga tagdaog. Sa Buhay na Manasalbo Year 18 promo sang Bombo Radio kag Star FM. A total of 7 million pesos sa premyo panagtag naton nationwide, no? So sa nga promo, may 3 ka pamaagi kung paano ikaw makadaog sang premyo. Una, no, pwede ka makadaog sa mapapremyo sa studio draw sa pagpasakop, no, sa nga promo. Kada adlaw, Lunes to Biyernes, may 3 ka mga studio winners nga magadaog sang cash nga 500 pesos ka gift pack nga worth 500 pesos man, no? So ang nami lang sa nidri kay ang aton sa nga mga winners, no, tagaan sang 24 oras nga deadline. So good nga ginlawag abi pangalan nila, no, gingabot ka ginlawag ang pangalan nila, so may 24 oras kamo ka deadline sa pag-claim sang inyo nga premyo. Diri sa istasyon sang Bombo Radio. So ikaduwa nga pamaagi kung paano ikaw magdaog kada Sabado dalon ta sa barangay kasadyahan kag mapapremyo, no? Sa aton mga barangay draw pulo ang magadaog dira sa tag 1,000 ka pesos nga cash. Kaya pagkadto ka lang mahulog ka entry, participate ka, no, sa aton nga barangay activation draw, may 1,000 ka pesos. Ang 1,000 ka pesos pila na no? Sobra na pila ka kilo na nga bugas, makapian-pian gid. Importante may bugas kita, no? Kaya po sa mangita sang sudan, ang lain lang ko ay tabugas kag way matasudan ti mo ginang masubo. Ikatatlo nga pamagi sa pagdaog pwede ka man sa gyapon nga makadaog sa grand draw. Kung hindi ka kadaog sa aton barangay activation, hindi ka kadaog sa aton daily draws, no? Sa grand draw, may tsansa. Gito kung dako, gito mo tsansa. Nga ikaw magadaog, no? So may ara naman sa Pilipino nga mangin kabahin sa Bombo Millionaires Club, no? Sa Bombo Radio Philippines. So ang grand prize winner naton magadaog ini sang 1 million pesos. Plus na, no? May mga regional prizes man kita. Isang magadaog sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, kasi sa National Capital Region, no? So magadaog ang maswerteng gaboton, isa ka winner sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao, kaysa sa National Capital Region sang 50,000 pesos ang iya nga madaog nga premyo, no? So walang owing luhaan kay sa 24 ka areas man sa Bombo Radio kay Star FM stations, may guaranteed prize nga 15,000 pesos bilang first prize, 10,000 pesos bilang second prize, kag 5,000 pesos bilang third prize. Ano pag ginahulat sinin ninyo, mag-entra na, mapasakop na sa ato sa ringa promo. Aray masunod nga ma-proof of purchase, nga pwede nyo malakip first batch, no, nga ma-proof of purchase na ton. No? So pwede ka muna lakip sa puti nga sobre, no, sang isa ka cup o kon seal o kon label sang casino ethyl alcohol in any size o kon variant, no, cup, seal or silyo o kon label
sa casino ethyl alcohol in any size of variant isa na naka-entry. No, casino ethyl alcohol 99.9 germs patay alaga ang kamay. Pwede man no nga makalakip dira sa isa ka product sticker kon coupon sang Orocan no sa tagsa ka pagbakal sa Orocan products bakal kamo sang sang Orocan no may ara na sang sticker no o kon coupon no sticker kon coupon no sender makabanan kuan na ka pwede magamit bilang proof of purchase no so isulod na sa puti nga sobre sa gyapon sa Orocan maayos ang buhay mo. Pwede man nga makagamit no sang isa ka empty stand-up pouch kon paper label sang Silver Swan soy sauce kon sukang puti. Isa ka empty stand-up pouch kon paper label sa Silver Swan soy sauce kon sukang puti, isa na naka-entry. Sa Silver Swan tama ang timpla. So kung may napilian na kamo no nga ma-proof of purchase sa first batch pa lang ina no aton sa ring ginpatpat sa inyo isulod na sa puti nga sobre. Silyuhan sa mayo sa likod sa sobre isulat imo kompleto nga pangalan, address, edad, ang contact number, ang perma, week number 1 plan kitasbong, kang pangalan sa proof of purchase. Ganyan sa ring gingamit. Kaya i-address sa Buena Manosalvo Year 2024 promo sang Star FM kag Bombo Radio kay care of nyo sa Bombo Radio Bacolod. Ihulog sa designated drop-box centers na bisan din ka lang diri sa bayan sa sudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental. Kay automatic no makadaog ka na sang dalalagko nga mga papremyo no sa dili makabanan sa bahin sang aton siri nga promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 30 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa aga. Magabalik kita no tutok na kita patpat sa pila ka mabalita naton nga impormasyon. Pagkatapos gidamang sini. Standby. Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso o kung gamay nga labador. Kag diri punon sang tubig. Iniagod nga balikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pagulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong. Bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sa tubig to prevent unnecessary water waste. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium. Sa ato sa ring pagpalaga, sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 45 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Paraga pamati diri sa ato nga panatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Finally, nagbukas na ang ining ika-28 nga Panaad Festival sa Negros nga ginpangumunuan sa aton gobernador, Governor Eugenio Bong Lacson. So kahapon dira sa may bahin niya sa sa Negros Occidental, Provincial Capital Lagun. Siyempre nga naman aton nga Vice Governor, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, aton makatapo sang provincial board members sang probinsya sa Negros Occidental, mga mayors, although hindi magid perfect kuno ang ining mga mayors nga present kahapon, but committed na ni sila nga mag-entra sa Panaad Festival sa Negros, so hindi ni sila isa lang ka event kundi may mga display sa mga panuna, delicacies, mga source of livelihood sabi sa aton nga mga kauturan, kung muna nga province sa siyudad sang Cadiz, sa kay Mayor Bading dira ang ila yang ginapabugal dato uga, mga danggit nga uga, pinakas, ng tabagak, muna mga dried nga locos, amo na yang ila, so magsiling ka naman na Castellana. Pero kay Mayor Maymay, kuha yan naman, mga produkto sang saging, mga klaruton, sa La Castellana. So, kag iban pagid sina, kawayan na ba, mga dalagko nga may isda, hinubaan, kay mga dalong mga dagat ni sila ya, di man lagko may isda, rada. So, hindi ka kasapol to sang mga, sang mga booth, dira sa may bahin sang Panaad Stadium, Panaad Park, kag mangindi ka na to sang sang kaon. Amo na daya. So damo pagit kami, we have 32 local government units, nga maka-display sa ilang delicacies, mga tourist spots man nila, pwede lang bligya sa mga magakadto sa mga booths naton. Kabay pati ganoon makita diri nga mga Panaad sa Conlin ay sa Negros 2024, sa aton sa nga mga kabombo. Amo na siya, so ti ka-28 na, so may presentation man to kahapon sang Linay sang Negros, sa bahin sang sining patigayon nga opening, so duga pagpaganyat sa ato sa turismo diri sa probinsya sa Negros Occidental, kasi nasiling ko na gaina, isa ini sa mga isa sa mga generate man sang income
no, o kon revenue, no, sa probinsya sa Negros Occidental. Ang inipagpadagan sa panaad, no, panaad sa Negros Festival. Sila tanan-tananda, no? So natigan ikahapon halin sa Japan nga official trip sa aton gobernador, no? Padulong siya, no? Balik diri sa Negros Occidental kag nagpadagan sa sining opening. So patihan lang guro, no? Portion na guro to, no? Sang mensahe ni Governor Bong Lacson diri sa aton pagpalagad sa opening sang panaad sa Negros Festival. Everyone present this afternoon, we are once again filled with excitement and anticipation. With barely a month remaining until our most awaited week-long festival, this afternoon's launching program serves as a prelude to the festivities that will soon embrace our beloved province. With the success of last year's festival, which we had after a 3-year hiatus, it is clear how the Panaad Festival holds a very special place in the hearts of every Negrenses. It is for this reason that the provincial government, together with our partners, is going to great lengths to make this year's Panaad as enjoyable and memorable as possible for both tourists and locals alike. To all the women and men who painstakingly exerted every effort for the success of today's launching and the festival proper this April 15 to 21, I extend my sincerest appreciation. I may not be able to mention each and every one of you, but you know who you are. I know that you have all walked the extra mile to give our province and our people the best there is. Your hard work and dedication have laid the foundation of what promises to be an unforgettable celebration. In the coming weeks, let us continue to work together to ensure that this year's festival will showcase that indeed, after fulfilling the promise last year, we are now living the promise of Panaad. Let us embrace this opportunity to showcase the best of Negros Occidental and to create lasting memories for the present and the future generations. I extend my heartfelt gratitude to Vice Governor Jeffrey Ferrer, the members of the Sangguniang Panlalawigan, our beloved mayors, congressmen, and all our stakeholders for their unwavering support and commitment to the success of Panaad sa Negros 2024. It is through our united efforts, shared vision, and sincere devotion to service that we will continue to realize the promise of a better Negros Occidental for our fellow Negrenses. After this message, this year's music video will be presented. Just like you, it will also be my first time seeing the video. I know that all our officials rose to the occasion to make this video. I just hope we all have good camera registers. Thank you for being such a good sport. With this demonstration of support and the manifest cooperation and accord between the provincial government and all our local government units, I am confident that Panaad 2024 will be a huge success and will mark the living of the promise of better and brighter days for our province and our people. Thank you, and may God continue to bless Negros Occidental, Avance, Negrense, arigato gozaimasu. Alright, no? So si Governor Eugenio Bong Lacson sa isa ning mensahe, no, sa dinumakabanan kapon sa opening sa Panaad sa Negros Festival ka sa 28, no, kaparad sa Negros Festival. So batayan nato nina, no, kay mo ning
pabugal man naton sa nasiling ko na kainan, no? So isa man sa mga maka-gain sang tourist attraction diriya sa aton. Sini nga pag-showcase ta, no? So isa lang na da ka lugar, no? Pero damo mga booth dira sa Panaad Park and Stadium, no? Kag ti nga pwede gid nga mabisitahan. Amo man nga festival to nga sus, no? Magkadto ka to hindi kagid, no? Magdala sang salakyan mo kinaho kagid. Magdala sang salakyan pasulod to kay hindi kagid ayon makagwa. Sa kadamuon pa lang isang tawo nga nagalinakat sa dalan, so hindi na magwantahan. No? Hindi na magwantahan ang tawo nga nagalinakat sa dalan, hindi kagihoy ang salakyan mo yamo, no? So abot ko sa ingon magsulod ka to magkadto kagid to sa park gen, no? Lakat na lang kamo bilin sa salakyan sa gwa. No, ka maglakat o join ka mo da sa mga kwanda, no? Sa mga pwersa sa nagalinakat o dira sa pasulod sa Panaad Park and Stadium. Sige, no? So ti damo gid naga-enjoy sa nidre. So tapuson tala ni ang Semana Santa din pagtapak sang Abril, no? Mabatsagan na naton ang ining Panaad Fever sa sining Panaad sa Negros Festival 2024. Pila makatuig, 2 katuig man nauntat niya, no? Because sa sing COVID-19 pandemic. Alright, no? So ti mahuman kay sa subong iyang administrasyon, no? Tadaros majority gid, no? Tanan-tanan sa nga ba LGUs nagaugyon sa administrasyon man ni Governor Bong Lacson. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 54 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa aga. Driman sa ato sa nga pagpalaga. Dumduman niyo tong issue, no? Sang una sa kay SB member not dumagit, no? Ang ining sa recruitment bala to sang Philippine National Police, no? Ang gusto nga magsulod sa Philippine National Police tido sa ano bala, no? Nga kuan ni, no? Nang doble ang sweldo sang Philippine National Police. Ti daw sa ano bala makasulod ka, sigurado na mapagwa ka lang abi amo niho. O 250,000 mapagwa ka lang sang kuan, no? Sang 500,000 makasulog na sa pulis, why na damo kuan, no? Why damo ni kubikos na basta matag na sa musni. Ti damo tong mga naintuan, no? Nga mga residente especially sa Banwa sa Lacasiliana. Ti may interview kita to daw si Gary Marfil to, no? Dumduman mo, no? May interview kita to ligad mo, no? Kuan man, ano? Lalain man bala sang sining recruitment kasi SB member dumagit, no? Ang nag-recruit sa ila. Pero may tawo gid ya nga top sa SB member not dumagit, no? Kag nagsiling nga yati nang sa gani, no? Nang gusto nyo magsulod sa pulis. Ang iban sa tuto mga ginbaligya pang ila nga mga tawag sa gani, ang ila nga mga away man siling baligya mga karbaw nila, no? Ginbaligya ang ila, ginprinda ang ila nga mga tawag sa gani, no? Ang ila nga mga kakampuhan, no? Arao may ligadton may interview kita ni sa iya, di ba? No? Ginpang prinda para lang ati ibayad to kay ti sigurado na ang promisa bala taga lumapaw nga mapromisa. So dito nagsugod, no? Nga si SB member not dumagit sa function, no? Bilang SB member sa Banwa sa Lacasiliana, no? Why na yan naka-report? Oh, kag nalagyo kay ti ginapangita sa mo pagka discovery to sa mga taga Lacasiliana nga naintuan sila, no? Ti naglayas na to din sa SB member dumagit, no? So why na sa dayon nagpakita? Ti halin sa to, no? Sa isa ka bulan kapila magsesyon man ang SB naton, no? So kung nataw naton mga 14 kuno ka beses, 14 ka beses nga why saya kuno report o balik, no? So ti sa paplagyo to kuti naka-interview pa to kita, no? Sa iya bilang sa iya nga reklamo, ade napasabat man naton to ang alkalde sang Lacasiliana, no? Nga sa gining akusahan pa ito si Mayor May nga niya ti gapanipon niya kwarta kuno si Mayor May nga pamakal sa propiedad, may mga resort to sa Kawayan o tanan.
No, kamo lang mga akusasyon niya ang mga propiedad nga ginapamakal niya nang why niya ginpapangalan sa iya, sa iba niya nga tao ginpangalan, isa to sa ginpangalan niya daw sa iya kuno nga kwan nga close-in bodyguard. No? So ti ginsabat mato ni Mirmay. Oh. Ti aton patas man lang kita kay ti kung may mga akusasyon pasabton kag kun masabat ti depende na niya sa mga pumuluyo day no sang banwa sang Lakasiliano kung paano kamo mag kwandabi no mag way sang sina nga sitwasyon no so di bla so kay ti budlay man niya karon nga magnagay kita iya ka kwanda ka akusar nga ti daw sa halin niya sa aton may tawo ya no nga nag akusar sa iya no kag naghaboy sa sinima ligasyon no ining nasambit sini iyang SB member kag no nagsabat man si Mirmay. Pero diri kita iya sa function no sang aton nga kuan abi sa function sang aton nga SB member no kay ang chairman sa Committee on Laws no sa SB member Leo or in short Leonardo Leo in short Bakyan no nagimo sila isang tikang ay a series of procedures nga gipataganda sa guniang bayan sa banwa sa Lakasiena. I-welcome naton si SB Leo Bakyan. Sir Leo, sir, good morning. Live ikaw, sir, sa Bombo Radio Bacolod. Diri si Bombo Pons, ang upo diri sa Bombo Radio Bacolod, sir. Good morning. Mayong aga, Bombo Pons, at mayong aga sa pagpalamatin sa imo programa sa Bombo Radio. Salamat sa tumuloy sa banwa sa Lakasiena. Yes, sorry. Thank you kid SB, no, sa singa time. SB, mamangkot kita. So ano ang kuan no? Ang proseso ginsunod si Dre until nga declared na gid abi no si SB member not dumagit or expelled siya in short ano pa nang term dira no sa as member sang sangunang bayan sang Lakasiliana SB. Magbupols actually ang ating local government code tama ka klaro nga kung may isa ka katapo sa sangunang bayan nga may ara siya unexcused absences nga mga more or less for unexcused and unexplained absences may poder ang sangguniang bayan to expel a member. So in the case naman yan is binatnat nakakomiter na siya sang 14 ka unexcused absences. Pero prior sina gintagaan sa namon due process kay sang naglupok na tong isyu sang recruitment scam nga wala na siya nagpakita sa sa sangguniang bayan, mismo kami sa sangguniang bayan, naghimo kami sang tikang i-communicate siya. Din padalaan sa namon sulat, din tagi man sa social media, kaga personally nakatawag kita sa iya. Desriyan ay kita sa cellphone, upon sa ibang SB member, kanambal naman, at hindi ka pa convicted, way kuman sang kaso, din file sa imo, attend ka lang yan ay isang session sa sangguniang bayan. Pero galing why sa natin, mabatian na naman sa media, nagpa-interview siya. So, ang ginimo naman sa Sangguniang Bayan, in spite of the fact na nakakomiter na siya more than 4 unexcused absences, nag-decide pagig kami nga tagaan naman siya another 15 days, pag-communicate siya naman, nga kung may mamaten siya. Sa amon niya nga end, bilang upod naman sa partido, kag-membro sa Sangguniang Bayan, naghimo gid kami pamaaging pakigangot sa iya. Pero galing sa iya nga end naman, hindi gid siya mag-attend sa sesyon naman. So halin gid siya abi ano nga bulan wala naka-attend, August or September to? Dira nga na sa mga binulan sa September, October. Basta mga 14 nga nag-excuse absences ko na sa nung weekly na siya nga why attend. Oo. Pero, di ba, prior pa man sa to, dogin pasugtan man to sa gani, nga ma-attend via Zoom lang? Gahulat kami sa iya. Kaya kung pananglitan, mag-iyang mag-attend sa iya physically sa amon, pag magbinatuhanay kami ngayon, sa amon to attend virtually, why man problema, kaya provided man na sa amon internal rules and procedure, nga pwede namon mapaten ng isang konsyal virtually. O galing ng bupons, why did siya nagpakita? Nagpakita sa Gulpihada lang, nakibot kami, naglusot siya, pero tapos ng amon resolution expelling him. So, ginambala natin siya na ma-attend kada mapungkwada as visitor na lang, not as member of the Sangguniang Bayan, kasi may action na kami sa him.
So nakapauli nagmanggid gali siya. O nakapauli din siya. Oo. Okay. No, so diin ka mo nagsugod isip nga wa isa ka attend sang bisan sa Zoom wala na gid no. Ado dira ka mo binag-isip. So wala ko din subong sang kwan, Okay, sang record gid po polls, pero on the record niya sa minutes naman, mga almost 14 sessions. Wala labot ng special sessions. Kag sa mga committee meetings namon, why naging saya, nowhere to be found naging saya. Pero mabatian sa namon sa media, sa radyo, nagpa-interview siya. May mga panahon gani nga nagatawag ang kami siya pamangkuton sa diin sang hambay lang ti aram sa propalibot. oh. So 14 regular sessions para daw klaro, no? Regular sessions ni. Kanya matinan. Regular. Okay. No? So until nga na-declare siya, ano gatong termo Council SB? Expulsion kung din-expel sa namon as member of the Sangguniang Bayan. Kaya mo man ang provision sa local government code. Ang ground lang gidya, unexcused absences. Kaya why naman kami nga hindi na naman pwede i-ground ang mga allegation kontra sa iya kasi it is the court who will determine whether he is guilty of this. Oo, okay. Now, so expulsion daw ma-relate naton ini sa kay expelled Congressman Arnett Teves, no? Kada mo maning proseso, no? Gaginhimo, no? Kay gidogin expel mo sa kun expel siya, no? As a members ng House of Representatives. So finally nakapagwa kamo sang resolution diri ang Committee on Laws and then why nagin siya and nangin vacant no ang iyang posisyon SB. Nagpasar pa kami resolution Bungbo declaring vacancy sang ginhalinan ni SB Natnat. Oo. So, and then, ang ining kay kahapon, nagsumpa to kay Gov, ang bagong SB member, ano, consensus man sa August Body nga ma-appoint ka mo, SB member nga bulos kay Natnat? Well, actually, nag-declare kami bumupon sa vacancy. Pag ang mabulos na ya, depende na yan sa political party, kabayan, ma-decisions na political party. Considering na si SB Kent belongs to the Onyega, upod sa namon, si SB Natnat also belongs to the Onyega, ang political party ma-determine kung sino. Actually, ang amon din chairman sa Onyega, local chairman namon, automatically, ang amon din nga mayor kay Onyega, no, sa mo. So, may puro consensus nga na ginistoryahan ay number 9 yun na, si Kent Magnabi sa previous election, siya ang binduso sa babaw at nagsumpa no, sa bilang salhi ni Binatnat. Oh. So, si SB, ano gagawin complete name niya ni SB? Ang nagbulos nga bago? Kent Airal Magnabi. Kent Airal Magnabi. So, inyo man ni grupo, pero why niya nagdaog ligat? Sa mo ni grupo, Onyega ni siya. Number 9 ni siya. Kaya nga mo grupo sa Onyega, Bumbo Pons, may PDP Laban, may NUP, kaga may Lakas. Okay. So, mo na siya, no? So, meaning, pag-appointe kompleto naman sa sa 8, ang ining ang mga SBDRA sa Lakasiliana, kompleto na. Makompleto na kami kung magsunod si Kent. Mawalo na. Oo. Okay, pero bisan wala sa SB Natnat, ara makamo Japon sa majority SB? Actually, out of 8 seats, 2 man lang na ka seat dira ang hindi sa amon. Besides SB Natnat, we garnered the majority ng Japon. Okay, pero galing kay amo ang proseso kung dapat ma-appoint gid na no kay naisugtan sang partido nga butangan gid ya isa dira ka slot. Actually pwede man niya Bungbo-Pons nga wala sang mabulos, pero pwede man niya nga may mabulos para maging kompleto gid. Okay, sige. So that's a process ano. So ginsunod kag why diri abisang do ko baga wala gitagaan sa si SB Natnat nga
makapa-expectar antes nga nag-come up kamo sa desisyon, no, SB? Kaya in fact, proseso Wala gigaling niya, gisunod. Pons, wala niya ni binluto. Kaya actually, sakit man ganyan sa Blatsagon nga mo, nga i-expel siya kasi diri nga sa partido namon, kada mayo ang namon man nga mga relasyon. Especially ako, close na kami ni Sinatnat. Kung galing, kung hindi kami mag-action, we can be accused also of dereliction of duty. Ito provided for sa local government code. Yung pag-apat ka excuse absences, wala nagapakita ang konsyal, pag bisan sa committee meeting, so ay nasa gay mo sa trabaho ya, ground na sa for expulsion. So, sis Binatnat yan nagpadangat pa na ito sang sulat sa DILG, questioning sang aksyon namon na gin-expel pa. Kaya nga mo niya ginasabat, klaro-klaro magbubupons mo. Ang jurisprudence is very silent. No? Kung tanawon ta, wala sa Supreme Court decisions parte sini, wala sa jurisprudence. Kung pananglitan, gin mga question niya ang aksyon sa sangguniang bayan, he must go to court. Kita si abogado, kung makatos sa korte, question niya ang aksyon namon. Kag kung mayara, manggid niya matabo sila, kag makalabot sa babaw, mayo managani, it will increase jurisprudence. Pero, ma-action din kami abong bupons. Otherwise, kung hindi kami ma-action, hindi man kami lagsyon sa tao nga on the ground of dereliction of duty. Kasi amo na ang laying na nakabutang ba mo. Okay. So, kung balik-balikan naton SB, no, kay close man ka mo ni SB Natnat, mapati ka ba lang ti sa SB Natnat, hindi magbalik sa Lakasiliana because nga may threat or abin nga patson siya kung magpakita sa Lakasiliana? Why kami siya actually hindi kami magpati sa mga threat kay daw hindi niya mahimo. Ang ginaaligar niya niya gina-threat ng kabuhian ni Mayor May daw kalayo nga kay in the first place una second cousin na sa mayor. Ikadwa mayor na bulig siya nga makatrabaho sa Balwa. May fact na nagkonsyal siya kasi siyempre bitagaan sa trabaho sa una na magbulig sa Pinet. Isa sa rason nga nagpapular sa tao. Ikatatlo, mismo din sa amon, wala sa imminent danger sa iya. May mga sightings ng daning nga siya dito, ay mga matitikin ng kabuhi. Kaya ano dito ilabas sabi sa iya na sa mayor, kaya hindi mo yung mayor involved sa parati sa mga aligasyon nila sa mga recruitment scam. Ang iya, medyo lain ng urubot siya kasi siyempre ang mayor nagambal na hindi siya nabulig kung na muna nga problema ang involved. Nagwa lang nga gulpi nung sa interview sa mga radyo, may mga aligasyon siya nga uncorroborated and unfounded. Dumirpak na kami mismo, makakibot kami sa mga aligasyon siya. Imbis nga hindi man likot, mag-edit. Dami sa mga statements na naaboy. At least na speaker naton SB no aso kon ano ang mga proseso gusto na based man sa aton nga local government code no of the Philippines. So lastly basta may mensahe ka sa inyong nga mga pumuluyot dira constituency sa Lakasiliana kay SB Natnat SB Leo. Bumbupan salamat din sa panahon niya ginatag mo. Diri sa Lakasiliana we are working hard. Nagatrabaho kami para gid sa Banwa. Sa Pumuluyo, lately, bago lang natin ginaprubahan ng ordinansa na nag-create kita sa Traffic Management and Development Authority sa Banwa sa Lakasiliana, sa binadihon at subong sa traffic code. Considering it's the Bombo Pons, expect kami sa mangin problema kami sa traffic by next year, kung mag-open ng college namon, pag mag-open ng hospital namon, considering also, damo pa sa mga negosyante sa mga nagsulod, may mga bago na mga structure diri. So, more or less, focus na kami sa trabaho. Ang parte naman niya kay Swinat natin anyway, ang may mga reklamo na siya, nagkatuloy sa korte, let the law take its role. Kada ang korte na lang niya ang pamatian ka kung anong magkalatabo. Mula na siya na ang layi gambal nga kuraslo nga siya related convicted, gina-consider ka pa man niya nga hindi guilty. Innocent ka pa. So kay Swinat na siya, atubangon mo lang nga, korte ang madisider sa proseso. Habang bupos. Kung dapat ko salamat, may agas na kanal. Alright, sige. Salamat gid no. Sa SB member Leonardo Bacyan, ang chairman sa Cavite and Laws. Sabay sa Sagurang Bayan sa Banwa sa Lakasiliana. So amo tang sa pag-speaker niya tip 14 times ano. So sa kay
SB member Bakyan, no, nga wala sa nakatambong sa sesyon niya, ginpatigunan sa expulsion basement sa pagsunod sa Local Government Code of the Philippines. No, maamo man yung case Teves to, no, kay for how many sessions mo to na nag-file to sa leave, no, ini sa SB na to ay ganito ka-file leave do naglaya sa Nigolpiada kana dula lang Golpiada sa Lacasiliana. No, so ato kay Teves ya tinag-file sa leave, sa balik to dugay na, wala may extend nga leave, no, so gin-expelled siya or may expulsion gin patigan. Same man, no, sa SB natnat. Tina-interview pa ta naton ini nagligad and in fairness, no, sa SB natnat ato to ya tingin ko anta man to sa iya side, no, para makasabat man sa akusasyon sa iya kung may mga aligasyon to sa against sa kay Mayor May, iya naman to ya, no, di ba? So kung anong tikang iyang ginimo sa majority sang August body dira sa may bahin sang Lacasiliana, tila naman na desisyon, no, kag kun nga ang nag-appoint sila, it's a party decision niya, no, nga ma-appoint sila para ma-fill inan. Kasi siling ko gani nga kinanglano gi ma-fill in siya daw desisyon man niya sang partido o negato ay magminamahimo, no, kay amo na yang desisyon pwede man nga di mag-appoint, no, kay ari man kami sa majority. Pero namin gidya kung ma-appoint kay declared na vacant mo or vacuum ang posisyon, no, sa ni SB member not dumagit. So gina-contact kong number niya bala niya isang una tawag sa aton pero why na to connect automatic failed siya, no, so nakabalik pa sa kuno sa Kasiliana para mag-report pero galing kay tising niya why na natapos sa desisyon ti ano ulhin na no. Pero may mga case siya nga file sa DLG complaint niya regarding sa SRE nga status, no? Siling gani kung nga gindisog sinatnataw, threat sinatnat sa inyo da sa Lacasiliana sa administrasyon, no? Tibalaan ta na, no? Kay do may mga plano kuno. Sa sunod nga eleksyon tabot kano nang mga plano niya, no? Kay last term si Mayor May, no, dito kung sinong ibulos ang administrasyon niya, no, kag basi kung may magkontra da ka may magtuhaw, no, nga mapadlagan man mayor ati sadya na no, so ang vice mayor ang amay ni Mayor May si Mayor Burdig si Vice Mayor Burdig ni Corny medyo naman kay PWD na nakaagi na mild stroke, no, so hindi naman gidya ka although able pa man pero amo na sabla. No, so kinanglang mangita gid sang mas mas kusog-kusog nga consider sa pamilya maniguro kundi ta magsala sang pamilya ni Cor. Pero lataon ta na, no, ang mga senaryo dira, no, kay ang posisyon hindi man siling hasta san ikaw da mo, no, di ba? Gaabot yang tiyempo yang tawo yang mag usgaya, no, nagabaliskad man dayon ang paya. Kaya bisan kasigurado mo, kakampante mo, nagakatabo na nito sa aton. Lagko pa na ganing masudad uyata nila, kamagungan pa ganing nga mapilido na no, ang nagapungko, pero anong gwa to, ang resulta, perde pa. Election free for all. Sino man na ang gusto, kasi naman may luyag, no, nga magpapili, no, go ahead. Ang desisyon na ara Japon sa pumulyo. 17 minutos sa kaligad sa attack na alas 9 sa aga. Pabalik naton ko report Bombo Binga Francisco, Laundry sa Bacolod City Government Center, ma-report po sa patol. Pagkatapos gidamang sa pila kumay Pablo. Standby. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo ka Agosto sininga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish, ukon may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase, ukon ang unusual nga pag-init sang tubig sa Pacific Ocean, kag ang La Nina, amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain
Lain nga epekto sini globally kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding. Kag bangod sang pag-init sang panahon, uso ang sunog. Kag diri sa Pilipinas, ang bulan sang Marso, ginakabig Fire Prevention Month. Kasi sini nga tuig may tema, sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinai, provincia. Pagpalaga, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines sa right time, 25 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Nagkabaragap matindri sa aton nga palatuturan sa Bombo Radio Big Time, si Bombo Mia May Francisco. Nakasabay naman sa Pekalinya, mabalita nagikan sabay sa Bacolod City Government Center. Ang City Legal Office ng inspect sa establishmento dra sa Golden Field Commercial Complex. To check no sa sining mga permits nila kung wala may ara kung wala. Kahit gata tax mapping o kung tax mapping na subong no ang permit sa licensing division upod sa City Legal Office naton para sa sining nasambit yang nga mga paglagas sa mga gerilla nga mga sahi sa negosyo nga naga-operate pero wala sang permit. Di unfair niya karon sa iban no nga nagproseso sa mga permits nila no ag hasta nga maging legal ang ilang negosyo. So check naton ti pila ka mga establishment o negosyo ang wala sa permit nga naga-operate. Sa piya kaninya si Bombo Mia May Francisco. Bombo May sa report kamin. Mga kabombo, Bombo Pons, nagpatigayon sang pag-inspect ang Bacolod LGU sa may Golden Field Commercial Complex sa Bombo Pons sa may ara dito sa 21 ka mga negosyo nga naga-operate. Ugaling Bombo Pons, 5 lang sa 2 out of 21, 5 lang ka negosyo o kung establishment dito ang mayara sang permit kag ang 16 nga nabilin ang wala sang permit. Bombo Pons. Nagpadulong ang City Legal Office, sila ang nagpanguna kaupod ang Permits and Licensing Office, ang DSSD kag City Health Office nga nagkadto sa may Golden Field Commercial Complex sang syudad nga ang mga establishment o mga negosyo dito Bombo Pons, mga ilimnan, resto bar, mga massage, convenience store kag iban pa Bombo Pons. Isuhan man sila sa pahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos King Jr. nga nag-issue sila sa first notice of violation ng BPLO sa mga negosyo Bombo Pons nga on process pa ang ilang business permit kag gindaan sila sa 3 ka adlaw para magproseso. Nga ang on process kay ang deadline ta last February, ano pa to? Yes. 20? February 15. 15? Bombo Pons ang deadline sang pag-process. At ang sunod sa pahayag ni Attorney Ting, at ang iban nagpawala na siguro kay pinsar nila hindi
magsekyar ang city legal o kung ang LGU kung bala may ara sang permit pero bumupon sa ginapang amat-amat niya libuton gid ni ang sudad sang Bacolod para sekyaron ang mga establishments nga may permit, especially ang mga commercial establishments bumupon nga may mga ilimnan, kalan-an, kinahanglan gid na isekyaron sang DSSD kag City Health Office ang ila dira ang sanitation kag of course ang mga nagaobra didto or sa tagsa-tagsa ka mga establishment sa Bomopon. Okay. So 21, 5 lang ang may permit. Yes, 5 lang Bomopon. Kag ang 16 wala sila sang mga permit ang iba na on process. Mas maayo gid nga mahikot na nila Bomopon. Kung hindi, once mabalikan sila sang city legal, pagdadagdagan na naman sila sang another nga violation hasta nga mahatagan sila sang notice para ipasira ang ila nga baligyaan. Sa karon ang nag-issue man sang mga violation ang City Health Office kay may ara sa mga negosyo dira nga area sa may Golden Field Commercial Complex nga hindi makapasar Bomopon sa sanitary permit. Kag sa karon tiging tagaan sila 3 days para ina nga iproseso kag para of course makapadayon man sila sa nga ila nga negosyo sa nasambit na lugar Bomopon. Okay, timayo pa na kay at least ang humok pang ilong sa syudad. Yes, amo manggani Bomopon. So imagine naglapas na sila sa parawag due date o kung sa adlaw kung natapos nagidya ang kay kung hindi pa niya guro maluluyo ng syudad automatic sarado na iya. Yes, exactly Bomopon. Sige hatagan man sila sang tsansa. So long as makitaan sang syudad nga nagaproseso sila sa ilang mga kinahanglan ng mga permit para makapadayon sila sa ilang pag-operate. Kaya siyempre maintindihan man sa syudad nga may ara sa mga nagainobra, mabudlay man kung gulpi, ipasara Bomopon. Basta nag-operate sila sa syudad, yes Bomopon. Ano ning mga, ang 5 lang ning may permit lang? Anong negosyo ni nila ya? Bomopon mga ilimnan kag convenience store na nagaproseso gid sa mga permit. Kaya abi nila goro ti Golden Field hindi naman nagid abi mayo ang nightlife dara lain sang una no. Okay lang mapabay-an na. Yes, amo na gani Bomopon. Kini mga kwanda ang mga barda way man mga permit. Yes, Bomopon, may mga bar nga may mga ara, pag mga billiard area nga wala. Masayan? Yes, mga bilyaran. Oo, nga wala sa nga permit. Bomopon sa karon kinahanglan din nila mag-process ang nila nga permit para makapadayon sila. In regards naman Bomopon sa mga establishments bala nga mayara sa mga commercial sex workers, may ara man advice si Attorney Ting kinahanglan man nila mag-comply sa mga kinahanglanon nila Bomopon sa City Health Office magkuha na sila sa ilang pink card kag ila man gani nga gina-recommend ko nga mapaobra naman sang ID nga may ara sang QR Bomopon kay para mapaktan gid kung ara na bala sa insakto nga edad ang mga minors dapat wala kuno minors nga nagaobra sa mga amuna nga mga establishmento diri sa sudad sa Bacolod. Okay, no. So isa lang mang ina, no, sa mga gibisitahan po damo pa na, no. Bumumiya. Kalapad-lapad sa sudad sa Bacolod basta apuon ng City Legal Office tas ni. Kaya mo man gani Bomopon sa libuton gid nila ang sudad sa Bacolod. Kay nakamapping naman sila pang amat-amaton gid nila ano pa lang tanga bulan subong Marso, kalawig pa. Bomopon sang mga sang binulan kag sang inadlaw madamo-damo giniguro nga mga commercial establishment ang ila nga mahatagan sang violation kag worth sa Bomopon ipasira. Mas maayo nga temprano pa lang medyo gamay pa lang ang finalidad nga bayaran sa city mas maayo siguro nga maghikutar na gid sang mga business permit. Kay sa karon stricto ang syudad when it comes sa mga permit ng tagsa-tagsa ka mga establishments, mga commercial establishments, Bomopon, Sirisa, Sudad sang Bacolod.
Bombo Pons, para sa dugang nga detalye, ari kag pamatian naton ang pahayag ni City Legal Head, Attorney Romeo Carlos Team Jr. 21 ka establishment ang naano namon na may permit, 5 lang ka establishment. Then ang iban on process po kingaan na sila notice of violation para maka-comply sila gid sa ilang mga permit. Mga ilimnan man na laban. Mga bar malang laban ka ate mo malang na to ang laban sa Minimart. Ang first notice, ginagatag sila 3 days, ang BPLO gatag 3 days na mag-process ang permits. So mag-second notice o gatag na sila another pila naman ka days before na mag-recommend closure. Kaya ang compared to sa before yato ang sa Plaza Mart naging pang-close, upod pa to sila sa 140 isang last year naging-recommend close mo kung gaano ginabon chance para na maka-comply, tingway ginag-comply ang mo nag-obligar na kami close na lang gito sila. Now, part na ni isang campaign, kay damo na kami na matamat na damo reklamo na mga gahod, gamo na kada kung ang dito sa mga area na mga actually nga reklamo gid laban di kung gabi sa mga bar na kagahod sa mga sound system Kaya mo na nag-obligar na lang kami tipon na mag-inspection sa mga bar kay para nagit ma-address na dan para why na may makareklamo. Sa actually mo na nakiti opoto ang CHO nagkagto man to sila sa gipa-inspect man ni mga kitchen nila Kaya mo na iban to ginpanggaan naman mga notice of violations kay ting iban daw hindi ma-sanitary nila daw ang CHO na daw hindi makapasar ang ila sanitary sa dito sa mga lugar. Sa agree sa commercial sex worker, amon na naman ng isaguro naman na ma-recommend naman kami na i-QR code man kay may isa to sila na na minor pero hindi nila gambal man siya na hindi na siya minor pero budlay black kay ang idea. May ID sa toon pero may cover ang ID. Hindi sa makilala kung siya na amo ginayang ngalan kay wais lagi dalala ID. Mata kay para hindi nila ma-recycle ang mga QR code kasi ubin na sila perminobin. Kay gisagambal sila na nabilin lang QR code tipo galing kon ang ID lang ng pink card na ginapangita pwede nila mambal na nabilin lang nila. Why gid sila amo na ang isa man na pag nila na kung laban to why pink card ang nila. Di kung pangitaan sila ID na other ID ang may mga cover man mga picture ang ginahatag yan na ID. Hindi na na kung siya gid na. Okay. Yes, Bombo Pons. Recommendation lang sang city. Hindi pa man gid ma-fully implement kay punan pa na nila Bombo Pons. Kung bala hindi sila maglapas sa data privacy sang mga nag-ulubra dito Bombo Pons. Especially sa mga commercial sex workers. Bombo Pons, ang mga nabilin to nga mga establishments or ang 16 establishments na kinahanglan magproseso paghatagan sa 3 days kabay pa Bombo nga sila ang mag-comply sa mga requirements na kinahanglan kay para makapadayon man sila sa pag-operate sang ilang negosyo dira sa may Golden Field Commercial Complex. Alright, yan klaro lang sa nadra nga manegosyo ta legal. Yes, exactly Bombo. Mas mayo nga nag-aagi sa syudad legal Bombo kay para hindi maantala ang imo dira nga pagbaligya all throughout the year. May naga-comment gati sa linya daw base kon may plano naman na i-develop ang Golden Field area pero mo nang lantaw naton kagbantayan Yes, exactly Bombo. Aton man nga bantayan kung ara sa mga upgrade o kon update sa dira nga area Bombo. Alright, sige. Salamat gid Bombo Mia. Yes, Bombo, sumayad to ang balita nga nagikan sa Bacolod City Government Center ni si Bombo Mia May Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo
Salamat no sa report ni Bombo Mia Francisco. Nagikan koneksyon naton sa Bacolod City Government Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time 38 minutos sa kaligid sa taknang alas 9 sa aga. Ang isalay ni Guro no Golden Field Commercial Complex nga may pinakamadamo man sa 21 ka establishmento to na bilinda subong 5 lang may permit. Ang 16 na wala gid. Sige no. So pila to man doon lipat ko almost 20 no. So ti gamay lang gid ang may permit ti mo lang nga tonda kung tani kuan magita no nang obligar man tas gulingon ta. Hindi niya siling nga daw nagnegosyo la tayo sa kuan sa planeta nga Mars Kung pwede, kung ara ka to sa Mars kay Star, pwede ka tiway na permit no? Balak mo da. Tukod mo da ko na galing arik mo sa Bacolod di malas nyo lang. Arik mo sa Bacolod di kinang lanon gid nga maggawad ka mo. Sa nagkakaigo nga mga permits. So, muna bla, may one-stop shop, Bacolod one-stop shop, kita nagligad, o kung boss, sa mga malls. Kaya para hindi na kumpudlayan, pila to, kadto, gimutos government center, kalayo to, proseso, gay ka mo, no? Hindi ka mo, mostly, hindi ka mo magsalig sa fixer. Kaya fixer, mo nang makapatay sa inyo da. Hindi mga fixer man, may pamatsyo, no? So tike mentuan lak muda no so gin pakapos naton lagaw ka dalon na schedule ka dala ka na lang lagaw pagadto sa mall paglagaw mo da no dala process kung samtang ginulat pa ang papilis libot-libot na ikaw kaong lang nanay ho amo na ang ginimo nga eskema para nga hindi kita sagad kapila to sa government center dungango to no pungko to ulat no ti samtang gulat kilibot-libot niya balik kong wala na karon na. Niya malibot-libot na masusurvey la tanay diwa. Pwede man nga window shopping ng tanay diwa. Kay ti way pa man no papilis balik kong wala na karon ha. Ti sulay bugnaw presko ang lawas mo no tawahay pinsar mo kay ti ara kada mo damo ka makita. No? So ti hindi nga may open ta negosyo ta wa isang may nagakaigo nga permit mo niya. Ako na ninyo ang gwa yo na iya no palagyo ka mo ya, nag-evade ka mo ya, no? Ti kalaway matawgon mo tax evader, no? Lagyo mo sa responsibilidad nyo, nalagyo mo sa obligasyon nyo, no? Why ka mo nagawad permit? Ti di lang na guro, kung libuton kita bilog ng syudad piling ko, no? Sa lakang itlog sang City Legal Office sa agtang nila mo, no? Sang limot. Pero sige lang, ti di ta maguntat. Asong as mataga na itong disiplina. No, isa ka isa ti pasalamat ka mo pagka detect sa inyo kay balo naman kita nga budlay ngita kwartas bong negosyo ginawa ta pero na no convenience store na iban sila 24 hours pasos ang ginabayaran silang kuryente kag tubig na grabe no ti maganar lak mo ganar ni mo bayad pila ginaw ang income sa na gani di gani na guro ka ubos isa ka bulan guro yung income 1/4 na grubuhin da para ibayad sa proseso sa permit nyo. Hindi ka mo kaiban sa da. Te gusto niya gali, maganar lang mo maganar, pero hindi ka mo yung magawad sa mga requisitos nyo, hindi ka mo yung magawad sa mga requirements of permits nyo na, no? Sa Business and Premise Licensing Office na to, kung BPLO. So kaklaro gid sa mapanawagan, amwalin pa, December, nagsugod na renewal sa mga permit or open para magawad sa permit sa mabag-o nga negosyo tinaginano ka mo. Oro pa nga sobra naging kamok sako. Magabusin na no. So na kuan na no nang kiningkoy ni ang style. Kag ti nabla no do matalikod ka pa sa obligasyon mo. Nga magawad sa mga permit. Sige lang ti nakakita ka mo sang syudad nga humok ilong sa patrol to, no? Humok ilong sa tagaan pak mo warning. Kaya ka mo 5 days da. No? Tigawaran nyo to, gawad mo to, proseso mo to, parang hindi masirahan ini. Kaya kaluya man to, ni masaruduhan, negosyo mo nga, ay kagawad permit. Nibla? So kung building ko arkila ka mo da, do prihom lang na Japon, hindi ka mo ka-operate kung hindi ka mo kabayad sa inyong arkila, sa building yung occupy nyo, di mo na sa syudad. Kung hindi ka mo kagawad sa permit sa syudad, hindi ka mo ka-operate. No? Di klaro, hindi ta niya pwede nga ma-thank you ta na lang na. So muna no so hindi niya why na iya sa Bukol Barrio naton nga ti ihimuon ta na lang iya ma-quits na lang kita iya hindi ta magawad permit pero sigihon tang operate.
Hindi ka na kakita. Wala ka na may makita. Bisan sa magagmay nga mga banwa, ya gani, no? Kinanglanon, gid nga may ara ka sang permit. 43 minutos, nakaligan sa takna ang alas 8 sa agad, diri sa aton sa nga pagpalagad, diri man sa aton sa nga paratuntunan. Check the time, no? Ang patrol sa Bombo Grayson, no, baton po, nanong atabo di? No, ano may aswang gid man nga nagapamatay sa cockfighting manok? So mga inog bulang-bulang nga manok to siyudad sang Cadiz kuno may ligasyon aswang to ako ya sa linggo ani, no? Patak dekada duwag ko nakita nga may aswang kay ni ko magpating nga may aswang. Hindi aswang to nga nagapanganaon sang detailary nga gakaon gid unod sang tawo May mga aswang gid gani kuno nga aswang gid sa unod nga priska nga unod mo. Ginakaon. Amo na yang tuntuod nga aswang. Pero manok ni. Manok kuno ka mga ulo gin pang utod ano daw makahaladlok. Ti could be nga ti sapat ina ido no. No pagid nga pangaon sang mga manok to manog no. O kaano-ano pagid na pero galing ka daw na alarma ang mga pumuluyo. Sa sudad sa gari. Check tabi ang follow-up report sa patrol. Kamo nga mga listeners naton tuon magid nga may aswangaw. Diri sa ato nakakita na kamo aswang. Kakita ko yung aswang hindi aswang tuod no, aswang nga buhi gid nga kwan. Nga way mga kwan bla hindi utod lawas no. Sige check naton. Ano? Kapre to kakita ka naman kapre. Ako magkita kapre. Aswang sa suyop, guro kadroga, may ara pa. Bombo Grace, kamin. Boy. Kag mga kabombo. CTG o Kinsi kabilog nga manok, patay. Dara sa may barangay Kaduhaan, sa may syudad sang Cadiz, sa Concepcion Village, sa subdivision ini nga type sang Puluyan. Bali, hambal sang tag-iya sang manok, palibata lang sa tag-iya no, sang manok. Dagpugtaw sila sang alas 4 sang kagahon kay di kabalon naman sila sang gabi nga ina nga do may natabugin nga malain sa ila sini nga palibot sa usaran mala. No kay namdangan ra sang pila ka mga manok nga inugbulang. Ang ilang pagkakita sa aga pang alas 4 sang mga 4:44 sining adlaw nga ang ila sining nga mga manok kinsi tanan ang wala na gid sang kabuhi ti gin pang kakas or wala sang kasudlan kasi siya sa mga nagakaon pero tuod ina kay may video kita dira no nga wala na sang mga kasudlan inang mga manok nga napatay kag ang iban ara pa no nahigot pagani sa tiil lang bilin tapos wala waluoy tapos ang iban wala na ulo no kag ang iban ti buhok or bulbol lang bilin naglalapta pa tong iban nga mga bulbol so ang hambal sang bata sa tag-iya nga ganyan pangalanan alias Marnie nga hambal ya aswang kuno naghimo kay nakita iyang aswang. Oo. Uy, nasa kay nakakita sa aswang? Actually wala sa gapati nga may aswang. Okay. Oo. Ti sang kagabi ila say nagsugod pati nga may aswang umupon no. Taga-Cadiz ko bala. No, tapos Okay. Sorry. Magambal nga ano kay balo ka kakwan nimo hars kag do ko sakit bala pamatian no nga mag ano kada mag buyaboy ka istoryada sa ila kay do diskriminasyon na. Amo gani ti ako mismo wala ko kapati yung meson kay wala ko nakita. Ti siya wala man nagapati nga may aswang. Sa Bombo Grace? Sa tabok ya gani basta letter D kuno nga puno sang litra kabanwa kuno mga amumana. Letter C mo na. Pero ti sang una daw okay lang kambal ka sang mga kwan no nga mga tinaga pero subong di nagid kay ti tanan subong damo na lusot no damo na pwede mahimo da nga pwede ka mapailang kaso. Oo, amo na nasubong dapat halong gid kita no nga magambal sa kung ano-ano bala labi na gid mga
parte sa aswang, no? Si ambalya, kagabi lang siya nasugod nga may aswang gali. Kay nga nakambal siya nga may aswang. Kay pula ko ng mata. 5 meters away. Oh, meron ko ba lang pula mata nga tamaan suyop? Hindi man to ko mo. Basta mo na. Oo. Oo. Bali. Ambalya, aswang ko na mo po. Sige, prescribe ko sa iya mo kung ano ang profile sa nakita iya bala. Although nga 5 meters away kalayoon sang natindugan niya, kag sang aswang na ang ginahambal ya pumupons nga nakita iya. Si kit anong gedyo do laser balang mata. Nga pula gid. Mako si addict lang to. Mako na. Tapos all black. Po sila walaan ko panapton to basta all black nagapungko ko no. Ti pasi gani ido na no pero wala man siya kambal nga ido kay may mga ido na sala actually 15 ka bilog. Naka-cage. Wala iya sang ido sagwa. O kagang nila sini nga balay napalibutan ni ka mataas nga pader. Dason ara man da ang ila nga mga manok may ara pa na ganing akurungan or nagangguman abala. Tapos nakita man nila kay may CCTV na sila bumupons. Ang lain pa kay ang CCTV nakat. So wala na record ang pagsalakay o pagpatay sa mga manok. Daw NBI ng insidente ba? Amogan. Gaganang si TV mo. Oo. Dason amo man, para sa NBI, nag-resume na sila pagkatapos sa patay sa mga manok, kubopons. Nakita na lang sang iya tatay sa CCTV nga nagkalahapay na ukon wala na bala sa mga kabuhi, naghigda na lang mga manok. Bala, nga, mo na pamatay. Ambal ko ba si Aratay na iya? Hindi man ko, no? Kay may mga, muna wala nakasudlan, tapos wala ng ibang mga body parts, nagkalaoton na. So, dako iya pagpati nga aswang naghihimo umupons no. Hambaya pagani ang gender kuno sang aswang babayi kay laba buhok. Oo. So, bato na nila nga tabo kay amo na gani ang ilang nga suspect kuno aswang. Wala nga reklamo nila aswang wala man akong may galibot nga before sa natabo wala man mo sang mga residente tag-iya bika mga manok nga nabiktima so sila lang gid kag first time nila so more or less 30,000 ang 30,000 pesos ang balor sang 15 ka mga manok nga inugbulang. So hindi pa gid siya man niya dako nga manok po pero pila na lang ka days inugbulang na siya kuno. So amo na ang ila sini nga panaysayon ang panaysayon ni Marnie nga taga syudad sang Cadiz. So bubupon sa matiyan naton ang iya sini nga interview man no sa aton or interview ta sa iya as amo na nagapangasubo man nga do nahampot man subong. So bubupon sa naton sa iya Marnie. Ang natabo, bali ano oras nyo ninabalaan, ma'am? Mga alas 12 na sang kagaon, nakita sa CCTV bala nga nanaog na daw gahaplay na sila tanan sa duta. Oo. Pero way manggingwa. Tapos ang aga mo to nakita gid na patay na tanan. Tapos ang daw 5 kabilog gin buhay na mga mga ng mga body parts siya. Duging pangaon na. Oo. Ang agi, duging pangaon? Oo, duging pangaon, gidya. Ay, okay. So, pila tanan kabilog ang mga manok na nagkalamatay? Pila kabilog pa, gani? 15 kabilog. Oh, hay. Hindi man na aratay? Hindi. May gidya, may kagat, gid bala. Okay. Hindi man ido. Ang mga ido, ara tanan sa cage. May ido man kamuhaw? Oo. Base sa iba na nga mga ido, hindi man? Hindi, taas mo na, nga pader. Oo, pader nyo. Okay, sa, ma'am, subdivision, no? Oo, okay. Sa conception. Oo. So, bali, may CCTV ka mo. Wala na hagip sa CCTV ang
amo na gani ang question kay ang CCTV sa time guro nga natabo to wala siya naka-record. Nag-continue sa lang sa napatay na may patay na sa atubang nga manok. Amo na lang ito yung nakuha na record yan. Oo. Ang napatay na, nagka-apply na. Oo. Sa imo, may adi nang CCTV sa Guagad. Oo, sa Guagad. Pero sa may gate lang ayon sa may likod namon. Oo. So, para sa imo, may nagmaneho ka sa TV nyo dira or amo lang yun na siya ya? May time nga ma-record, may time nga hindi ma-record. Okay, why siya ka-record kung ma-burn out? Di kagabi, why man may nag-burn out? So may nagsabotage na. Amo na guro, may ano. Oo. So, bali, anong suspetso nyo di, ma'am? Aswang. May aswang? May aswang, ma'am, how? Dara sa inyo? Ambot niya na may nakita. Magkukang gabi. May aswang? Hindi ko yung kapati sa aswang. Saan nakita ko dito, hindi ko nakapati. May nakita mo nga may aswang? Oo, sa may kilid sa among balay. Paano ma'am ba? Nga aswang siya, ma'am? Red ang mata, tas all black. Diba si Adik lang to, hindi man? Hindi mataklas sa mga babuan. Sa day mo sa nakita, sulod sa inyo nga, dra? Sa compound gate sa may manukan. Kay compound, lapad ang inyo manukan, ma'am. Oo. Bali, ang inyo, balay, sulod sang, compound nyo. I mean, aragida sa, sa inyo nga manukan man. Oo. Okay. Saan mo siya nakita? Sang mga 11, manog 12. Sang gabi? Oo, gabi naman nag-aataw. Tapos, pero wala mo yan nakita nga ining hambal mong aswang nga nag-atake sa mga manok nila. Waay, nakita ko lang sa kilid, duga side view sa ready ang gani mata. Wala ko yung kapati sa aswang. Oo. Ano kalayoon, ma'am, nimo sa sining hambal mong aswang? Mga 5 meters lang. Nakita mo gid sa 5 meters ang matay nga nagapula nga aswang gid siya, ma'am. Oo, may side view gid siya. Oo. Hindi ko pati mo hindi gid siya ido, ya tao gid siya. Oo. May bayo siya kung wala. All black lang sabi. Hindi ko gid maklaro kay do mga seconds lang paglantaw. Kay nahadlok na ko gintawag ko dahil kay papa. So aras sa sagwa na yon tapos ara ka sa kwarto. Oo, aras sa sagwa. Okay. Wala siya may ginakaptan nga mga pagkabutang? Wala ko kabalo kay sa idea sa tapos pagpunta na sa aga gilantaw kong position niya. Oo. Bigla ko nakita ko ang manok nga buak gidan siya. Amo to gurong ginaitgit niya paglantaw ko. Yung ay gidan sa kulot na lamang loob wala man lang panit. Oo. Nakuha niyo sa CCTV ining hambal mong aswang, ma'am? Ay gani nakita kay nakat daw pa duwa makat ang CCTV. Okay. Aswang hambal mo. Pwede mo ma-describe iya nga skin nga ano? Uy ko kabalo kung buhok to or do aso mo ay do pero black siya tapos red lang ang mata tapos makita mo lang itsura yung ang skin niya red man ay red black. Ang skin niya black man. Oo, all black. Oo. Ay, okay. Bali, segundo, man lang ito pagkakita mo, naghali na sa dayon? Oo, kung naghali na kuya kay Awo, nag-isengin, tawag ko na tayo ng papa ko. Oo, basi ma'am, nagmalikmata ka lang, wala man? Ay, late naging kaya katulog, tag 1 a.m. na. Tapos, ay makaganadok magwa. Kay, gingwa ko pa kanyang ido naman, kaya nagtaklas lang sa babaw ang gamay. Gipasulod ko pa siya. Oo. Tapos, gipasulod ko man andas duwa ka ido, nga tagwa na daw ka duty, di pala kong gabi nga ido. Oo. Ano ni ma'am? Ang amo to, guro pag ano ya, pang ano ya, kay way ito. Oo. Ano. Taas di siya nga height ya, sang ining aswangin hambal mo, ma'am. Nagapungko sa, way ko kabalo, kay basta to pupul sa nga nagapungko man sa. Okay, so amo ning suspect mo nga nagpatay sa mga manok nyo? Oo. First time ni ma'am? First time lang yun natabo. Oo, kag wala man daya prior sa inyo, wala man daya may nabalita sa inyo nga may ginatake dira nga mga manok, pagpatay? Ay man, kung may gabusong kami, di ba si amo na ba lang rason, do di ba hambal nila masimutan man ako noon. Oo. Okay. Di gabusong kami, di ba? Oo, that's why siguro nagkadto da siya.
Pero ano ni ma'am, sa paglanta mo, ang aswang nga ini, kung aswang manggito para sa imo, lalaki ni or babae? Babae, yun siya. Ah, Ay, may paano? buhok sa yan. Oo. Paano mo nahambal ng babae? May babae, siguro kay long hair. Ay, may long hair. Oo. Hello. Ti, ano ning plano niyo subong, ma'am? Oo, again, pang ano na lang ini. Kamahal man sina, kay nagbulang na yan, oh. Oo. Tagpila man ng isa? Ambot, mga 30K. Ah, tanan? Oo, tanan. Oy, kaluoy man. Okay, no? Bombo Grace, basi, ikaw nila na, basi may chupakabraman da, o ano? Si Bumapons, ang iyan nga pagpa-interview, no? Bali, para awareness talang gid para malikawan man sang iban nga may ara sang mga kasapatan labi dagit manok inugulang kanunggon sakit na sa bulsa. Okay, sige no, ti mapaila man na ipagpati no. Pero ti ako niya siling ko gani muna ning edad ko subong hubin pa man pero ti why gyud ko kita aswang. Personal ako man parehas ta. Hubin pagikusim mo ti mo na wala man. Okay, so ang mga papati nila mo, Pons, but si balon na lang ni base may mga investigation ng paghihimuon ang barangay Balahaw. Okay. Sige, Bombo Grace. Yes, so Bombo Pons, amo na ang report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace Lino Baton, trust number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Sige, no, so salamat sa kay Bombo Grace no baton ti amo ni ho no. Bali mamailin doktor sa Iloilo kuno tuligad. May pagita baboy nga puti ang ulo, no, kag black ang mata. Kuno nagsulod sa ila balay kag gulpi lang nadula man. Kung aswang ti sipot na why na ibili. Bali Ma'am Joby, Sarge sa Modente, bali niya ti incredible, no? Wow. Si Gabriel Guruto nagwa sa rekwerdo sa Bumupons ang vampire. Yang awa na. Bumupons. Iban din amo na ganit depende na sa pagpati nyo no. So ti kun aswang gimatukon hindi. So pa kwanta na pambisigahan okay para nga matumod ta kay budlay na basi umaubos ang mga manok balada sa kwan sa sudad sang Cadiz nga inugbulang. Bagod lang sini. Piling ko isa ni kasapat basi ido lang nagbuang blato kun ano man da no. Suspect ko number 1 ido gid. Amo man nang gahimo sina No, so sige no. So sa mga kabombo naton no. So aligmat na no sa ato sa palibot kay siling tagani ti na mga superstitious belief naton ina nga ti way man literal gid ya nga nagagwa ina kag nakita gid sang aton duha ka mga mata. 1 minuto na nakaligan sa tak na alas 10 sa agad sa aton sa nga pagparagad lang ang tempo naton. Standby na kamo sa bataw mga madrama. Ang misteryo sa kabuhi alas 10 tubtob alas 10:30 ang Once Oras sa Lab. Alas 10:30 tubtob alas 11 ang Recuerdos alas 11 tubtob alas 11:30. So Martes na kita subong nga presentasyon petsa 19 sa bulan sa Marso tuig 2024. Ayalagan sa Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapoda pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country of Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginaka. Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon,
pagasabton sa sining nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sukilanon sa itong palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Pila ka bisis na ako nga nagsala. Ginkuha sa mga tampad ko nga mga tinawo kag ulipon ang sala nga tao. Pila ka bisis naman ako nga nagsugod liwat sa wala. Sa wala sang kasiguruhan nga impormasyon. Nga nagadala sa akon sang wala sang patod nga kamatuoran. Hindi pareho sa kasubong ko. Nga ari diri sa kalibutan subong. Wala ko sang mapalapitan nga makahatag sa akon sang impormasyon. Base sa nakita ko nga kamatuoran. Ang tanan nga ini. Sigurado nga pagtiplang lang ang ibalik sa akon. Wala sang alagad sang kadulom nga magadampig sa akon. Tungod sa tanan nga mga kriminal nga naghalin sa pihak nga kalibutan. Nga ginbuyan sang reyna. Dala ang tag-isa kayabi. Ako lang ang may malain nga plano nga mahimo nga masagap nila. Ginhingalitan ko nga akong kahilwayan. Para tumano ng akong handom nga mabaliskad sang tuyo sang tanan. Naghalin ako sa madulom nga kalibutan nga puno sang kahakig ang kasing-kasing. Ang kahakig amo ang ginkuhaan ko sa akong kusog. Pare ako sa kalibutan sa mga tao subong. Para pangitaon ng espesyal nga lapsag nga makahatag sang katumanan sang sumpa ni Persipone. Kinasumpa ko sa ngalan sang adlaw, bulan at mga bituman. Kabaylo sa akong katapusan nga pagginhawa. Nga maabot ang panahon kung sa diin ang mga kapinil nga magadala sa akong dugo kag sa dugo ni Hades. Kinahanglan magsakripisyo. Ang isa sa ila, kinahanglan ihalad ang dugo sa akong lulugan. Sa pagtilaw sa duta nga ako nahamtangan sa dugo sang nagwasak sa akon. Mabayaran na sa dugo ang dugo. Ang isa pagin kakapil. Kinahanglan nga hindi siya magatapak sa kalibutan nga ini. Tubsan mo. Tubod kun matabo. Mapapanas ang kalibutan nga nagkilala sa tanan nga gintugan ni. Mapanas ang balayo ng kalibutan nga nagkalikat. Kag ang sulong nga mabilin among kasaysayan sa mapinintas nga kalibutan. Ang tinaga nga ginpahayag ni Persipone. Suno sa pinakadaan nga kasulatan nga nakalambot sa akong igdulungog. Kagula pa ako mataos ang panahon nga natabo ang tanan. Apang ang impormasyon. Nakalambot tubtob sa pinakahubin nga henerasyon nga nagakabuhi sa amon kalibutan. May pagi pa para mawasak ang gahong sang Reyna. Kaupod sang malain iya nga alagad. Ano ina, Duwende? Wasakon ang iya ginharian.
Wasakon ang mapintas nga kalibutan nga ini. Maabot ang adlaw nga ang kalibutan nga ini pagaputson na sang kapintas kag kalakasan. Wala na sa mga tinuga nga kasubong naton ang mabilin. Gani dapat wasakon ang kalibutan nga ini nga napuno sang kapintas. Wasakon! Ang kalibutan nga ginbayhaan ko. Amo ang nagdihon sa akon ano ako subon. Ang pareho nga kalibutan nga balikan ko para sa katumanan sang akon pagtimalos nga pila ka siglo ko nga ginhandaan. May nabatyagan ako nga tinugang nagapadulong diri. Madasig. Apang wala sila nalakip sa mga mabaskog nga sahi sang tinuga. Mga mahuyang sila nga sahi. Pila lang sila sa mga ulipon. Kag sigurado ako kung nga ang ari sila diri. Tungod sa mando sang ilang mataas. Nga alagad man sang kadulom. Ginpadala sila diri. Para sa mas masigurado nga impormasyon. Apang di malas ang mga maligno nga ina nga nagapadulong. Tungod hindi ko na sila pagtugtan nga makabalik sa ilaam. Hindi ko sila pagtugtan nga makakuha sang sigurado nga impormasyon. Nga dapat sa akon mga kamot, makadto ang espesyal nga lapsag. Mahanta ko. Sugataon kong pwersa nga nagapadulong. Dako nga bispis. Sugataon ko siya sa iri. Kagdakpon sa iya liog. Ha! Dako nga pispis. Nagapulok siya. Dalon ko siya sa duta. Mapaidalom ako. Ari na kami sa duta. Ihaboy kong pispis nga ini. Sa dako nga puno sang kahoy nga ina. Hari mo! Ato siya. Nagdunglay ang iyaliog. Baboy talonon. Atakihon niya ako. Dakpon ko siya sa magtimbang at karon, ilampos ko siya sa duta! Isa ko lang kalampos. Wala na siya nagahulag. May nagapadulong pag niya ito. Hindi ako mag-isol sa imo. Kagpamatyag ko. Doon nagbalik ang kapagsik sa lawas ko. Madasig nga nagapanalaytay sa akon kaugatan ang akong dugo. Nagatagol siya. Sabton ko siya. Nagdulog siya. Natingala siguro siya nga nag-uwang ako. Kag mas gamhanan pamatiyan ang akon uwang sang sa iya. Nagangurob siya. Dakpon kong iyaliog. Nadakpan ko siya sa liog. Atakihon mo ako, ha? Mapulo ka pa? Hugton kong pag-uyat sa iyaliog. Wala na siya naghulag. Ihaboy ko siya sigad. Natulugan sila. Ano ina? Ang ila dagway? Amat-amat nga nagbaylo sa isa ka tao?
Ang pispis nangin babae, ang ido nangin maniwa nga lalaki, kag ang baboy talonon nangin matambok nga lalaki. Ginhapo sila sa pagpagibato sa akon. Mahalin ako. Ibilin ko sila dire. Bah, may manok, nagpun ko. Ang dumdum mo siguro kung hindi ko ikaw mabatyagan nga matake sa akon? Ha? Hindi na pagsulitang pag-istorbo sa akon, ha? Kung hindi ka gusto nga mapatay sa dalayon, dito ka sa kaupod mo. Ihaboy ko ikaw sa ila. Oh. Bah, nangin babae liwat ang manok? Anong ginabuhat ninyo sa doog ni? Kinahanglan namon ang impormasyon. Kag nagasunod lang kami sa mandong maara sa ibabaw. Anong informasyon? Sugirin ninyo ako. Dasiga! Ako na lang ang mahambal para sa amon nga tatlo. Duha ang espesyal nga lapsag. Kapid sila. Ano? Oo. Kapid sila. Mga babaye. Ano? Oo. Kag wala sa may nakahibalo. Kung sino ang dapat nga ibalik sa aton kalibutan. Kag kung hindi, ang hindi dapat nga tugtan nga maglapak dito. Kag isa lang ang palatandaan para nga makilala kung sino sa ila. Ano, ina? Ang mga simbolo sa tunga sang ila palad. Maayo. Maayo ulipon. Karon sugiri ako. Sino pa ang nakahibalo sang impormasyon nga ina? Mga kaliwat nga mas mataas pa sang sa amon. Kag ang pila sa ila, mas madamo sang nakolekta nga impormasyon. Nasugpon-sugpon nga istorya halin sa mga maligno nga nabuhi kag napatay nga gindihon sa mga konkreto nga datos. Pareho nga gintuga nga ginpasahan ni Biskad sang impormasyon? Sabtang pamangkot ko! Oo! Buhiin na ang liog niya. Nagapangabay ako. Ang maniwang nga lalaking naghambal. Sige! Buyan ko siya. Ano pagid ang nahibalaan ninyo? Ari sa doog nga ini ang pamilya nga ginatudlo sang mga nakuliktang nga mga datos nga nakakuha sang isa ka lapsag. Ano nga sahi sang pamilya? Ulipon. Mas manubo nga sahi sang sa amon. Duha sa pamilya nga ara sa listahan. Mga ordinaryo nga mga mortal. Isa lang ang ulipon. Mahapos ko ina nga makita. Hindi na kinanglan nga ipamangkot ko pa kung sino ang mga pamilya. O kung sa din ang insakto nila nga nahamtangan. Ako nang bahala nga maghulag. Ang kinahanglan ko lang, ang gusto kong mahibalaan subong. Amo kung sinong kinaalagaran sa mga ulipon nga ini. Kay sino ka mo nagapangalagad? Makita ko sa mga naunilang kahadlok. Nagatulukay lang sila. Nagamat-amat sa kamang palayo sa akon. Sa isa kasala nga sabat, isa kakabuhi ang madula. Kay Kondor! Nakita kong pagkadismaya sang nawong sang tatlo ka lalaki. Hindi ako sigurado kung akig o kung nanugon sila nga napaslawan sila nga tapuson ang ila misyon. Nagapangalagad kami kay Kondor.
Kay Kondor? Para kay sino nagakabuhi si Kondor? Sabta ang pamangkot ko! Nagbago ang iyang dagway. Daw isa ka dako nga sapat. Wala ako magkahibalo! Wala ako magkahibalo! Nagawulat ako sa gusto nga sabay! Nagapangalagad si Condorce sa kakasubong mo. Gusto ginambal sa amigo ko nga kapre. Sinungalan sang vampira nga ginaalagaran ni Kondor. Isa ka ngalan. Kabaylos sang kabuhi. Kag kahilwayan namon nga tatlo. Sige, sugot ako. Karon maghambal ka. Sino ang alan sang agalon ni Kondor? Si Hugo. Si Hugo? Oo, si Hugo. Kag si Kondor, ulipon ni Hugo. Sino si Hugo bilang mortal? Siya si Hendrix Antonio. Sanhibalan ko. Isan niya siya kasikat nga singer sa isa kakilala nga banda. Sige na! Makalakat na kamo! Ato na sila. Malakat naman ako. May nabatyagan akong walain. Wala ko ginhatag ang ilagin pangabay nga kalawasan. Para lang atuntuhon ako. Balik doon ko sila. Silingkugid nga traidoran ninyo ako eh. Liputon ako sa mga animal nga ini. Pareho sila nga nakaangkon sang pilas sa dughan. Kag ang maayos sila, kuhaon kong kasing-kasing. Pareho sila. Ihaboy ko sa duta ang mga ini. Ginhandom nila akong patyon. Ginatagan nila ako sang kahigayunan nga magpamatay liwat. Mapadayon ako sa paglakat. Babayaan ko ang dugo nga nagatulo sa akong kamot. Ang dugo sa mga ulipon. Madali-dali ako! Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang matahumong sukpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntungan. Mag-misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Radio Bongo. Patawar ako.
Apang wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon sa kasugpon sang kasaysayan ni Elise, agin pasakop ni Jamie Tring, kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Pilas sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Nakabalik na si Jomar sa Pinas. Kag nakita ko siya mga mata ang kalipay. Sanggin pasugtan ko siya nga maangkon ang bahin sa kabuhi ko. Kag ako, hindi ko man mahimutig ang balatsyagon ko sa iya. Oy, kabay pa nga hindi lang ako magsala sa paghimo sa desisyon ko sa palabuton. Gabi na gali. Wala gid ako nakatulog pangod sang oras. Ay, matulog na ako ha. Kaya aga pa ako magbugtaw buwas. May pungpung sang bulak diri sa lamisa ko. Kay sino ba ni maghalin?
Aryo. Ari ang card. Aber, basahon ko. Kay Jomar maghalin? Paano ini nakakadto diri? Ay, si Dina. Sugiran ko siya. Hindi ka pa? Aga ka pa nakabaton sa mga preska nga bulak? Apa nga to na si Pilipinas si Jomar? Paano niya nabuhat? Inaman kay ng reaksyon ko sa nag-abot ang delivery. Pero, ginpaminsar ko. May internet na subong. Posible na ang tanan, no? Kung sa bagay. Ay, girl. Kasweet kay Jomar, no? Uti, wala pa gid? Oh, ano nga wala pagid? Wala pagid siya sang epekto sa imo? Wala pagid nagadulot? Ara ka naman, Dina, ha? Magbalik ka na sa obra mo. Okay. Sulasim hotel ang bulak mo, ah. Buang-buang mo, eh. Hala, ari naman, oh. Ginpadala naman ako ni Jomar sang bulak. Buang nga tawa to ay. Matatlo ka beses na kada semana nga ginapadalaan niya ako sang bulak. Sigurado, nga sunlugo naman ako sinikaron sa mga kaupdanan ko diri sa opisina. Apang nabatyagan ko nga nagahatag inisang kalipay sa kasing-kasing ko. Nagastuhan ka pa. Pwede ka man lang nga makachat sa akon. Matawag ka, gid. Gusto ko lang mabatian ng tingog mo eh. Sobra ka naman. Mabatian ko lang ang tingog mo. Mabulong ng kidlaw ko sa imo. Gani please. Hindi ka na lang magkataka ha? Kung masami ako manawag sa imo. Basta, tabua lang nga wala ako sang obra. Kay makahuluya eh. Basi bala kun hambalon ako sa mga kaupod ko diri, nga oras ang trabaho, nagatribabad ako ya. Okay. Pero, kung hindi ako masako, mabalik ako dira. Agod duawon kaliwat. Wow, ha? Sobra-sobra na gid ang pagpalangga ni Jomar sa imo, day. Patuna na lang bala? Ikaw bala mo. Pilangin bayad ni Jomar sa imo, agod nga itulod mo ako sa iya. Bruha ka. Ay, madali lang. Yes? What? Okay. Bye! Oh, sino to? Si Chi. Si Jomar ko no. Nagahulat na sa akon sa labi. Oh, ha? Hindi bala. Kaya na lang siya naghambal nga mabisita siya sa imo? Basi kung ginatripingan naman niya ako eh. Kuno abi, ato pa siya sa Pinas. Dili kay ari na siya diri. Wow ha? Di ka pakakita sinaman. Mapalaron ka gidya girl. Ara ka naman.
Gasugod ka naman. Dali na ah. Ato ng mga kaupod naton diri. Mapauli na kita. Maguna ka na lang ah. Nga ayaw, ikaw sa diin ka pa. Malista po ko sa balaklon ko sa grocery buwas. Kita mo gid lang. Nakahibalo ako nga alibay lang niya ini. Ginatulod gid niya ako kay Jomar. Mahibalaan gid nga buto gid siya kay Jomar. Oh, ano pang ginahulat mo dira? Sigurado ka nga mauna kami? Oo, gani. Kung amo, gwaaanay dito si Jomar. Pasibla masiling siya karon nga ginasnab mo siya. Sige na lang gani ah. Tadali na. Nga nga luyag mo gid diri sa park nga ini. Tugod ba'y sentimental values sa ako ng dungay ni? Matuod? O nga, sa imo yaw, wala. Nakahibalo ako sang buot niya silingon. Diri ikaw unang nga nakita. Nasugilanon, kag nakilala. Malahalon para sa ako ng dungay ni. Amo man sa akon. Abi mo, isa ka bes. May nabasa ako sa isa ka travel magazine nga anecdote bahin sa Hong Kong. And it said, if you can't find it in Hong Kong, it doesn't exist. Nagapati ka bala sina? Ambot? Ako ya nagapati. Ang anecdote nga to, nagatumod sa mga goods ka mga items nga mabakal diri sa Hong Kong. Kung bahin dira, posible. Apang mas mapatihan para sa ako ng anecdote nga to. Wala labot sa mga mabakal diri. May nasalapuan man akong ipanyabagay. Nga wala ko nasalapuan sa ibang lugar. Ano naman ina? Ang pagigugma. Kag ikaw. Diyos ko. Das mawasak man ang dughan ko sa katunog sa kubakubas ni pa. Kagamoy na akon nga ari naman ako diri liwat. Agod mapaabot ko sa imo. Nga seryoso nga akong tuyo sa imo. Ilis, kinahigugma ko kit ikaw. Ay, Jomar. Apang maisturbo naman ang mga buluhaton mo. No. Ang kada oras na ginagamit ko para makita ka. Masugilanon, kag makahupod. Hindi na istorbo para sa akon. Ang mga oras na ginapatungkod ko sa imo, among pinaka-memorable para sa akon. Nagastuhan ka pa. It's worth it. Wala labot sina. Hindi tuman ka malahalo ng kwarta para sa katao. Kung gamiton niya ini, kabaylos ang kalipay nga ginahantom niya. Apang hindi isyo dire ang kwarta. Buhaton ko ang tanan para mapamatudan ko lang sa imo. Nga ginapakamahal ko gid ikaw. Jomar? Please, hatagi ako sa kagayonan nga mababatsyag sa imo nga akong pagpalangga. Ay, hala. Gabi na gali oh. Basi kung nakapauli na si Dina, mapauli na kita Ate, sige. Para bala matilawan ko man na ginapabugal niya nga luto, aw. Aba, oo. Manamit siya magluto. Ay, kaya nga bala nga wala siya nag-upod sa aton.
Kay hindi siya gustong makadisturbo mo. Din si Dina man. Wala man siya diri sa salas. Bah, abi ko kung ari na siya. Basi ko na to siya sa kwarto niya. Magpungko ka lang sa makadali ha. Kay kadtuan ko siya. Siya diri sa kusina. Wala man siya sa banyo. Makapila na ako magpanuktok sa kwarto niya. Apang wala man siya nagasabat. Mabalik na lang ako sa sala. Ote, isa din siya. Wala man siya nagasabat. Makapila na ako manuktok sa kwarto niya. Basi ko natulugan siya sa sobra kakapoy. Gusto mo bilis ang juice? Kay matimpla ako. Sige. Okay. Please. May mga uta na diri, kag mga dilata sa counter diri sa kusina. Buot silingon. Nakapauli na si Dina. Tungod ari diri ang mga ginpamakal niya. Apang sa diin siya? Makuha na lang gani ako sang cold nga tubig sa ref. Ba? May note nga natapik diri sa puwerta sang ref. May ginkadtuan lang siya kuno sa makadali. Apang mabalik man siya kuno dayon. Kag ako na lang kuno ana ang maluto. Timplahan ko na lang gani isang juice si Jomar kag magbalik ako sa salas. May ginkadtuan lang siya kuno kag mabalik man sa dayon. Ariling note niya Basi importante gid nga wala na siya makahulat sa aton. Pandaron ko lang galing TV Maglantaw ka lang anay dira ha. Kay makadto ako sa kusina. Ako na lang kuno anay ang maluto Buligan ko na lang ikaw. Aba hindi na. Kaya ko man Mag-relax ka lang anay diri. Aring remote sa TV Ikaw na lang ang bahala kung anong gusto mo nga lantawon. Okay. Mabalik na ako sa kusina. Ano ba lang lutuon ko man? Base sa ginpamakal ni Dina, daw Italian dish ang iya nga ginaplano nga lutuon. Ang problema, kaya hindi ako makahibalo magluto sang Italian food. Bala na. Maprito na lang ako sang manok kag magluto sang utan. Hindi man siguro pislian sa sudan si Jomar Timplahon ko lang sang maayo. Makuha na ako sang manok sa ref
gidanlog ang kutsilyo sa kamot ko. Hala, napilas gid galing tudlo ko. Kag nagadugo. Liz? Nga, ha? Ay, napilas ang tudlo ko sang kutsilyo. Ha? Dali ka. Dalang kabot mo nga ina, diri. Kay hugasan naton sa gripo. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Elise nga ginpasakop si Jamie Tring, kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Pilas sa kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos
sa kasaysayan. Nandun sa kahapon. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream. Do wondrous miracles happen? While as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Will sing my Kinahanglan gid man nga maging practical kita, Perry. Gani ginalay down ko na ang akong baraha sa lamisa. Sa adlaw nga matapos ang among kasal ni Sofia, makabaton ka sang checking nga nagabalor 5 milyones. Kaginti lang ina. Kung manginugangan ko na ikaw, mahatag ako sang advice sa imo kung paano mo palakton ang imong negosyo. Kag kung kinanglan nga kuwaon ko ang pila ka parte sa imong negosyo, kung sugot ka, kuwaon ko. Ginapasalig ko ikaw. Makabulig ako sang dako sa imong negosyo. Makahatag ako sang dako nga benepisyo bilang katapo sa imong pamilya. 5 milyon? 5 milyon ang ihatag mo sa akon? Pero wala ka bala sang gusto kay Harriet? Wala, Perry. Parehas ang nasiling ko na. Mas attracted ako kay Sofia sang sa kay Harriet. I see. Paminsara sa mayong akong ginasiling. Makighambal ka kay Sofia. Kag paturon mo sa akon kung ano ang manginsabat niya. Buhatong ko na. Makasali ka. Nga makaibalo ka kung ano ang isabat ni Sofia. Gani, kinanglan niya makalin na ako, Jethro. Okay, sige. Sige, Perry. Idulong ko ikaw sa ganhaan. Ato na si Mr. Baltic. Tanawon ko lang kung ang iya anak istupidaman parehas sa iya. Apang nakaibala ko. Hindi mo sina si Sofia. Apang wala ko sa maymo kundi nga magulat. Handa na ako nga makikita kay Tony. Tumanon ko ang ginsiling sa nga kunamay nga makikita ako kay Tony Capistrano sa kada tapos ang tuig. Amoy nang gusto matabo sa nga kunamay. Amoy nang iya katapusan nga panagubilin. Nga makikita ako sa iya
kag mag-inom sambir kada tapos tuig. Pero sige lang, wala man ako sa buhaton subong. Tawgong ko si Pedro, kag malakat kami sa Bar 66. Oh, kung tani nagsiling ka nga hindi mo mahimo, papa? Naglaom ka ba lang nga mapasugot ako? Gido sa sapat lang ako nga baklon sang tao nga to? Ginhimo ko na. Apang ikaw ang yanaluyagan kag hindi si Harriet. Nakaibalo ka naman. Kung ano kapigado sa buong sa aton kabuhi. Kung hindi ka magpakasal sa iya, dito na kita maistar sa squatters. Sa biling nga 5 milyon, pwede gihapon kita magapangabuhi sa nga mo sini. Kag hindi rin na, Sofia. Nagpangako pa siya nga buligan ako nga mabatak ang ato negosyo. Gani, Sofia, magpasugot ka na. Wala siyang rason nga balibaran na ito ng iya offer. Hindi ba la? Sofia, hangpon mo ang aton kahintangan nga ini. Panumdumon mo, ikaw lang ang makaluwas sa aton pamilya sa kahintangan naton nga ini subong. Ang ginahimo naton subong, pakita na sa tao nga wala sa may natabo sa aton. Pero ang matuod, imol pa kita subong katulad sang amo. Nga ginapilit niyo si Sofia. Si Oswin ang ginahigugman niya. Harriet, wala siyang gusto sa imo si Jethro? Kag, para manina sa imo kayuhan. Kung mabuligan kita ni Jethro. Kag mabatak ang ato negosyo. Mahimo ka man makapangita sang lalaki nga para sa imo. Kung mabata ko na ang ato negosyo, mahimo ka na makapangita sa lalaki nga ipakasal mo. Gani magbuligay kita, Sofia. O ti ano? Nagahulat sang sabat mo si Jethro. Ay, makikita na ako kay Oswin. Siya ang dapat nga magkanto diri. Kakinahanglan, may siya pero ka pirmi. Hindi ako maluyag nga maihambal sa imo si Jethro. Kay basi kung mag-isol siya sa imo kasal. Panumdumon mo, siya lang ang makaluwas sa aton sa kahimtangan naton nga ini. Masulat na ako kay Oswin. Kagano ang isulat mo? Isugid ko sa iyang tanan. Kung hindi siya makahatag sang 5 milyon nga ginapangayo ni Papa sa iya, hindi madayon ang amon kasal. Gani kinahanglan, maninguha siya nga makahatag sa aton sang dote. Sige. Buhatay na. Kay idulong ko sa iya ang imo sulat subunggin. Maghulat ka sang makadali, kay masulat ako. Daw wala ko sang kaisog nga magdulong sang sulat nga ni kay Oswin. Maayos ang pagkabata. Apang kinanglan nga makamahibalo siya. Apang daw pariyo lang nga ginbaligya naton ang aton anak kay Jethro. Ako na ang madulong sang sulat kay Oswin. Makahatag pa ako sang advice sa iya.
Sige. Ako man, hulaton ko ang sulat ni Sofia para kay Jethro. Mrs. Baltek, ikaw gali? Anong mabulig ko sa imo? May sulat nga ginpadulong sa akon si Sofia. Para ini sa imo. Kaghulaton ko ang imo sabat. Ari. Basaha anay. Oh, Mrs. Baltek. Tapos ka na sa pagbasa sa sulat. Nakahibalo ka na. Kung nga nag-isol si Sofia sa papakasal sa imo. Ang matuod, Mrs. Baltic. Wala ka pa makaabot. May nahanda na ako nga sabat para kay Sofia. Ano ang imo sabat? Nagaisol na ako sa amon plano nga magpakasal. Matuod? Nagpamatuod na kamo subong. Kagamuman kami. Gusto ni Sofia nga maglakat kami. Kaghanda na kami nga magatubang sa bisan ano nga matabo. Gusto namon nga makaangkon sang katumanan ang paghigugma namon ni Sofia. Apang sumpaon ako sa amon pamilya. Gani, iambal ko sa imo, Mrs. Baltic. Hindi na matabo ang kasal nga ginapaminsan namon sadto. Batuno na niya si Jethro. Bangod wala ako sang hando mo magpakasal sa iya. Apang sa piyak sila. Siya ang akong kinahigugma. Siya ang akong kalipayan. Oswin, wala ako magsala. Maayo ka nga tao. Kag makahangop ka sang aton kahimtangan. Subong, mapauli na ako. Kag ihambal ko ang imo sabat kay Sofia. Mrs. Baltic. Sige. Amo na ako. Ato na siya. Wala makaibalo si Mrs. Baltic. Gintawgan ako ni Jethro. Ginambala niya ako. Nga mag-isol ako sa pahigugma kay Sofia. Kay hatagan niya ako sang 5 milyon. Kinagpasugot ako. Madamo pa sang babae nga makita ko magluwas kay Sofia. Apang ang kwarta, wala lang ginapamulot sa dalan. Gani, sorry ka na lang, Sofia. Ayan, hindi kita magkapalad. Apang ginagamit ko lang ang akong ulo. Nakita ko si Sofia. Hindi siya mapahamtang. Ginapaabot niya ang amon Iloy nga nagdulong sang sulat kay Oswin. Ano ay hanandala nga balita ni Mama? Kabay pa nga, hindi mag-isol si Oswin nga magpakasal kay Sofia. Bisan nga wala sang kwanta nga ihatag ang amay niya kay Papa. Sa sina, may paglaom ako nga ako ang makapamana kay Jethro.
Ari na si Mama. Hindi niya kaupod si Oswin. Nagsiling ako sa akong sulat nga kinahanglan nga makikita sa akon si Oswing subunggid. Sofia! Ari na ako! Ay, Ma, nga hindi mo kaupod si Oswin. Hindi na kuno kinahanglan. Bangod, wala sang kasal nga badayon sa inyo nga duha. Bangod nagpamatod ang imo amay, nga kung wala kuno sang duty, wala sang kasal nga matabo. Amoy ng siling niya? Ginakasubukid kuno niya ang tanan. Apang, makakita ka pa kuno sang lalaki nga may kwarta. Kag ano gid kuno kung bugrason niya ang inyo kasugtanan. Pero ang siling niya, pabayaan niya nga ikaw gihapon ang iya ginahigugma. Amo gali. Apang bisan amo ina. Wala man lang siya sang kaisog nga makighambal sa akon. Sofia, anak. May rason si Oswin. Sa ano ka mo magmalipayon kung wala ka mo sa kwarta? Nagahigugmaanay ka mo. Oo. Apang ang pagigugma. Nagalupad sa bintana kung gutom na ang nagapanuktok sa ganhaan. Handa ako magbatas ng tanan mo. Basta kami lang ni Oswin ang mag-upod nga duha. Ipagigbato namon ang amon nga paghigog mo. Sofia, nagabag-o ang pamatod sang isa ka tawo. Kag amo ina ang natabo kay Oswin. Naging practical siya. Kalimti na lang siya. Madamo ka pa sang lalaki nga makita, magluwa sa iya. Diin ka makanto. Bah, ato siya. Nagahibi. Ginbatya giniya ang ginbuhat ni Oswin. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, I keep wondering as I wake up from my dream, do wondrous miracles happen? While as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patilwan Naval. Will sing my song. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga